Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radyo Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw sang Sabado sa ikaduha nga semana sang Adbyento, mga hinigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo. Ginsugura naton ining semana sa pagpamati kag pagpamalandong sa pulong sang Dios. Gani, bagay lang aton ini pagatakpan sa amuman nga pamaagi. Magpadayon kita sa pagpatubo sa aton relasyon sa buhi nga pulong. Sa sining adlaw aton man ginapasidungga ng aton mahal nga Birhen Maria sa titulo nga Birhen sang Loreto. Ang laragway o kon maitom nga estatwa sang mahal nga Birhen na diskubrihan sa balaan nga panimalay kag inigin tawag nga Birhen sang Loreto. Sang tuig 1600 naglapnag na ining debosyon. Kag sang tuig 2019 sa tion sang iya pagpilgrimage sa Loreto, ginanunsyar ni Pope Francis nga kada ika-10 sang Disyembre pagaselebrahon ang optional memorial sang Birhen sang Loreto sa tinutuyo nga sa pagselebrar sang iya handumanan, madamo sang mabuligan, ilabi na gid ang mga pamilya, kabataan kag relihiyoso sa pagsunod sang iya mga virtud bilang perpekto nga disipulo sang buhi nga pulong, nga sa iya pagdala sa iya taguangkan sang ulo sang simbahan, kita man iya ginbaton bilang iya mga anak. Patulua subong sang ulan ang isa nga matarong gikan sa langit kag ang duta magapatubo sang isa ka manluluwas. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagahom, suno sa pagbantala sang anghel, ikaw nagbuot ngang imo pulong mahimo nga tawo sa tiyan ni Santa Maria Birhen. Itugot nga kami nga nagatuo nga siya amo ang matuod nga iluwi sang Dios, mabuligan sang iya pagampo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, kapitulo 17, versikulo 9, 10 tubtob 13. Samtang nagapanawag sila gikan sa bukid, nagpamangkot ang mga gintutunan sa kay Jesus. Nga abra nagasiling ang mga manunudlo sang kasuguan nga si Elias magauna sa pagkari. Si Jesus nagsabat, matuod gid nga si Elias magakari sing una, kag magaaman sang tanan nga mga butang. Pero nagasiling ako sa inyo nga si Elias nagkari na, o galing wala siya ginkilala sa mga tawo, kundi ginhimo nila sa iya ang tanan nga luyag nila. Sa amuman nga paagi, ang anak sang tawo, pagapaantuso nila. Dayo nahangpan sa mga gintutunan, nga nagahambal siya na hanungod kay Juan Bautista. Mga utod kagabian, sa gihapon ang magahatag sang pagpamalandong subong adlaw amo si Seminarian Russell Guardiano, sang Diocese sang Kabangkalan, 3rd year theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Archdiocese sang Iloilo. Maayong adlaw, kag welcome gihapon sa aton programa, Brother Russell. Malipayon kag mahidaiton nga adlaw sa imo sister ninya, kag sa subong man sa tanan ng mga nagapamati sa kahanginan sa sini nga programa. Ato naman karon pamalandungan ang mga tinaga kag mensahe sang santos nga ebanghelyo sa sini nga adlaw sang Sabado,
agod makilala pagid naton sang lubos si Hesukristo nga amo ang Misaya kag aton Ginoo. Sa Ebanghelyo, namangkot ang mga gintutunan kung nga abala nagasiling ang mga manunudlo sang kasuguan nga si Elias magaabot sing una kag magaaman sang tanan nga mga butang. Kag sa gilayon, ginsabat sila ni Jesus nga husto ini. Pero ginsaysay ni Jesus nga si Elias nag-abot na agod sa pag-aman sang tanan nga mga butang o galing wala siya makilala sang mga tawo. Dayon nahangpan sa mga gintutunan nga ang ginatumod ni Jesus amo si Juan nga manog bautiso. Sin-o bala si Elias kag sin-o bala si Juan nga manog bautiso. Si Elias isa ka propeta nga bantog sa kasaysayan sang Israel, sang tion nga ang ini nga pungsod nagtalikod sa Dios kag nagsimba sa isa ka Dios nga si Baal. Ginpadala siya sang Dios agod ipakita sa ila ang ila malaot yung nga ginhimo kag nagpanawag ukon nagagda sa ila nga magbalik sa pagsimba sa Dios nga matuod. Kag makita man naton ang iya istorya sa daan nga kasugtanan o kon Old Testament sa libro sang mga hari. Sa piyak nga bahin, si Juan nga manog bautiso, isa ka propeta nga bantog sa istorya sang bag-o nga kasugtanan o kon New Testament nga nagwali sa mga tawo sa pagpreparar sang pag-abot sang Ginoo, pinaagi sa paghambal sa mga tawo nga magkambyo sang ila malaot ng mga pangginawi kay ang ginharian sang Dios malapit na. Siya man nagbunyag sa mga tao, simbolo nga sila matinlo na sa dagta sang sala, kag ini nga pagbunyag ginakabig man nga bunyag sang paghinulsol sa kapatawaran sang mga sala. Magkambyo sang malaot nga pangginawi, magbiya sa sala, kag magbalik sa Dios. Kumon nga makita naton sa pagbantala o kon pagwali sang sining mga propeta sang Dios sa kasaysayan sang daan kag bag-o nga kasugtanan. Ini isa ka pangagda sa pagpreparar sang aton kaugalingon sa pag-abot sang aton Dios nga makagagahom. Magkambyo sang malaot nga pangginawi, magbiya sa sala, kag magbalik sa Dios. Mga butang nga dapat man naton himuon sa sini nga tion, kung luyag man naton maangkon ang ginharian sang langit kag ang kabuhi nga dayon. Yara ang sakramento sang pagkompisal nga magabulig sa aton sa pagpangayo sang kapatawaran sang aton mga sala kag sa paghiuli sa aton sa gugma sang Dios. Padayon kita sa paghimo sang maayo kag magtinguha sa pagbag-o, sa pagbiya sang aton mga sala kag sa pagbalik sa gugma sang Ginoo. Amen. Madamo gid nga salamat Brother Russell sa imong madalom nga refleksyon kagabay nga amon ini ikabuhi sa amon adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Tubtob sa madason nga Sabado, Brother Russell, kagabay nga bendisyonan pagid ikaw sa aton nga makaako sa imo theological studies and formation. Ang amon pagampo para sa imo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771.
Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas.
Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sa tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya, kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Kagkaroon sa ato sini Christmas countdown, kinsiriyas na bilin bago maabot ang adlaw sa Pasko. Welcome na makabina pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pangya sa badang edisyon sa Platuntunan Petsa Jazz sa bulan niya sa Disyembre. Ikado nga sa bados ni Ikado sa bulan tuig 2022. Kamusta ka mo? Welcome. Good morning. Mga suki namon mataglamati nato ng kabombo naton. Sa kabuusan nga sa 61 kabakabaranggayan sa sulad sa Bacolod. Mga kabombo naton nga agapan nagabulugta ko sa mga banaw kasulad sa kabuusan niya sa ang aton probinsya. Of course, sa mga natututok na karon live sa aton sa FBK YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di masabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, nila na makita at mabatian. Aton pagpalagad sa inga aga sa inyong Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Mabasa-basa, matulutog now ang ato siling kaagahon niya sa palibot sa sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaupo Diyos niya sa baros ng kagahon Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ato na magabot ang mga balita ato yung balon siling aga pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Sa aton sining mga nagapaunang mga balita lokal, aton sining nga probinsya padayon gyapon hugot kapag bantay sa aton sining mga pantalan, sa aton sining puerto, sa bahay niya sa kampanya, batok birds flu, kag African swine fever mga kabinan. Matapos nga rin na siya, may mga kaso dito sa area sa Panay mga kabinan. Dugang pagkain natin niya ang mga balita lokal ang DSWD Region 6. May mga ara magkapagpaprepararawa
sa mga ipusan nga posan nga may adlaw ya sang bulan sa Disyembre para iya magresponde kaso may mga kalamidad nagkaangay sang bagyo nga magaluntad kung magabekto direya sa Western Visayas. Samtang nga ato sa provincial government magpatagayan man sa lights on ceremony sa maabot na December 13 sa banya sang provincial capital Lagun. Ang mga takura pinaka-latest nga update na kabanan sa bayan sang FIFA World Cup sining matino gampang gyapon ang Argentina kag Netherlands. Sa mga nagapauna naton sa pabalita sa palibot ya sang pungsod, si Presidente Bongbong Marcos may ara sa napulog ka mga bilateral meeting nga pagatambungan sa iya sini pagpadulong dito iya sa may pungsod Brussels o dito sa may Brussels, Belgium, angot iya sa ASEAN Euro Cooperative Summit. Sa balita nato niya dugang pagay nasyonal ang mga employer o na mga negosyante naghangyo karon nga PY anay ang natala nga pagsaka sa remittance sa bayan sang SSS kag PhilHealth nga ipatuman na sa masunod nga tuig. Sa balita nato niya sa luwasang pungsod pinakamoderno, pinaka-high-tech nga sa isang jet fighter nga ginatawag may ara ko sa ginatawag nga artificial intelligence ang paghimuon sa tatlo ka mga nasyon UK, Italy kag pungsod Japan. Muna nga mga balita nga ito ni May balita nga ito gabatamod balita ito ni Balon sining aga pagpanagan siya patutunan Bombo Reports first edition. 29 minutos na nakalabay stock na nga alas 4 sa ngaga. Dari kita na mga sa itong na mga report, mga balita sa Patrol Bombo, Carla, may defensor. Sa gapon ng Senato ng Mayo, nato yung mga balita nga atong ginatagaan pagtamod sining tagsaya kadlaw. Sa gapon natong tingin pa tayo nga pagpanagtag pa tayo natong nga paambit sa inyo sa ato sining mga papremyo sa ato sining ginatawag grasya o regalo, kasiyahan para sa inyo makapinadi sa ato si Juan Panalo Part 21 promo. Natapos na kita sa kadubang semana sa atong silipag panagtag pa premyo dahil sa Juan Panalo Part 21 promo. Apang palengko tagyapon ng gabaton sa inyo sining mo entry para sa atong si Juan Panalo Part 21 promo sa Lunes. Magasugod naman kita sa pag-anunsyar sa atong sining mga winners para naman sa week 3 naton niya nga mga entry. Kung gusto niyo makapasakop kapag sa week 3, pwede pa kamo kanyagaw sa inyo entry di na sa aton studio. Di na kamuhulog until 12 noon. Karon sa udto, qualified pa ng inyo entry para sa week 3 naton nga mga winners. So, kasi naton sa Lunes, Disyembre 12, tub naman na Disyembre 16, mag-anunsyar kita sa aton sini third week winners sa mga kaminantag. Sa kadlaw, may tatlo kita ka mga winner nga ginalawag makaiminantag sa mga winner na gawaton sang padya balor sa kalibo ka pesos 500 pesos cash kag 500 pesos sa worth sang gift pack mga kaibinan tag sa kadlaw tatlo Lunes to Biyernes 5 kadlaw 15 ka winner naton tag sa kadlaw o tag sa ka week atong ginitagaan niya sang pa-premyo. Mga kaibinan bati gapadulong kita gilapit kita sa bulan sa adlaw sang Pasko 15 días na po tingago kamulong sa inyong mga entry kay base makabaton mo sing grasya magamit yung nga premyo para sa ino pang notsiboy na pwede mo gani pang regalo tikinamon sa mga winner nato legal duwaks manaw nga nabaton ng cash prices salbar na ang Christmas party o sarbal na ang bakal bayo pang reunion kag of course salbar na ila siniya pang notsiboy na mga kabinan. So kamuman, para makabato sining padya, mag-itra magpadala sa inyong entry sa Juan Panalo Part 21 promo gamit ang mga masunod nga mga pro purchase. Naton madamog kita sa mga pro purchase, mapos sa pagkitaon kayo ng mga pro purchase naton magamit, ginagamit naton ini sa aton tag-adlaw-adlaw nga gawi mga kabinan, especially sa aton sini nga pagluto, sa aton sini mga sudan, mga pilaiya ka mga menu, putahe ka mga gamit naton sa tagsa naton kapulian, ini nga mga kinanon nga mga purchase. Kaya nga isang ladies choice mayonnaise, ti
subong niyaton holiday season sa mga nakapangumpran naka-advance na pamakal, no? May ara ka po na sang putos o label sa Ladies Choice Mayonnaise, pwede na magamit nga proof of purchase. No? Ladies Choice Mayonnaise, mag-reunion na with my one and only love. Pa? Ang putos na, ang mga gamitin nyo nga proof of purchase na sa natin isa lang ka-empty sa pouch, sachet, or label, sa mayonnaise or sandwich spread. No? Sa Ladies Choice, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Mong himo ka mo salad, pwede yung butangan na sa mayonnaise. Gamitan nyo nga kung magabakal ka ba ko nga container bala, kakaso nyo ng label niya, ang mga gamitin nyo nga proof of purchase, kung sa sila lang, o stand-up pouch, no? Pwede nyo magamit nga proof of purchase. Sa mga gapa nga Facebook nga mga oras, mabulubog na ito, sinipilibot, kinagay natin nga pulo pa nga bungod sa mula natin, chimpo malingkapon, tub-tub gagabi, of course, ari ang Nescafe. Bango na with Nescafe. So, ang putos na, hindi paghihaboy pwede nyo magamit nga proof of purchase, maginlagyan nyo So, mag-angkol sa ato sa mga papremyo. There's a one to panalo part 21 promo. Of course, ari mga masunod nga putos sa Nescafe, nga pwede nyo magamit as proof of purchase. Doon lang ka-empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Pwede na siya nga mangin proof of purchase. Ano pwede magamit nga proof of purchase? Of course, ang Nescafe o kung isa lang ka-empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Mga kaminan. Nang kita Twin Pack, buo na. Lapad na siya nga putos. Mga kaminan, hindi nyo paggunting yung tungaon yung black. Katiban kasi magbakal sa Twin Pack. Inatungaan na ang isa gamito na bisbungaga, ang isa sapon, no? Basing tunga, bala naman gamito nyo nga purchase, hindi na pwede, no? Nang buo nga Twin Pack, ang gamito nyo nga proof of purchase. So, mga pwede magamit nga proof of purchase, ang tatlo ka empty Nescafe stick or pack of Nescafe Classic 2 grams ng gagmay, tatlo ina ka putos, tatlo ka empty stick sa Nescafe, Classic 2 grams, pwede man na siya nga mangin proof of purchase. Of course, saray madali ang Orocan, bawas nga bulan sa Disyembre pang regalo, para magamit sa atong tagsakpuluyan. Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Damo, kamo sa mga produkto mabakal sa Orocan, may tuway nga mga produkto ang magamit kinato sa atong tagsakpuluyan. Ang importante lang sa pagbakal nyo sa mga produkto sa Orocan, dapat siguruhon nyo ngayon ang produkto may nagatapik nga sticker or may arak upod nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So, ang gamitin nyo na ang proof of purchase, ang isa lang ka sticker ng Orocan or isa lang ka coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. Kwalipikado na goods na nga mangin proof of purchase. So, bugari man diri ang boss sa mga aga pa nagaluto, especially sa mga himos mag-outing subong nga Sabado, sa mga nagaluto-luto natin na mga kalenderya. Ari ang Silver's One, sukang puti. Sarap, asim, pampasabor, pampanamit sa ato minuto. May pa ko nagya kapasabong galuto ka na adobo, pagbutang mo ni siyang Silver's One, sukang puti. Bla, masingutan mo din ang aslom, paggaluto na, trebling sabor sa imo siling adobo. Hindi, pagkaboy ang putos, gamit ang proof of purchase. Salang ka-empty, stand-up pouch or sachet, or level sang Silver's One vinegar goods na nga mangin proof of purchase. Of course, hari man diri ang R. Flority Pawn Shop and Jewelry. So mga Pasko, plano nga magregalo sang mga alahas, nakablokad investment sa alahas siya. Goods hini kung damo ko lang yung investment sa alahas, kablokad ka, mahal man ang alahas mo. O gusto nyo magregalo, mag-invest ng alahas, mabakal ka mo sa R. Florety Pawn Shop and Jewelry. Kung sa tagsan nyo kapag bakal o pagpenda sa malas kag rilo, tagsa balor isa katos ka pesos. So, mayara ka mo batunon nga coupon mga kabinan. No? Nang coupon, amo na gamiton yung proof of purchase. So, damo ka mo sa ngalas maprenda, mabakal, dako ka tida yung magamit, damo ka mo sa coupon nga mabaton, no? Damo ka mo sa inteng, may mo damo ka mo ya, o dakon chance ninyo nga magadaog mga kaibinan. Ano pa ang panyawan, isa ka sa isang food supplement, papabos kong sa ato sa immune system,
Sinato na bala subong nga bulan sa Disyembre daw sako-sako gikitaran na damos sa aktibidades para ulian ang mga nagkaladula nga mga elemento sa aton sinilawas mag-inom sang panyawan. Panyawan basta seed marketing tatak magaling, no? Ang inyo lang gamiton ang isa ka empty blister pad or banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule goods na nga mangin proof of purchase. Of course, ina nga mga produkto, sinato kadamo ito sa mga produkto pwede yung pilihan nga proof of purchase ang ina nga mga putos isulod lang na sa long size white envelope na long size nga sobre ibutangin na sa sulod sang sobre amin butang nga mga proof of purchase silyon dahil mayo ugton gid butan scotch tape or packing tape or staple mo dang ba sa sobre para di magkalahulog entry sa ukay baluskay naton sa kadamon sa mga entry naton mo kolekta sa bulog nga probinsya Negros Oriental kay sulod sa Bacolod kay importante ang required number of proof of purchase kompleto. Kay tagsa naton kapag gabot sa aton sining mga winner, may FDA representative kita na nga naga-check sa validity sang inyo sining nga entry nga ginapadala. Pasimente sa required number of proof of purchase kung kulang na dagron ma-disqualify mo sining tikinugon, basin tablang grasya, madisgrasya pa ang kwarta mangin bato pa. Kaya sigurado inyo tagsa ka ma-enter. Sa guwa sa sobre, ibutay mo sa kompleto ang ngalan, address, edad, contact number, ibutang proof of purchase, ang week number, kag of course, permahan. Hindi pa kalimtan tagsa ka sobre, tagsa ka entry, dapat may perma. Kasi na ito, gusto ko mga padahingaga pang entry nyo, pwede po kumulog for week number 3 until 12 noon. After sina, ang entry natin batunon para na sa week number 4 sa aton siniya nga promo. Of course, sa mga nagpadala na hulog sila inyong mga entry, magbantay gid, magpamati gid, diri sa Bombo Radio Bacolod, from sign on to sign off, kay anytime today, nagalawag kita sa aton sini nga mangin winner. Sa tag sa kaadlaw nato tag sa kadamay tatlo kita ka winner, Lunes to Biyernes. Of course, ang aton si panagtag sa regalo pa premyo, kasiyahan, padya para sa inyo, sunod sa 7 ka simana, nationwide ni until sa ato si Grand Draw sumabot yung bulan sa Enero. So sa kabukusan sa ato nga promo, kapin 6 milyones pesos nga balor sa papamadya ang aton nga gintigana para sa inyo. Ang kalakip na dira ang 1 million pesos cash prize sa Grand Draw na to grand prize na ton. Of course, ari man diri ang lapat pagid katag 50,000 pesos isa tagsa kariyon may magadaog 50,000 pesos. Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region sa nato natin sa Grand Draw mga 1.4 o 1.2 million cash prize ang aton nga igapanagtaga. Sa Grand Draw nato niya sunod na bulan January pa na imakanan 21 dahil kita na sa aton adlaw nga pagpanagtag sa inyo sa mga pa-premyo regalo makabina sa maghulog ka mo magpadala sa inyo sa mga entry kaya basi ikaw isa sa aton madaog o winner makabaton sang padya, grasya, kasiyan, tagsa iya kaadlaw. So namatayan naman sa legal kadua ka semana ang pagbaton sang aton nga mawinner sing ila sini pa premyo, sing ila sini padya, cash prize kag pinutos nga regalo. Siyempre sini aton ang mga nakabaton sang ila sini padya, sulbar ang mga problema, ila pala mutan sa Christmas party or pangbakal bayo para sa Christmas party. Ang gusto nga baton nyo, preparasyon para sa Chiboy na kuti dutay lang inyo sininga magasto. Mga sinaton nga tibilog bulan sa Desyembre, adlaw magpanagtakita din sa papremyo regalo para sa inyo din sa Want to Panalo Part 21 promo. So ulog na hindi na pagkalimtan hingagawa ang ulog inyo sa mga entry sa aton niya studio. Damo kita sa mga drop access na province-wide, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or di man sa palibot yan sa Bacolod, or diri mismo sa aton nga studio. Bukas kita diri 24 hours, Lunes ug Domingo. Anytime today, bisan sa Pasko, sa New Year, pwede inyo mahulog yung mahapit inyo entry sa aton studio. Aton drop access aron sa aton nga lobby sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street na
Mandalagan. Sulog na! Padala na sa inyo sa mga interest 1 to Panalo Part 21 promo kamag-angkon sang premyo Grasya Kasiyahan tagsa iya kaadlaw mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 43 minutos na nakaligan sa takna nga last 4 sa nga this time na report sa patrol report ni Bombo Carla may defensor ang pagpahayag sa ato sa otoridad angat na kapon tong tabo nga bamtres sa iya ka pribadong eskulahan adri iya sa may syudad sa Bacolod nga nakabaton tungod sa text message nga may ara sa bomba plan kun ano ni matawo ni blaway gini mga obra mga mamo nimo way ka mo blawbra mangwan mo daw mga himos kamo sa inyo sa balay or mangita mo sa Iliya paano kung maka-income na di kayo pagpamahog-pahog na gatuga kamo yung alarma sa ato siling nga makoturan magsagad kamo yung text-text yung kaangay sina di ko alarma mga school officials alarma mga estudyante alarma mga ginikanan abo pindan sa buka sako sa tanan naton do halos sininga simana kita naton sibaran naton everyday kasako sa ato sa downtown area mausibaran tala mga malls na matamat damo sa tawo. Ang mga restaurant sa nion sa gabi, damo na nagaplanyapon. Ti ko magkaangay pa ta sinising mga mamo ni brown ta mga siguro mga tawo nga wala blasing obras buhi nila. Ang paghimo sa katuntuan sa atong syudad. Ti ko sino man to nga Herodes o nag-text sa eskulahan nga may ara sa nga bomba nga magalupok iya sa may St. John Institute ini gitawag lang Waming da sa may downtown area sa may area sang shopping magkabinan mo ni nakabatong hapon sang isa ka text message nga may ara kuno sang bomba nga magalupok tabi kon kwan ko imo yada kron ti mayman kay ti bisan tuod sa ulihi nga tabaturan nga way kamaturan importante atong otoridad nagresponde nagpadala sa EOD to check sang area mga kaibigan antisipab lang huologin na hatag mo daya ang kakulba to karon sa mga ginikanan o sa mga school authorities kahit may mga estudyante pa kada sulod sang eskulahan amo nilo kasi ati amo ni mga tao kasi nga way ubra-bra kung namin madakpa mo namin ipakabiton sa puno sa batuan mo mga kaibigan way kang ubra mangita mo sa ubra nga makatag sang maayong resulta sa sudan di kay pag pamahog-pahog angay sining pagpadala niyo ang may bomba way gid siguro mga himuon ni mga koturan naton maayo man siguro kung kuan niyo patuman trip lang SIM card registration nakababalaan kung sino gimo sa katuntuhan kay matrace na yung number kay subong ti way pa ni patuman ti kung may mga sa squiro di kag mga koturan naton yang way mo after ito sing paghimo pag scam pagsasko pagpapahog kaon man natong SIM card kag boy doon niya dunuto yung way na bla so kasi importante man yung sumayo man yung purpose ning SIM card registration pamabalaan ko sinong game mo sa mga katuntuan sa aton siniya nga sosyudad mga kaibigan. Ay bulan tabi sa pekalinya report ni Bombo Carla may defensor sa patrol anong payag sa kapulisan sining Bamstret kag anong ila nga mga hilimuon pa siniya nga panahon sa holiday season kasi ko basta may mga sundan pala may mga malls pa kita may mga simbahan pwede sun simanaw masugod mo kita simbang gabi hindi ko ba si Miara mga pinatong motorong sasko bla ay kaangay sila o ano mangin masunod nga tikang sa ato sining kapulisan kag of course nato sa investigation na kapon sining bomb threat iya sa may St. John Institute ning Waming sa may shopping area mga kaibigan kag pila pagid ka mabalita sa report ni Bombo Carla may defensor sa patrol Bombo Carla, good morning. Come in. Yes, Bombo Dennis, good morning. So, na-cleared man sa gilayon ang area o kunang eskwelahan sa St. John Institute dara sa may area sa barangay Villamonte o kung tawag natin nga Waming Bombo Dennis. Naging clear sa gilayon matapos makareceive ang eskwelahan sa isa ka text message nga mayara sa nga bomba nga ginbutang sa eskwelahan Bombo Dennis pero wala ini ginbutang ang exact place pero sa unod sa text message
may nakabutang nga mayara sang bomba nabutang sa madamo nga mga kabataan Bombo Dennis. So sa gilayon ang mga kabataan tigin papagwa ini patawgan sa nga explosive ni Bombo Dennis EOD o kon explosive ordnance disposal unit. So ginpadulungan ini sang grupo kag check-yar gin priority nila check ang area sang gym, duha ka gym Bombo Dennis kag ang study area sang mga kabataan kay tiyan mo ini ang usually gid nga ginawa kagtuan sa mga kabataan. After that ay ginlibot na nila ang bilog nga building o kun ang bilog nga eskwelahan to check nga wala sang bomba nga nakabutang Bombo Dennis. So alas 9 ini nabaton sang eskwelahan ang text message sa gilayon pangayo ini sila sa bulig pagi sa pagcheckya sang EOD Bombo Dennis. So suno kay Police Lieutenant Alberto Sardua Jr. So mga access ini kung bomb threat ini Bombo Dennis nga ginpadala sa eskwelahan kay sa paglibot nila is negative man, wala man ini sila na-recover nga mahambal mo nga mga bomba sa area Bombo Dennis. Di may panugyan lang diri si Police Lieutenant Alberto Sardua Jr. nga i-secure gid ang mga tao pagbaon kag caution o kung saraduho ng area kung sa diin kung maabot nila nga yadto dito ang threat o kung ang bomba nabutang Bombo Dennis. Sumayo man kay ti wala negative ang ila sini nga pag libot sa area Bombo Dennis. Itong motibo yung loko-loko ito yung individual ito yung nagpadala to siya sang text message sa school authorities. Kung basi may kaakay siya daw, may problema siya, or basi ginikanan naman ito sa estudyante, dahil lang problema sa eskulan, or butang tabi, kuha na bala bubo, Carla, sa school lang ibla, nang wahimuon bla. Damo kita sa motor, kita mo sa legal report gani, may mga scammer, ito gamit ngalan ni Bong Lacson, nagpanunto to sa pila, nagpabuking to sa pila ka mga pila ka mga kalanaan. Yes. Si mga sito mga kutura to nga way ubra, ang pagpamahugpaw kag paghimo sa alarma sa aton sini nga palibot, ning kutuwa kita ni ubra da kun nagpanilig na gros la gwa kang sulod line na tinlo pangila sini panimalay mo Bombo Carla. Yes, amo gid gani Bombo Dennis makakaalarma gid ini ang tanan kay ti especially sa mga buluthuan o mga estudyante. Delikado Bombo Dennis, madamo nga daan niya sa mga estudyante nga nagapatigayon na sang face-to-face classes. So dapat gid nga mangin safe gid ya Bombo Dennis sa aton sini nga mga kabataan kay gamuman sa mga malls sa Bombo Dennis hindi lang isa ang nagalagaw, dapat securon gid ang area para at least nga safe ang mga nagakagto sa mga malls sa Bombo Dennis. Muna ako magsulog kita sa mga malls kung may mga bag kita nga dala kita ginagapabrihan kita sa gwardyada nga sa entrance kung may mga salakyan kita pag sinumuda gina-check man ang idalom to sa imo salakyan kung base may mga nanod na makitaan na mga explosive device o nada kahit part din sa screening measures na managkisa sa mga auto na tumda di man sila magkataka kung sila reklamo nga daw ka OA naman nga magsulod ka kuno sa mall may mga bag nga dala abrihan gid part in asang seguridad man naton kag seguridad man nimo kung kadto da sa mga malls kay hindi matatuod ka ba lobla Carla importante nga ti either matuod hoax or sininta pagpanunto importante ang pagresponde sing ato otoridad kay ti ta kapulong basi bla ko matuod daw Bombo Carla. Yes, amo gid gani sakto gid na Bombo Dennis so hindi kita matingala nga gina-check kid ang aton sini nga mga bag especially ang may mga madalagpo nga bag Bombo Dennis akong kaisa ganing mga kalalakian gina-check pa na gina-frisking pa ina antes nga pasudlon sa isa ka mall Bombo Dennis gina-check gid ina gina-make sure gid nga wala kaya sa nga dala nga maka-harm sa imo sini nga makaupdanan sa sulod for example sa nga mall Bombo Dennis kag sa subong nga daan hindi pwede nga maglabutaw ka lang yan nga mahambal kabi nga i-check mo gid o magambal kabi nga may bomba kung adala so hindi ina pwede Bombo Dennis sa gilayon ginadakop ka na kami ara sa nga pagsulundan nga pwede ikaw makasuhan Bombo Dennis. Sakto na pwede ka kay may layin na kita sinasubong mo nga siya magsingi kada bomba mo na sa mga damong
sa mga public places, pwede ka doon pailan sing kaso, bumbo ka lang, mas ka, may bumba sa bag ko, manok mo, mamol na bumbo ka lang po, pwede kayo priso. Yes, pwede gid do, labutaw mo lang to o da Bombo Danis, pero pwede gid ikaw mapiso kung maggalabutaw ka nga mayara sang bomba, ikaw nga ginadala Bombo Danis. So amo na nga kalabanan sa mga malls pag may maghambal di nga amo sina, gina-hold ina nila sa galayon ng ina nga persona kag ti Bombo Danis. Record na dayon niya sa pulis kay hindi pwede nga maglabutaw ikaw sa amoy na nga mga tinaga Bombo Danis. Okay, ti may kita madakpan tanin niyo kay mapailan ni kaso para hindi nila iban maanal ba si iban guro da sila do balo yang sa mga mo na ginimo kung madakpan sila pwede sila mapailan sa kaso kag mapreso Bumbukarla. Yes, sakto gid pwede gid mafailan nga preso ang persona kung maglabot. At kung Bombo Danis kung matrace ini nila ang nagpadala sini nga text message. So panigurado nga mapasakaan ini sang kaso Bombo Danis. Yes, sa Bombo Danis, pamatian bala nato ng pahayag kan kay Police Lieutenant Alberto Sardua Jr. Asang Explosive Ordnance Disposal Unit sa siyudad sang Bacolod. Ma'am, silang bang threat is through cellphone, through text messages. Direct kami dito sa head sang Sedyan, Sedyan Academy. Sang gintawagan kami diri ma'am, response kami dito, para at least i-validate ang veracity sang report. Kung tuod din man siya o hindi. So, nakita tang text messages nga, nagahambal siya, bisan di man direct hambalon, kundi niya ibutang, but sa text messages, mabalaan mo kung di niya iya ibutang ang pampasabog o amura. So, kincheck na ma'am kung di ng mga bataan pero may nagadamo, kung din sila nagkumbaga din sila nag-standby mga bata. Tatlo na sa kalugar ang kincheck na dito ma'am. So, we find out na negative ang area. So, para is-clear ang area. Tatlo ka area na. So, hoaxes lang ma'am. Mga hoaxes nga tawag na. Bomb threat. Mga hoax daw na tawag na mga classic report. Yung cellphone, mga Sir, mga time nila-receive kang nag-report sa inyo ang text message? Ma'am, sa aga, ito, mga 9 ang nabasa ko ma'am sa text messages is may malupok dira nga bomba tapos sa lugar kung diin damo ang mga bata. So ginkonfirm ta ang lugar nga na tatlo na ka lugar kung sila mga bata nagatipon. So dito dagit nag-focus clear sa palibot sang Sintian. Sir, yes sir. Sir, ano nga mga specific areas ang gin-check gid sir kung sa diin nag-aara ang mga kabataan? Dito ma'am sa gym, sa study hall nila. Aduha na sa ka-gym, check ta. Tapos sa study hall nila nga dila sila permi nagadamo. Dila sila ka-standby. Okay. So sa pagpadulong nyo na, gipapagawa na tanan yung mga kabataan sir? Supposed to be ma'am, ang area is di mangidamo tao. Pero gin ang lugar nga na, gin cordon lang na nga walang may makadto. Anta nag-check naman siya. Find out na negative ang report. May resume ng klase. Kasi wala na dapat pwede po ng kabataan o tao dito. At least na-clear ko ng area. Okay, sige sir. At least sir, clear na ang area. Pag-bounce threat lang din siya, sir. Yes ma'am. Oxys ng messages. Ano gyan ko ma'am sa nagpamalat palamat nga kung makabaton man sila sa amon nga mas messages, bomb threat o what kind of bomb threat through tawag na ito nga mga boxes na may ngalan niya mo sini. Hindi nga magpakauba, ikordon lang nilang area. Okay? Kaya tawag sila sa IOD. Kaya kami na bahala mag-clear, mag-sanitize ang area kung di man na siya. Bombo Danis, so make sure ang area o kung make sure gid ang area para at least nga mapalayo sa katalagman ang mga autora naton bisan threat lang ini nga Bombo Danis at least sigurado nga wala isang bomba Bombo Danis. Ako na Bumbukarla kay hindi mo ta ka siguro no, hindi mo ta ka piyogin nga ang matuod na already. Importante lang kung makabaton sa kangay siling pagpumahog magtawag sa police, na? Yes. Kasi kung nara, ganito may mga kabataan, kasi mas cool, secure ang area, muna hindi lamang panic, kaya importante, na Bumbukarla nga ma-check na, no, kaya sa mga
pinanay kita ron basi dapat na kita magkalahalitan da basi dapat magka-injure dato si mokotoran no. Gali wala man lang no. Tawag la hawks man lang pag pumahog gabi. Yes. Importante lang ma-respondiran gila yung sa atong otoridad, makibalo dahil ito otoridad, tamo nga bumukara sa nabigay kayo ito, sa atong din nga Hall of Justice, pila mo ka mga bound threat, ibla, doon ka mataso ng pila ito ka mga bound threat, responde dira, si Pabla, maalarma mo, mauntat ang aktibidades. Yes. Pagwa gali, wala man, si Pabla, ang huol nga mahatag mo sina, Bombo Carla. Yes, actually dinaabang mo Danis, no? Kay hindi man niya sa gilayon matapos ang EOD check-yar, hindi man niya madali-dali isa lang ka area ang ila sini nga pag-checkeron mo Danis, kundi bilog nga building o kun bilog nga area ang ila sini nga pag-checkeron mo Danis sa information naton ganito kaduwa na dira natabo sa area sa Hall of Justice. And then recently sa diri sa syudad sa Bacolod ang area sang Lagoon, Capitol Lagoon, Bombo Danis atong mayara sang ng popper nalipat ko Bombo Danis, sorry. Do kanto do pumiroto binlado part mula sa kuana sang sing explosive panabi o tanto do notik namin do gamit or isa sa mga parts explosive galit hindi man to mga props lang to ginagamit to pag palupok to nila bumukala. Yes, ako gini na Bombo Danis, pero at least no na sigurado ya nga hindi ya part ya sa explosive ang na bilin dito sa ground sa Capitol Lagoon Bombo Danis kay during sang nakita to Mascara Festival pa Bombo Danis no gin sigurado gin nga wala ya sang isang bomba sa palibot ya sang mga kung sa di inabutang ang mga activities Bombo Danis. So antes kani nag-open ang Mascara Festival dito sa NGC o sa Bacolod City Government Center Bombo Danis, nakabaton man sa pamtret ang kapulisan, and then ti amuman naging check-yar man sa EOD ang area Bombo Danis. So negative man. So gina-make sure gid nila nga wala iya sang bomba o kung mga explosive sa palibot sa kung mayara sang madamo nga mga pumuluyo nga nagatinubok Bombo Danis. Importante balo otoridad para mas pindiran Carla. Yes, actually importante nga mapaibalo nato sa gilayon ng otoridad and then ma-secure, makordon ang area Bombo Danis. Yes, Bombo Danis isa ka top 1 na most wanted person dakop sa Victoria City Police Station sa Sweet Center, Barangay Zone 16, Talisay City, Negros Occidental. Ang suspetsado 3 ang mangging kilala kay Nelia Hapitana, 48 anyos, kag residente sa nasambit ka lugar, kag inisya Bombo Danis ginserbihan sang warrant of arrest sa pagbayular sang RA 9165 nga gipirmahan ni Leonardo Facoldo Jr. Kag inisya Bombo Danis yara na sa kustudiya sa Victoria City Police Station Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, so iupod ko na lang sa sitwasyon natin diri sa syudad sa Bacolod. So far Bombo Danis sa gapon nagaulan-ulan, so sa subong nga kaagahon ti tawhay na Bombo Danis no. Wala na gid ulan sa subong, so kabay mga hindi magulan-ulan, pero makita ko diri sa area sa public plaza do wala nagabanaag. Dulom sa subong nga mga tinion Bombo Danis, siguro mayara lang sa may diri siguro nga salaksakan o kung may something nga nagka-problema kay ti kadamol daan sa na-experience naton nga pag-ulan-ulan kagabi Bombo Danis. Muna gorongin patay na ang supply sa kuryente sa aton nga mga Christmas lights sa mga kahoy naton kay ti kumula kalakapon kadamol man kaulang gabi until late sining kagahon tupa pa ang ulan nakatiblo may low pressure kita nga daan dito iya sa area sa Mindanao nga ginapatayan nga base mangin bagyo bala no kita na bukan kung may mga outdoor tadi nga mga lightings no dapat kung damon ulan datong ginanay patyon no kay bala kung base kung mag-ground kag tunaan sa sunugaw. Yes, mas mayon na lang gid nga safe Bombo Danis no. Okay lang wala lang anay sa subong nga mga tinion suga
at least nga safe kita no at safe man ang mga kagamitan nga nabutang diri Bombo Danis. Kay tigit nag-effort man sila no. Nag-effort man sila nga o kung iga butang diri ang mga lights. So nagasigalan diri ang sa may center lang gid Bombo Danis. Kita mo lang gid dito ang may pasilungan kung may tabonde. Kamo lang gid na ang nagasiga diri kag mga suga nga palibot sa nga public plaza Bombo Danis. Yes, sa Bombo Danis, sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damos salamat, Bombo Carla May Defensor. Mga balita natin po ng Bombo Cars Patrols nga pagpalagan siya palatuntunan Bombo Reports first edition. Sa mga kung tawag ng mga bomb prankster na mga nagahimo ka nga sila. Kasi malipat ka mo, may nakitabla sa ginatawag Anti-False Bomb Threat Act. Nga may ara ni siyang penalidad pagka-preso kag multa mo. Basta nalipat ka mo na, kamukbalo nga may ara na siyang laye nga nag-exista sa Pilipinas. Magsinggit ka, may bomba, masinggit ka, palokpan ka bomba, o mahamba ka, sabi ka nga, may bomba ng bag ko, ay pwede ka mo madakop, kag makasuhan based sa sining aton Anti-False Bomb Threat Act mga kabinan, no? Tekon mapabatudan, nga guilty ka mo sa sining paglapas ng ato sining nga Anti-Bomb Threat Act. Pwede ka mario ang penalidad sini. Basta inyong pangampal na, naglago na, lusasko na, pero kung madakpan gani ka mo kag mapailan mo kaso, kadto nyo gid inyo sinulikod mo, kaya rin penalidad, any person who violates the act shall be penalized with imprisonment of not more than 1 year or fine not exceeding 50,000 or both. But siningon, kung mapamatudan ka mo daw, mapailan ka mo, ma-found ka mo guilty sa korte, pwede ka mo preso sa isa ka tuig, kag pwede ka mo multahan sang 50,000 or boss preso ka may multa ka pa mabinan. Ina sa mga prankster na magsingit ka bomba. Pero kung nabi, nagsingit ka bomba na tapos nag-create ka sang stampede, nag-create ka sang kung ano, dahil nga mga resulta, nag-damage sila sa mga property, tapos nagtuga ka sang stampede, tapos ang stampede nagtuga abis ng matayon, lain pag penalidad mo, pwede kayo mapreso, not more than 5 years or fine not exceeding 1 million or both. Tabi singkida, bomba! Nakibot ng mga tao, nagdinalagan, tapos nung nagstampede, may naglamatay ito. Kung ang guilty kasi na, ay mo yung penalidad, dako pa gido, mapriso ka, sang tubtob 5 katuig, kag mga multa ikaw sang tubtob 1 milyon ka pesos. Diba sa nasyonal ganito nga dito lipat ko sa ligada to after of the body ning hagna. May totong tawo nga nagsinggitan nga may bomba no dakpan to sa dito do sa mall to bla mo. Tamo naglibion to sa sing pangayo pasensya. Kay kun white sa igyo pasensya to, ti pilit presuan kag malayran pas na kabila. So di ka maghimo ka nga sini Sino da mga prankster da ko sino nagaplano maghimo sini kay subungan sako kita damo kita tawo. Damo si mga pulo subungya sa aton mga places of convergence na ton, mga mall, kay holiday season klasbong, kus basi magamamo ko mo ay mahinulusog ka mo kabinan. May ari na tanis ng kasuguan nga pwede ka mo mapreso or magamulta mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 7 minutos na nakalabay. Stock na alas 5 sa this time. Sunod ko ang taman ang pinaka-latest nga update. Sa atin pa tayo ngayon ng panganay sa FIFA World Cup 2022. May napakita. Kuwata na guro, antes na, or mukha tanan sa pilaton kami importante nga panumdong. Pagbalik siya patutunan, balikan ta si Bombo, o kanto si Bombo Saldi Foresikan sa pinaka-latest nga resulta. Kasi kagahon, ang pinakauli na gampang, ang Argentina kag Netherlands. Sino ang nagdaog? Kagabi, nagampang man ang Brazil kag Croatia.
Sino ayan ang napulak? Sino ayan nagpabilin? Nga na-disqualify na para sa quarter final round? Ibalon ta na. Pagbalik siya para tuntunan, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga ayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno, Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan. Balik na rin pagpalagit sa Platon Bombo Report sa first edition. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 13 minutos na nakaligan sa stak na alas 5 sa this time. Ang pinaka-latest nga resulta sa inyong panganay sa nagpatayon nga round of 16 sa FIFA World Cup 2022 dito sa may pungsod Qatar. Ibinasi ko sinikagaon nagampang Argentina kag Netherlands kagabi ang Brazil kag Croatia. Sino nagkala pulak na sila diri sa ila nga wala na hindi na makasulod naton sa quarter final round ning magsite quarter final mo ning 8 na lang ka mga team kay 16 subong pulak na ding 8 mabilin sila naman ni maaway so 8 mapulak ding 4 na lang mabilin para sa final round sa aton FIFA World Cup Ari yung resulta ay pinaka-latest sa mga fanatics naton sa football sa mga nagasunod sa FIFA World Cup aring pinaka-ulihi
punsa kay Bombo Saldi Foro II. Bombo Saldi, good morning! Come in! Yes, Bombo Dennis, no, diri sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates naman na Bombo Dennis, nagsugod na kita Bombo Dennis sa aton yang quarterfinals. Nagsugod kita kagabi sa alas 11 kagabi, no, Bombo Dennis, tub-tub na ni siya sa buwas sa kaagahon na Bombo Dennis, no, ang aton nga hampang. Kung sa DNT nadumduman naton Bombo Dennis, 8 na lang ka teams ang mga nabilin diri sa aton nga FIFA World Cup na Bombo Dennis. Ginunahan ni siya kagabi sang Croatia versus Brazil ka alas 11 na siya sang gabi. Ginsunda naman sang Netherlands kag Argentina Bombo Dennis kagati ang subong Bombo Dennis, no, ang Netherlands sa Argentina. Sige paghihapon pang tiara na sila Bombo Dennis sa bahin sang sa additional time na extension na siyang 30 minutes sang hampang kay last minute dito sa stoppage time daw nadugangan pa naglagas pagid ang piyak Bombo Dennis ng Netherlands kay nauna ng Brazil ang Argentina Bombo Dennis, no. Pero antes, karon sa gabi naman, Bombo Dennis, mahampang man ang Portugal versus Morocco. Sa Domingo, Bombo Dennis, ang England versus France, Bombo Dennis, no. Unahon bala naton danay Bombo Dennis ang sabahin niya sang aton Bombo Dennis nga hampang, no, kagabi sa dito sa Croatia. Sa Brazil, Bombo Dennis, nga ini siya Bombo Dennis nagtakop naglabot gid sa penalty shootout Bombo Dennis. Ti baluon naton dugay basi ang Netherlands ang Argentina maglabot man di man magdaganay sa penalty kick. Amo gid Bombo Dennis nagapakita lang, no, nga samtang nagadugay nagahilapit kita sa championship ang mga teams naton nga nakasulod Bombo Dennis, makita bala nga hugot na gid katamang hampang Bombo Dennis. Hindi lang mabaskog sa offense, mabaskog man sa defense Bombo Dennis kay makita mo sa performance Manila Bombo Dennis nga daw halos ang dag-anay bala Bombo Dennis patas-patas lang. Dere, no, sa bahin sang Croatia kag sang Brazil nahimo Bombo Dennis naluto sang Croatia ang Brazil. Uy! Para diri sa spot, no, ang Croatia sulod na sa Final Four sa aton nga semifinals, no, nga mag-umpisa naman ni siya sa Disyembre 14 sa Merway Gamay. May kung si mo ambal mo gina ang next nga game sa gabi kag buwas. So mag-start ang final sa December 14. Kumusal din sa may pawais na duwa kadlaw. Mo get Bombo Dennis, no, kay medyo mabulubudlay na nakong sunod-sunuro nila labi na nga finals Bombo Dennis. Madamo na hindi malikawan kis Bombo Dennis may mga nagaka-injury mo. Ti kun kis ang iba niya kun mga minor lang man nga mga palaminhod lang to nagka-sprain lang to. Ti pwede pa na mabalik gilayon. Ti kung pagkabuwas dayon mahampang naman liwat. Ti medyo alang-alang na Bombo Dennis sa muna kinahanglan gid na isang pahuway antes yang semifinals. Ang hampang Bombo Dennis, no, sa tunga sang Croatia kag sang Brazil bala para sa quarterfinals ginpatigayon ni siya alas 11 kagabi dito sa Education City Stadium sa Qatar. Nagtakop ang hampang sa ila bala nga 90 minutes game gid ang regular game nila Bombo Dennis 0-0 o kon goalless. Wala sang may nakapasulod sang puntos, wala sang may nakagol Bombo Dennis, no. Ti gindugangan sang 30 minutes Bombo Dennis ang hampang. Nakahatag sang score tuod miyara sang naman napasulod nga puntos ginunahan sang Brazil. Ti abi naton dan gani Bombo Dennis piho na nakapasulod ang Brazil sa additional 30 minutes. Ang problema Bombo Dennis nagpasulod man sang isa ang Croatia. Tinatapos ang additional nga 30 minutes 1-1 man gihapon Bombo Dennis, draw man gihapon. Amo na agin patigayon ng penalty shootout Bombo Dennis, no. Ang penalty shootout amo na tuya ang nag-decide kung sino sa Croatia kag sa Brazil ang magasulod sa semifinals. Sa pagsugod, no, nang hintuman gid kahugot
sa first half, tubtub sa second half. Grabe ang depensa, grabe ang opensa. May mga goal attempts man Bombo Dennis, no? Tiapang mapag-on, mabaskog ang mga goalkeeper sa tagsa ka mga teams Bombo Dennis. Nagakapunggan ang bull man mismo pudlayan mismo bala Bombo Dennis sa pag-clear kay kung kisa kinahanglan man asang players ang insakto nga pwesto mo. Correct. Nga maka-goal bala ang makaplastar sa bala Bombo Dennis kay makasipa sang maayo para sa goal yati kung mabaskog ang depensa sa imo ang bantay sa mga yara sa field. Hindi ka man basta-basta Bombo Dennis makasipa sang tadlong amo nang iban gani naga-out nakagagwa lang da sa ilang net o kung nang iba nagabunggo sa post Bombo Dennis. Tamunan ko sa tsakto na no kay iban ti mga manugsipa nato ni wa player nato Bombo Salde tsakto na baluga pangita man sa sing correct nga ang goal wala nga tod makasipa sila for goal nga mabudlayan man ang goalkeeper nga magsalo or sagang sa bula Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis no ti amo to nga ang natabo 0-0 goalless draw ang natabo ya sa regular game nila nga 90 minutes ti may additional na siya nga kay kung kisa may stoppage time na Bombo Dennis mo amo na siya ang sa tion balasang may arabi sang fouls may arabi sang naka-goal ti kun kisa temporaryo kauntat ang hampang kay ti pagka-goal na kun kisa masinadya pa na sila danay may hinakusanay pa na danay dayon makabalik ti ang oras siya nagasigil ang patak ginabuhin ang ilang oras Bombo Dennis kay ginadugang sa kada punta sang hampang sa after 45 minutes sa first half kag after sang katapos second half tapang ti natapos na dugangan sang 30 minutes pagid. Dira sa extra time na nga 30 minutes no Bombo Dennis, nahimo nga makapuntos ni Neymar da Silva Santos, amo ni siyang ace player sang Brazil, sa 6 minutos nga additional time Bombo Dennis, so kon 106 minutes sang hampang kun sa DNT nalagas na sini Bombo Dennis no ang record kay ang all-time record sang football legend nga si Pele Bombo Dennis, 77 goals na Brazilian football player man Bombo Dennis nga isa sa mga football legends nalagas na ni Neymar Bombo Dennis no parehas na sila sang record mayara na sang 77 goals dira sa FIFA World Cup Bombo Dennis no ti apang wala pa natapos ang hampang bangod sa ika-116 minutos naglagas pa ya hindi magpasugot ang Croatia nga ti mabiyangan sila sa dira nga bahin sa additional time sa extra time naghanot man nagpasulod man sang goal si Bruno Petkovic amo to ang nagresulta Bombo Dennis no agud nga ti mapanas nila ang lead to sa Brazil mangin all one ang draw ang ilaya nga hampang tay bangod sina nagpatigayon na sang penalty shootout 5 ka player sa kada team nga ti ginaplastaran na nga daan Bombo Dennis antes ang hampang mayaran na sila nga daan na nakalistada so sinong tira sinong sipa amo niyang 5 ka players namon para sa first batch once nga wala dami makasulod ti mayara sila nga additional nga 5 ka players para sa second batch Bombo Dennis ti ang 5 ka players nga una nga ginpa hampang no una gilayon Bombo Dennis sa Croatia duwa ka magkasunod nila nga penalty kicker nakapasulod sang goal ini sanday Nikola Vlasic kag si Lovro Majera Bombo Dennis no samtangan napaslawan naman na Bombo Dennis si ang ikatatlo nila ang yaka Brazil nga una nga kicker nga si Rodrigo ang sa Brazil Bombo Dennis kalabanan di sila mga first name basis o kon nickname lang ning ginagamit kaya ang ilang mga pangalan mula Bombo Dennis galabot sa 4-5 ya ka mga words Bombo Dennis ti kun isulat mo na sa mga lawig-lawig so kilala na siguro sa mga hayo nila o nickname nila sa football amo gid Bombo Dennis no si Rodrigo na siya ang first kicker sa Brazil wala saya nakapasulod nahimo nga maglagas no sang Brazil sa ikaduha nila nga penalty kicker nga si Casimiro apang nakagol liwat yang Croatia hindi gid sila magpaulihi hindi sila pasugot nga malagas gindugangan man ni Luka Modric ang ilang score ang ending Bombo Dennis 3-1 na ang ilang sa penalty kick no apang sige gihapon nagdangat sa duha ka goals ang Brazil sang nagpasulod naman si Pedro sang bola 2-3 na Bombo Dennis galagas-lagas kun tani bala Bombo Dennis
ang Brazil, hindi man nagpasugot ang Brazil, Bumbo Dennis. Kaya kung i-ano natin sa standing, Bumbo Dennis, mabaskog kaya katama ng standing sa Brazil. Correct. Kilala na gida as football giant. Sa piyakabahin ng Croatia, hindi mo man mahalawag-lahugan, Bumbo Dennis. Kaya ang Croatia, gani, hambal gani nila. Masami ang Croatia, Bumbo Dennis, sa ilang mga hampang. Sila niyang dihado. Kung baga bala sa hampang kalabanan nga bola sa kontra. Sila ya more on defensive. Talagsa lang sila magkapot sang bola, Bumbo Dennis. Apang, dira sila sa best ya nila, ya Bumbo Dennis, ya ang counter attack. Bala, maghuyang-huyang ka lang dagamay. Makikot ka lang. Dito kanila, yung atakihon. Amo na siya kung Bumbo Dennis nga, ginakakulbaan man yung Croatia. Bangod sa posibilidad kuno kay ang ila hampang permi Bumbo Dennis saran lang sa draw mo kon may isa lang bingalabaw tapos siningo na muna kadikit ang ila yang hampang sa kada hampang nila Bumbo Dennis bisan pa mga dalagko na nga mga team kaya mo na nga sa subong Didi do na lugawan gid ang Brazil Bumbo Salde amo gid Bumbo Dennis kay ang ilang kicker no sang Croatia nadugangan pagito 3 na to kagina 3-2 na to galagsanay pa to. Nagdugang pagid isa ang Croatia, pinagi kay Mislav Orsic. 4 goals na ang Croatia, kag 2 goals dira natapos ang hampang Bumbo Dennis ang napasulod sang Brazil. Bangod sina ti ang Croatia sulod na ya sa semifinals Bumbo Dennis ang Brazil tak-tak na. Tak-tak na. Goodbye Brazil. Welcome Croatia. But Bumbo Salde mga giant team, mga legendary team sa mga nagigad ng mga inang panganay gatuluha po subong niya may mga bag-o sa mga senator ng Pubiro para may mga underdog ng mga teams nga magalutaw Bumbo Salde. Amo gid Bumbo Dennis no. Pero ining Croatia Bumbo Dennis hindi naman siya makabig nga underdog. Correct. Kumbaga dark horse lang gid saya Bumbo Dennis. Kay 2018 Bumbo Dennis ang nakaligad nga FIFA World Cup sila man yung runner up. Sunod sa France Bumbo Dennis abot silingon. Ang naman ko mo Carla Bumbo Salde kung para mo sa ngalan nga Brazil bla. Amo gid Bumbo Dennis. Kay football giant na yang makabig yang Brazil, upod na sila sang Argentina, upod na sila sang Portugal, Bumbo Dennis no nga mga bisan gani ang Spain to nga nauna na napalos dito sa round of 16 Bumbo Dennis, isa na sila ya sa mga pangalan gidya pagkambal ka nga football ya. Amo na dayon mga gatuluhaw nga mga pungsod Bumbo Dennis. Pero magluwas dira no, magluwas sa pagkatak-tak sang Brazil, may isa pa gid niya nataktak. Sino? Ang ila nga coach Brazil? Ang Brazilian coach. Ang coach ng Brazil, no? Nga Brazil National Football Team, nga si Adenor Leonardo Bacche, o konti, ginatawag ni siya nga si Coach Tite, nag-resign pagkatapos ang ilahampang Bumbo Dennis. Uy, matapos maperde sa Croatia, nag-resign man siya? Amo gid Bumbo Dennis, no? Ti baluon pa na nato ng dugang nga detalya, no? Gid man balang kabangdanan, sinang pag-resign ni Coach Tite. Kung ang rason balabang wad na pierde sila nga hampang o kung base ya antes pa man yung FIFA World Cup yan nagdesisyon na siya nga last game ko na lang last ko na lang nga football Bumbo Dennis no ti hibaluon na naton sa mga masunod naton nga mga update no diri sa FIFA World Cup kung ano gid man yang rason ni Coach Tite ya Bumbo Dennis nga nagbiya siya sa Brazil National Football Team pagkatapos lang mismo sang hampang Bumbo Dennis. Sa piyak nga bahin ti subong Bumbo Dennis sige gihapon ang hampang sang Netherlands kag Argentina nagumpisa ni sa Bumbo Dennis alas 3 pa lang kaina sang kagahon. Naglawig extension man. Yes, Bumbo Dennis, nakita sa karon na sa additional nga 30 minutes bangod dya sa nag-draw man sila. Sila nga regular na 90 minutes game Bumbo Dennis no. Dito na ginapatigayan ang ilang hampang sa karon sa Lusail Stadium niya Bumbo Dennis no sa ilang nang inahampang Bumbo Dennis ari medyo masulo sa diaman kay ang ila Bumbo Dennis nga pag-scores nagabalos-balos man Bumbo Dennis sabi naton gani kaina labaw na ang bahin niya sang Argentina Bumbo Dennis bangod niya sa sila ang nakauna nga nakapuntos no Bumbo Dennis diri sa pahampang kung sa diin niya Bumbo Dennis si ginuunahan no sa first half pa lang nakapasulod na ya sang goal ang bahin sang Argentina
pinaagi ni siya Bombo Dennis kay Nawel Molina sa ika 35 minutes ni siya Bombo Dennis ang ilang hampang no ti first half pa lang na Bombo Dennis ti 1-0 ti binato ng banaton daw sadya ni kay syempre ang Argentina Bombo Dennis ano ni sila mo ginakabig nga football nation ged o kumbaga football giant. Apang Bombo Dennis no antes na yung pagkontrahanay nila may history ni nga daan ang Netherlands sa Argentina. Kay isang una ang Netherlands Bombo Dennis baguhan palang ginisiyan sa FIFA World Cup. Permi ni sila yung kataktak temprano pa lang. Apang ti ang debut nila sa 1998 Bombo Dennis dito ni sila nag-debut. Kung sa diin sa hampang nila, batok diri sa Argentina, mo nagtatak nila sa history Bombo Dennis mo kay isang una. Ang game yang football game Bombo Dennis ya, pagkalabot mo 90 minutes ya, sarado na. Tapos ang hampang, wala na stoppage time. Kumbaga bala atong hambal mo nakon kay ina Bombo Dennis nga kung mayara sang fouls, mayara sang goals nga ti ang oras Bombo Dennis nagyakausik bala ginadugang sa punta subong na Bombo Dennis sang una wala na ti dalagi na ya sa game time ya dalagi na sa 90 minutes nga time amo gid Bombo Dennis ti sang una sa hampang sang Argentina kag sang Netherlands dito nakilala ang Netherlands Bombo Dennis kay nakapasulod yang ila yang team ya Bombo Dennis yan nagperdi nila ang Argentina mismo 90 minutes. Terrible, na? Last minute, gid Bombo Dennis, isa to siya sa ginakabig nga greatest goal no sa football man Bombo Dennis sa FIFA. Bangod yati syempre ara bala nga isa na lang gid ka minuto eksaktuhan na gid nagtapos ang oras Bombo Dennis nag-goal kaya ti abi anay patas na draw nang ilang hampang. Sige, abantay tele mo salde no ang resulta sang Brazil kag Croatia karon nga ongoing pangampang nga mamusalday. Sa karon Bombo Dennis no ti ang ilang score ara nasa 2-2. Nagapadayon ang ilang additional time Bombo Dennis ibaluon na naton dugay-dugay kung ano pagid ang mangin resulta sini kay ang ilang captain sang Argentina si Lionel Messi last na lang ni niya nga hampang kuno ma-resign na ni siya Bombo Dennis. Ma-retire na siya. Ti gusto nila ma-retire Bombo Dennis no gusto nila antes siya mag-retire makaangkon sang World Cup title. May history. Maka-create history. Amo gid Bombo Dennis no ti ilang taon naton dugay kung ano gid man ang mga resulta. Bulubantayan sa aton dira nga mga kabombo. Kaya mo yadto aton nga mga FIFA World Cup 2022 updates ini si Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat Bombo Zaldi Foro II. So batayin mo kami na anytime ko matapos ng pangsang Brazil kay ako ng Argentina kag Netherlands na balanta na kung sino naman ang mapulak kasi sino ang mag-qualify mga kabinan. 31 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa this time dugay kitakbo ita sa ato sa flagship station mga station nato niya sa may Western Visayas milon ta mga balita no masadya man ang ginang panganay sa Brazil sa harap pa tayo sa quarter final round sa aton FIFA World Cup 2022 dito sa may pungsod Qatar mga kabisino iyan mag-auyat naman sa corona sining 2022 FIFA World Cup no every 4 years ginimo mo ginapatigayon the next 4 years tatlo naman ka mga country mag-host no Canada, Mexico kag Amerika sa 2026 FIFA World Cup grabe ding preparasyon na makabinan pero every 4 years nga patagayon ni sabit nga hinampanganay no nga matigina dala tagin ni sinyo mga resulta no at isingko to may mga ngalan sa football nga mga nasyon no nga nagkalapulak na sa round 16 pa lang subong ti si may quarter final nagkalapulak ng Brazil-Croatia dagdag ng Brazil against Croatia mga kabinan isibo nga nag-ongoing game Argentina kag Netherlands mabalante ko sino mapulak mabilin ang Argentina masulod ang Netherlands o Netherlands mapulak masulod ang pungsod Argentina.
33 minutos na nakalabay stak na alas 5 sa aga, no? Dugang po natin matalakay natin iblang pagbantay sa atong probinsya. Sinaton sa aton nga mga pantalan kag airport na sabay naman sa aton pagtutok sa birds flu, avian flu. Nga sinaton may kaso na ito sa area sa Panay. Nga mo sa nagligan nga adlaw ato siling provincial government ang paggawa naman sa banning, bakibanan sa mga produkto, manok, o kanano pa dira nga halin sa area, din sa area sa Panay, sa Guimaras, nga may ara na sa confirmed kaso sa avian flu kon birds flu kay diri sa aton na probinsya. Billions of pesos man ang ari sa aton karon nga industriya, especially sa aton nga mga manukan, sa aton nga mga nagaprodukto sa ining kwan ng mga 45 days old nga manok, kinaihaw, ang mga nagapa-itlog. Of course, aray man diri ang billions of pesos man nga game fowl industry. Kabudlay danin mo kung apektuhan kita diri, ba kung ako naman sa aton sining industriya ang apektuhan. Takbo kita na, good morning, Mr. Visayas, good morning. Aring madalako naman diri mabalita sa may sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental baw kapo no tugas ang pagkalag-ag kag pagkuan man pag sinasala sa pinanamon diri kumo na matapos nga ang isa namong kapribado diri nga eskwelahan ining St. John Institute kung kilala sa ngalan nga Waming adi sa may Barangay Belmonte downtown area namon ang nagkabaton sa bomb threat pagi sa isa ka text message nga ginpadala sa isa ka opisyal or empleyado abi dira sa sabit nga eskwelahan nga may bomba nga magalupok dira iya sa lugar nga may madabo nga estudyante ti kabalo ka man mo donay bubuwi sa Visayas may mga klase pa na iya mo dira sa amon na sulod sa Bacolod amo to nga otoridad sa eskwelahan nagpanawag sa amon ka pulisan diri kag nagpangayo sa responde. So tatlo ka mga lugar dito ang ginagatuan sa pulis, ang especially ang EOD team, dala ang IDO, kag check is of course ang duwa ka mga gym sa eskwelahan, ang check no sa EOD team, kag dito after pila ka minutos nga ginalibot, halugog bilog nga eskwelahan, bilog nga premises ang nasabit nga eskwelahan dito na pamatudaan nga negatibo wala sa nga bomba sa nasabit nga eskwelahan dito gideklara sa nga otoridad nga safe no ang nasabit nga eskwelahan pagalam na kay nakatugas ang alarma nakatugas naton sa nga kalag-ag man sa mga nikanan of course mga school authorities kag sa mga estudyante sining ginhimo mo to ipabalaan kung sino ning loko-loko ning nagihimo iya sa katuntuhan kasi way garo obran sa buhi nila yati ang pagpulo pamahog ang ila ginabuhat ning kubasi wes nakabaloy nga mayroon kita sa akta republika nga pwede ni sila mapriso pwede mamultahan kung maghimo imo sa mga bomb mga kadtawag naton mga prank mga bomb prankster na ton, may kasuguan na kita nga pwede sila mapriso kag mapinahan. Di nagpanganugyan di amon nga pulisan, ngin kaso may kaangay sini, magtawag rayon sa aton mga otoridad para marespondihan, pati hindi lang na kuno hindi magpanik, i-secure ang area, para mabutang sa hilway, safe ang tanan kahit hindi man bumbudo ni bala nato sa Visayas kung mga game mo nga nga sini matuod gid man or hindi importante lang nga makibalo ko dayon ng otoridad para marespondihan kag mabutang sa safe ang mga kabataan or individual or mga persona kung may kangay siniya nga mga bomb threat mga makabig prank callers mga bomb prankster na ton nga nakatabo kung nagapatigayon siling kaangay nga mga hilikoton. Samtang mo sining provincial government padayapon nga hugot nga nagabantay sa amon mga pantalan sa amon nga puerto
sining pagbantay namon do pagputir namon sa amon diri nga industriya sa nga manok no after dira sa area sa panay nga na may kaso ng kabudra sa avian flu kon birds flu. Sa payag sang nagligad nga adlaw ni Doktora Plas Dalimana amon diri sa provincial veterinary office ang ating magluwas subong sang hugtanan nga pagbantay sa ESF no African Swine Fever. Dari naman gidugangan pag nakaroon ng mga tao nga nagaman sa amon diri nga mga airport sa amon diri nga mga seaport no kag airport diri sa natuay nga bahin niya sa nga probinsya para makuha naman niya ma-checkyar o mabantayan ini mga sulod naman nga mga produkto nato ni mga manok blani kay diri sa Negros Occidental ti billions of pesos diri nga mo industriya sa nga manok ang poultry ang mga produkto sa 45 days old nga manok ang nagprodukto sing itlog of course ang diri game fowl industry ni mga minugbulang namon lang manok kay billions of pesos industry mo sa probinsya sa Negros Occidental balamon sa bilog Pilipinas sikat mo sa magsiling kay bulang mo yung manok lin sa Negros no terrible niyang presyo mabakal sa iban nga bahin sa lugar so man karon doblihan na di amon pagbantay especially sa buong holiday season, masako-sako, damo sa mga pasero sa atin, basi bala mamislok bla, na may mga produkto ang ginabawal, nga makasulod riya sa probinsya sa Negros Occidental. So, parbo mo doon, West Visaya sa mga nagapahuna namon, mga mainit nga mabalita diri sa Negros, kag syudad iya sa Bacolod. Bombo doon Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Saktaman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri nagkrear to sang task force ligtas kalye ang amon nga LGU Kalibo pamaagi sa ginpagawa nga Executive Order number 068 ni Kalibo Mayor Juris Sukro. Ini Bombo Radio Western Visayas agud nga mahimos no ang inibala nga mga badyaw nga nagakilinalit nagalinapta lang diri sa amon nga mga pila ka mga nagapanguna nga kalye sa banwasang Kalibo kag ang iban pa diri ang mga individual bala nga hindi man tubong banwasang Kalibo pero nagakadto diri mga may diferensya sa Painuino nga kilinalit man diri sa amon sa may banwasang Kalibo ti sandig diri no sa Executive Order number 068 ini sila pang himuson kag ipang uli sa ila nga mga tagsa-tagsa ka mga lugar. Samtang dugang man nga balita diri sa amon na pakipagangutan man to namon no ang amon nga Bombo International News Correspondent sa may bahin sang Croatia pamaagi kay Bombo International Correspondent Lenny kung sa diin iya to nga ginapahayag nga lubos gidto ang kalipay sa mga pumuluyo sa may bahin sang Croatia matapos nga mapierde to sang ilang nasyon ang iniman nga number 1 no kag sa bilog sa mga pungsod gid nga ginabantayan ginaalauman nga mag-champion sa ini nga FIFA World Cup 2022. Ay ti kung magdaog kuno to sila sa finals o kung maging kampiyon pa to sila, may mga pilaman ka mga celebration nga igatalana ginapreparahan ina sang ilang nga gobyerno sa nasambitan nga pungsod. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagareklamo man dito ang pila ka mga mangingisda, particular ini nga pamilya Menodiado matapos to nga impuniran sila sang penalidad nga nagalabot gid sa 25,000 pesos. Ti ang ila kuno nga violation ang ila to nga bangka hindi authorized nga magpangisda tani pero gingamit gyapon to nila nagpangisda sila ti pabayad to sila sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR sang ini nga kapin sa 25,000 pesos. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni.
Maraming nga salamat, Bombo Radio Kalibo. Itsakta naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Mayong agaman, Bombo Radio Western Visayas. Nga mundri ang mga balita syudad sang Rojas, bugos nga probinsya sang Capiz. Tisubong nga adlaw mong katapusan sang ining sinadya sa halaran 2022 nga nagsugod gani sa tong Disyembre 6 tubtob subong nga Disyembre 10 kag kagabi mayara kun tani sa mayara sang ginpatigayon nga Grand Lantern competition kung sa diin ang mga higante no nga mga secret shores ang ginhimo bala nga secret shores ang palibutan sa mga maduagon ng mga Christmas lights. Galing kay nagainulan diri sa amon sa Rojas City, Capiz, di daw wala gid masyado ma-appreciate pero tani no, mas mangin maayo pag kung tani ini kung ginhatagan man kami diri sang maayo nga panyempuman kagabi. And sa pagabot sa mga basura damo diri sa mga basura nga ginapanghako to which is expected naman sa amon diri nga City Environment and Natural Resources Office sa Consenro with Mr. Ronald Amigo. Kung sa diin na ginalauman na nila ining volume sang basura sa especially sa plaza. Galing pahanumdom niya sini nga maging responsable man kung tani ang mga bisita man or ang mga ang mga residente sang syudad sang Rojas pagabot sila nga mga basura kay may ara man sang madawong agi pahamtang nga mga basurahan sa palibot. Sa dugang namon diri nga mga balita, ang amon nga provincial government na mga board member ginatun-an ining ang pagpadulong ang pag-imbitar sang gobyerno sang South Korea. Kung sa diin gani ginapahayag diri nga naga-offer sila sa mga seasonal work program especially isa ka corporation dito sa may bayan sang Yanggo sa probinsya sang Gangwon sa South Korea. Kung sa diin gina-invite nila nga magtrabaho dito ang mga mangunguma, mga nagapang-idaron sa 20 to 45 years old. Kaga ang sweldo ti ginapahayag nga maglabot sa kapin 50,000 pesos ang mangin bulanan nga sweldo sa nasambitan dito nga trabaho. Pero sa karon tun-an pagitini sa mga katapos ang board members manaton agud nga masiguro nga mayara sila sa mga lehitimo nga mga papeles, mga dokumento antes nga ti pasugtan nga magpadulong man dito ang mga kapiznon sa nasambitan nga pungsod. Sa dugang namon diri nga balita, ginpahayag man diriyo sa nga amon nga Capiz Schools Division Superintendent with Dr. Miguel Mac Apusin nga ginpatpat niya kahapon nga adlaw ang mga pagsulundan sang mga estudyante, sa mga manunudlo, sa mga pampubliko mga eskwelahan diri sa amon sa Capiz. Sa idalom singing ginpagwa nga Department Order number 52 ni Vice President kag Department of Education Secretary Sara Duterte. Nga ginpaanumdom niya sa mga ginikanan although nga meeting naman diri ang mga PTA officers na nagkanailain ng mga eskwelahan na dapat mangin simple lang ang pagpatigayon sa Christmas party sa mga bulutuan kag likawan nga mangin ingrande gid bala ang ila lang diri nga tinutuyo nga bisan simple lang ang ining Christmas party pero imuon nila nga mangin memorable pinaagi sa paghimo dira sa mga activities nga mangin masadya man para sa mga estudyante kag mga manunodlo. Kag ginpanumdum diri nga bawal gid nga magpaamot sa mga ginikanan sa mga estudyante sang inugbakal dira sa mga kunano sa ila nga pag-celebrar sang Christmas party. And speaking of FIFA World Cup 2022 kahapon for sure na dismaya gid dining isa ka football coach with Mr. Jennifer Almeida diri sa amon nga probinsya kung sa diin kahapon ginpahayag niya nga madaog para sa iyaya ang iya nga pambato nga magadaog sa sining tunga sang Brazil kag Croatia amo ang Brazil kay ara si Neymar ay pero kagabi gin kibot yan nga nagdaog diri ang Croatia batok sa Brazil. Pero ang iya gid nga pambato diri sa kay Mr. Almeida nga iyagi dyan nga pambato nga team nga magadaog maangkon ining trophy sa FIFA World Cup 2022 amo ang pungsod sang Argentina kay iya nga idolo sining si Leo Messi. And sa pagabot naman sa bird flu dala sa bahin sang Bombo Radio Bacolod nga do nagakabalaka gid
diri gani sa amon ya wala lang kami diri gani naka-record sang bird flu kay ti nagasalig kami diri nga ato nga natabo sa pagka-record sang bird flu diri sa Rojas City sa Barangay Cagay makabig nga isolated case kag ginpasalig man diri nga na ano to na gilayon nga ginhatagan man sa nagakaygong ig tulupangod agod nga hindi na maglapta sige diri ka una mo sa mga manok kag baboy diri sa amon nga syudad sang Rojas nga bugos nga probinsya sang Capiz wala lang sang panginhason kay may red tide. Amo rin ni so far mga balita diri sa amon syudad nga bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bomborita Bomborad Rojas sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kaga probinsya sang Iloilo. Bad news para sa inyo dira sa Rojas City sa Capiz. Kay speaking sang bird flu bala ang probinsya sang Guimaras ang nag-issue naman sang executive order nga naga-impose ang temporary ban sa pagsulod sa mga poultry and other poultry products sa ila sining isla sa ila sining probinsya halindra sa may probinsya sang Capiz kay bilang pagpangudal man isang probinsya sang Guimaras sa ilaya sining probinsya patok sa sining avian influenza o kun bird flu nga una nagaling nga record dra sa may Bainya sang syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Sa update naman namon diri sa African swine fever nadugangan pa ang banwa nga na ka-record na sang kumpirmado sa nga kaso sang African swine fever. Latest nga edisyon diri karon ang banwa ya sang Barotacan Nuevo Iloilo sobot silingon may 8 na kami diri ka mga kabanawanan sa probinsya sang Iloilo nga positibo sa African swine fever. 7 sini ka mga kabanawanan na under na sa red zone kay ang banwa sang Mina Iloilo nga may araman sa mga kaso sang African swine fever nga nagalapta naman sa pila ka sini ka mga kabarangayan kahapon classify naman as red zone no ti anom ini sila or 7 ini sila ang ara tanan sa red zone sang una diri ting banwa sang Uton ginsundan sang San Miguel, Liganes, Alimudzan, Santa Barbara kag New Lucena ika-7 karon sa banwa ya sa Mina Iloilo. Sa protocol namon diri once na classify ang lugar under red zone ang mga baboy nga halin sa sini nga mga kabanawanan hindi pwede nga mapagwa kag ma-transport sa iban sini nga mga areas nga wala ya na classify as red zone. Kag speaking man sang FIFA World Cup so sa daw hindi kita sini mahimuo sa karon sa sining ongoing ya sining match up sa tunga sang Argentina kag sang Netherlands. After extra time pumatas pangila sining score sa 2-2 ti daw hampanganay daw madisgrasyanay gid sila karon sa penalty shootout. Sino yang magdahom-dahom nga ang 2-0 nga lead sang Argentina? May kapin na 20 minutos lang siguro ang nabilin kaga matapos ang ila sining hampang kinabaliswa pa ya sang Netherlands no matapos nga naka-score sang brace ang Dutch striker nga si Wout Weghorst sa ika-83rd kag ika-101st minute sang ila sining hampang ti abita naton diri abi sa mga fans sang Argentinian football superstar nga si Lionel Messi. Sigurado na ni sila nga matubangay sang Croatia sa semifinals matapos nga gin-upset man sang Croatia ang Brazil sa ila sining quarterfinal sa match up patas ang ila sining hampang 1-1 pero nagdaogya ang Croatia sa penalty shootout in upset sang world number 12 ang world number 1 nga Brazil kaga 5-time world champion. Bombo Dennis daw ginapunggan ko lang anay sumong akon sining nga paginhawa mo kay magkahalawat-hawat gid katama ang ining hampang sa tunga sang Netherlands kag sang Argentina kung sinugid ang masadida sini diri sa ila sa semifinal sa Bacolod. Ati balanta ni sa shootout dra. 5 ka mga pira mga sipan tip kuna ko bang tanaw ya ting load ko diya si Messi ya sa Argentina. Kami gid ba daw ga Bombo Doni? Oo, pero kung balik-balikan naton sa 2014 sining FIFA World Cup, nagatubangay maning Argentina kag Netherlands sa semifinal sige ganito.
natapos ang ilang sining nga hampang, scoreless sa draw. Naglabot man sa penalty shootout, that time pinerdi iya sang Argentina ang Netherlands sa penalty shootout sa score sining nga 4-2. No? Ti ayhan ma-repeat ini sang Argentina sa subong 2022 sining quarterfinals match up nila sa penalty shootout. O kung makahimo man sang equalizer ang Netherlands, ano sa imo? Bombo April, kalibo? Tama kagidira Bombo Doni no kay kagina gani nagapanguna na to ang Argentina anay sang una no tapos sang uli nalagas man to sang Netherlands. So daw tama kadira Bombo Doni no ma-repeat or basi matudid ay kay habagali nila ang bola bilog di mo gid ya mapaktan Bombo Doni. Same man to sang Croatia kag Brazil di mo gid mapaktan nga ang Brazil mapierdi man sang Croatia ti bala naton karon Bombo Doni kay man ongoing pa man ang hampang Bombo Doni. Speaking bala sang Brazil versus Croatia, Bomborita, so sambal to sang international correspondent namon sa Brazil nalabot namon si Bombo Janet Lumanog. Maukoy kuno katama subong hipos-hipos o kung tawhay-tawhay kuno subong sa Brazil or ano na tinung-tinong kuno subong sa Brazil kay ti naperdi ang ila sining team kontra sa Croatia kag hambal pagid sang isa namon diri kasimanwa nga si Ferrer tabuan kay na naglabay sila dito sa may malapit sa Brazil no kita pa nila kuno ang mga fireworks nga nagalulupan lupad sa kawaan mga fireworks kay ti ga-celebrate ko sila kaya binila madaog ang Brazil kontra sa Croatia no gulpi lang dumulom ang kahwaan sang ti na perdi ang Brazil sa aton sini nga mga kabombo Bomborita Rojas. Amo na gani no Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga mo lang pagpati ang football coach gani diri sa amon nagapahayag nga Brazil ning madaog kay ti rank number 12 lang yang Croatia ti sila world's number 1 ang Brazil kagara si Neymar ay muna gani hambalanon nga bilog ang bola ay kundi ginaangkit to ni Neymar iya nga t-shirt kag daw mahibi na lang to siya sa football court man Bombo Doni. Damo gid nagurahab sini. Anyway, ang ginapananaw tani nila sini nga daw match up semifinals match up nga all South American teams nga Argentina kag Brazil. Kung nagdaog tani ang Brazil kag kung madaog man tani sini ang Argentina daw mabaliskad karon daw matabo ya all European team match up ini. Kung dumaog ang Netherlands sila yasang Croatia pagkaroon masugat anay sa semifinals. So, anyway, tagaan tani sang ligwa sa aton sini nga mga kabombo alang-alang na tiyempo ko diri Bombo Radio Western Visayas. Thank you gid sa inyo. Mga kabombo. Salamat man Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Sabantayan nyo, di ko mabulag din sa Bombo Radio Bacolod kay balon tani karon resulta no sa makalawat-hawat kay enkwentro Argentina against Netherlands. Po tayo di lodi ko yawa si Messi sa Pungsod, Argentina. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sini Christmas countdown 15 dias na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Lata pa na rin pagpalagan siyempre tutunan Bombo Report sa first edition. Saan bahay na kamo sa mga balita na tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50%. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa Bugos nga Pilipinas sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 10 sa bulan na sang Disyembre nga 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Santa sa naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 15 kadlaw na lang nabilino kon 15 days to go before Christmas. Kaya karon saylo na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Experimental nga one-way scheme padulong kag nagikan sa Lacson Street ipatuman sang bitaw sa sulod sang 90 ka adlaw.
Grupo sa mga negosyante nagapati nga hindi ini ang husto nga panahon para sa Maharlika Wealth Fund. Duha patay, isa pilason matapos nakabunggo ang motorsiklo sa likod sang nakaparada nga truck sa syudad sang La Carlota. Sa balita national, Finance Secretary Benjamin Diokno nagdepensa sa ginuduso nga Maharlika Wealth Fund. President Bongbong Marcos magadiscuss ang investments kag trabaho sa mga European companies sa Belgium. Sa balita international, Japan kag Australia nagpromisa nga magapabakod pagid sang security ties kadungan sang pamahog sa China. Para sa balita espesyal, 2,000 ka mga waiters nagserbe sa kasal sang bata sang property tycoon sa Vietnam. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina kag diesel maganubo naman sa Martes sang aga. Para sa balita sa hinampang, football team sang Brazil nataktak na sa 2022 FIFA World Cup matapos ginlutos ang team sang Croatia. Argentina team daog man batok sa Netherlands. Sa balita sa entertainment, pamilya sang aktres nga si Juvet Baldivino nagpagwa na sang statement angot sa kabangdanan sang iyang gulpiada nga kamatayon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumong aton yung mga headlines sa karon sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Cherry Grace Santillan kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Ipatuman na sa Lunes ang pila ka pagbag-o sa pagsulundan sa mga dalanon sa syudad sang Bago. Agad niya mabuhin-buhinan ang kagutok sang trapiko. Ipatuman ang one-way scheme sa west to east nagikan sa Aguinaldo Street padulong sa Lacson Street eastward sa nga ginalakipan sa 24th, 21st, 19th, 17th, 15th kag 13th Street. May one-way scheme man nga east to west nagikan sa Lacson Street padulong sa Aguinaldo Street westward nga ginalakipan sa 23rd, 22nd, 20th, 18th, 16th, 14th kag 12th Street. Ipatuman man diri ang diagonal parking sa south side kag north side. One way man nagikan sa B.S. Aquino Drive padulong sa North Capitol Road southward. Halin sa B.S. Aquino Drive padulong sa Dalan Gatuslaw kung sa diin mayara sang diagonal parking sa west side lamang. Mangin two-way gihapon ang Lacson Street north to south vice versa. Apang wala sang parking sa tanan nga direksyon sa bilog nga Dalan Lacson. One-way man nagikan sa North Capitol Road padulong sa B.S. Aquino Drive northward kung sa diin pahanugutan ang diagonal parking sa east side lamang. Sunod kay Police Major Junji Liba ipatuman ang experimental scheme sa sulod sa 90 ka adlaw halin sa Lunes. So mamala ni mga roads or junction roads ang Lacson nga maapektuhan. The rest way pamanta kay makita ta like yung mga iban diri diretso pa man siya sa like ang 6th Street dito man pwede kay one lang siya. So wala ta tandog or change diri sa side sa east, only west nang sa nasilinggilan ni Mayor, this is 90 days experimental. We're prioritizing the December. Ang kabayan sa pagpayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Aminado ang chairman sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kan MBCCI nga ang ginapropose sang Bacolod Traffic Advisory Council o kan BTAC nga traffic plan ang para hindi na maglala pa ang problema sa trapiko sa syudad sang Bacolod subong nga holiday season. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Frank Carbon, may ginapakita nga data ang syudad sang Bacolod kung sa diin makita nga nagabugat man gid ang dalagan sang trapiko samtang nagahilapit ang holiday season. Suno kay Carbon, sa subong pa lang napatuman na ang pila ka mga route plan sang syudad sang Bacolod. Agod nga hindi na magdako pa ang problema sa trapiko subong nga holiday season. Suno diri wala na sang makaparking sa kilid sang Dalan Lacson apang ang mga buildings nga may kaugalingon nga parking area ang mahimo nga makaparking sa gihapon. Apang ang sa 15th Street makadto sa Aguinaldo kag 16th Street nga pakadto sa Lacson himuon ini nga one way gani mahimo gamito ng isa ka way sa parking. Sunod diri bangod sa himuon nga traffic plan, maghalog ang dalagan sang trapiko sa Dalan Lacson samtang ginpahayag man ni Carbon nga hindi man totally ban ang patigayunon nga para sa trucks kundi may i-regulate lang ang makaagi sa Circumferential Road halin alas 8 sang aga tubtub alas 4 ang sang takna sang hapon.
May data na sila, may datos nga historically basta holidays starting na ni siyang mid-December istagi na daw mid-January ang volume sang traffic nga gasulod sa Bacolod dako gid kayo. Kisubong gani nga why pa holidays gutok na no damo nagareklamo sang traffic ta. Di nagpangabay gid si Juan Mayor Albi nga bistudyuhan tani paano nga ang problema sa subong hindi na magdako. Nabatian ang kabahin sa payag ni Frank Carbon, chairman sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Samtangin pahayagman sa chairman sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o na MBCCI, nga hindi pa nagakaigo nga tion sa karon, agud niya magtukod sang sovereign fund ang Pilipinas. Bangod hindi pa estable ang ekonomiya sang pungsod kasubong man ang sabilog nga kalibutan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Frank Carbon, nagakinahanglan sang pagtuon antes ang pagtukod sang sovereign fund o kon ang Maharlika Wealth Fund. Sunod kay Carbon, okay na ang amendments nga ginhimo sang Kongreso. Nga hindi na magkuha sang kwarta nga i-invest sa pondo sang SSS kag GSIS bangod dinhi ang kwarta sa mga pumuluyo. Sunod kay Carbon, bisan ang Central Bank ang nagaduha-duha man niya kuhaan sang pondo agod nga gamiton para sa sovereign fund sang pungsod bangod sa subong nga panahon. Kinahanglan gid ang pondo bangod ukon ang dollar reserve ilabi na sa importasyon. Sunod diri para sa business sector nagakinahanglan sang maid-id nga pagtuon kaga paghulat tugtob nga mag-stable na ekonomiya sang pungsod kag bilog nga kalibutan antes ang pagtukod sang sovereign investment fund agod nga magdamo pagid ang kwarta sang pungsod. Daw at this point ang economy sang bilog nga kalibutan kag ang Pilipinas daw di gid very stable. Daw gasling kami hulat-hulat kita anay pastablihon ta. Kay gamito nila nga aton da mga kwarta sa Central Bank ang aton da nga mga reserve fund. Kinanglanon ta man no? Sa aton lang no? International transaction. Hindi ka kabalo sang sitwasyon subong mo. Ang kabayan sa pagpayag ni Frank Carbon, ang chairman sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Patay ang driver kag menor de edad sini nga pakaisa samtang kritikal naman ang isa pa nila kaupod matapos na bunggo sa buli sang nagaparada nga truck ang ginasakyan nga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Cubay, La Carlota City sang Huwebes sang gabi. Dead on arrival sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sanday John Lawrence Mesobre, 19 anyos, kag pakaisa sini nga si Joven, 17 anyos, pareho nga residente sa Purok Santan, Barangay San Miguel, sa nasambit nga syudad. Samtang ginabulong sa ospital ang ila upod nga si Dan Fred Luxin, 33 anyos, kag residente sa Barangay 2, La Carlota City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, nagasakay ang tatlo sa Honda RS 150 nga motorsiklo sang nakabunggo sa nakaparada nga tracking sa kilid sang dalan matapos nga ini ang magabirya. Suno kay Garinganao, bag-ogid lamang nakaparada sa igad sang dalan ng truck nga ginamaneho ni Jonel Bayarcal, legal ang edad, kasado kag residente sang Moises Padilla. Ginpahayag man sang hepe nga ang driver sang tracking ang nagbutang man sang early warning device apang posible nga wala gilayon natalupang dan ni Mesobre kag bangod madasig ang iya pagpadalagan. Wala na ini nakalikaw. Wala man natumod kung nakainom ang mga ini bangod sa pagkatabo, napatay ang duwa bangod sa impact sang napagkabunggo samtang ang isa ang gilayon nga gindala sa ospital agud matabatan sang nakaigo nga pagbulo. Pila sa ulo kag nakalain-lain nga bahin sang ilalawas ang ginagom sa mga biktima. Suno kay Garinganao, ila ginahulatan desisyon sa mga pamilya sa mga biktima kung ila pasakaan sang kaso si Bayarcal nga sa karon preso sa La Carlota City Police Station. Ang ining early warning device kay gibutang sa driver sa tracking natapakan pa ni sang sang motor na ginadala sang tatlo ka tao. So siguro wala matiparahan kag medyo hindi magising nga dulom gid ang area, hindi may mga suga-suga man. Muto nga ko na out of control bala ining motor kay siguro dasa gila ka padalagan nag-impact sa likod sa ang tracking. Nabatian ang kabayan sang payag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, hepe sang La Carlota City Police Station. Kag sa aton ang katapusan nga balita lokal, para naman sa aton nga good news.
may inugdugang na sa kinahanglanon sa balay ang isa ka daily winner matapos nga mabato ng premyo nga nadagan sa daily draw sang 1 to panalo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Alfie Hilado sang Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City. Ang 500 pesos nga cash ang ibakal sinisang gasolina. Kag dugang nga kinahanglan sa sulod sang balay, kag dako naman nga bulig ang 500 pesos worth sang gift pack. Una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 5. Di lang 500 pesos ni Alfie. Na. Well, siguro ibakal masudan kag pangdugang-dugang sa mga needs naman sa balaya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Alfie Hilado ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Samtang dako naman nga bulig para sa kinahanglanon sang anak ni John Ray Parcon. Sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City ang 500 pesos nga cash and 500 pesos worth sang gift pack ngayang nadagan sa daily draw. Sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno ka Aslunsay nagpasalamat sa Bombo Radio kag Star FM kasubong man sa sponsor ang duha matapos nga magabutan sa daily draw. Nagpangagdaman mga ini sa iban nga tagpalamati nga magpasakop man agud nga sila ang magadaog man pareho nila. Una nga hatag. 100. Ika-2. 100. Ika-3. 100 pesos. Ipanigana, pang adadlaw, pang balon sa mga bata, baka mga sultan, bugas. Salamat, yun madamo sa Star FM ka Bombo Radio sa Panto Panalo, Part 21. Sa mga nagapalamati, maging drama ka mo kay base, isama ka mo sa magdaog sa 1-2 Panalo sang Bombo Radio kag Star FM. Ang kabayan sa pag-award sa daily winner nga si John Ray Parcon sa aton nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyan to mga kabumukat ng mga balita lokal, karon bantayan naman nato ng atong mga balita national, international kag iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4
Adventures. Tuman ka managtason ang banwas ng Salvador Benedicto na ningin banwas sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwas ng Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga riso. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikan sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon antes naton nga katuan ang aton mga balita national aton dani hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update gikan sa Bombo Weather Center sa piya kalinya yara na si Bombo Macy of Amen. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, alas 3 kainas ang kagahon, ang low pressure area o kon LPA ang nasiplatan nga nakabase sa 215 km east sang Huban, Sorsogon. Samtang ang shear line ang mag-aapekto sa Northern Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region kag Visayas tuga sang LPA. Samtang ang Cagayan Valley ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tuga sang shear line. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line kag localized thunderstorms. Mabatyagan sa Luzon ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan tubtob na aminhan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na aminhan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Visayas ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan nakatungdan tubtob nakatungdan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Mindanao makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nakatungdan tubtob na bagat na nakatungdan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 28 degrees Celsius, 91% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius, 80% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour nga mostly cloudy. Legazpi, 24 to 27 degrees Celsius, 93% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.1 km per hour nga may heavy intensity rain. Iloilo, 23 to 28 degrees Celsius, 91% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.1 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 23 to 30 degrees Celsius, 96% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 0.6 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:55 subong aga kag magatunod alas 5:26 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalikan sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to ang aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kay karon sa nakita sa detalye nasa aton nga panguna nga balita national.
Gindepensahan ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang proposed Maharlika Wealth Fund pinagi sa pagpasalig nga ini ang may transparency kag accountability safeguard sa gunya manikawan nga ini ang mangin kaangay sa natabo sa One Malaysia Development Berhad o kon 1MDB sang Malaysia nga napun-an sang korupsyon. Pahayag ni Diokno nga hindi maayo nga ginapaanggid sa mga kritiko ang Maharlika Wealth Fund sa 1MDB nga mayara lamang sang nagaisahanon nga signatory si former Prime Minister Najib Razak. Patag sang finance chief nga si Razak lamang ang nagaisahanon nga signatory gani wala sang safeguard sang 1MDB. Naibaluan nga unan na nga nagpabutsyag sang pagkahangawa si Senator Amy Marcos nga ang proposed sovereign wealth fund ang mangin masunod nga 1MDB. Naibaluan nga si Razak ang nagserbe nga sang 12 katuig nga sentensya sang pagkapriso bangod sa korupsyon sa 1MDB financial scandal. Panindugan ni Diokno nga hindi kaangay sa 1MDB ang Maharlika Wealth Fund ang madamo sang layers. Payag sang finance chief nga mayara sang madamo nga layers ang audits nga ginalakapan sang internal auditors, international auditors kasubong man sang Commission on Audit o COA. Dugang pa ni Diokno nga ang proposed sovereign wealth fund ang mayara sang Congressional Oversight Committee nga ginalakapan sang 5 ka miyembro sang Senado kag 5 gikan sa Kamara nga amo ang maga-oversee sa implementasyon sang fund. Natala na nga diskusyonan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang natuhoy sa billion pesos worth nga investment nga ginalauman nga makahatag sang ginatos nga trabaho sa mga Pilipino sa iya pagpakikita sa mga European business executives sa Brussels kag Belgium. Sa masunod nga simana, santo kay Department of Foreign Affairs o kon DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu, si President Marcos ang ginalauman nga magatambong sa roundtable meetings kaupod sa mga European firms. Agod maistoryahan ang nahunungod sa negosyo kag investment opportunity sa Pilipinas. Pahayag ni Espiritu nga may patigayunon nga one-on-one meetings ang presidente sa mga dalagko nga korporasyon nga may tuyo nga mag-expand pa sang negosyo sa Pilipinas nga nagakahulugan sang duga nga investment para sa pungsod kag duga nga trabaho para sa mga Pilipino. Si Presidente Marcos ang nakaschedule nga magtambong sa patigayunon nga Association of Southeast Asian Nations, European Union o ASEAN-EU Summit sa Brazil. Suno kay Espiritu, may patigayunon nga business roundtable kaupod sa EU kag European Corporation kung sa diin matagan man sang oportunidad si Presidente Marcos nga mag-expound pa ang trade kag investment policies agod maka-attract sang duga nga trade kag investments gikan sa Europe. Ini ang gakalakipan sang pag-angot sang mga Filipino businessmen kag European businessmen kung sa diin nagalao mininga sa nasambit nga networking ang mga Filipino businessmen ang makakuha sang deal sa ila European counterparts. Dugang pa ni Espiritu nga makapigsapol man si Presidente Marcos sa mga opisyales sang Unilever nga nagatuyo sa nga pasanyugon pa ang operasyon sa Cavite. In the first half of the day of the 14th, meron ding meeting si Presidente with the business community. In fact, there will be one-on-one meetings with big corporations who will be expanding their presence in the Philippines. That means more investments and more jobs for us Filipinos. And then there will be a business roundtable with EU and European corporations, during which the President will have the opportunity to expound on our trade and investment policies to attract more, of course, trade and investments from Europe. Nabatian ang kabahin sa payag ni DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu. Kag sa katapusan ng balita national, ginanunsar sang Social Security System o kon SSS nga sila mag-issue sang Universal Multipurpose ID o kon UMID card nga iga-upgrade bilang automated teller machine o kon ATM cards in partnership sa mga bangko. Pinagi sa UMID ATM Pay Cards. Ginpahayag sang SSS nga ang mga members ang maka-enjoy sang bintaha bangod sa mayara na sang disbursement account ang sang ilang nga mga benefits, loans proceeds kag refunds. Ini matagan man sang access sa mga ATM kag online and mobile platforms sa mga magapartisipar nga bangko agud nga mahapos ang pagpatigayon sang banking transactions magluwas pa nga ini mapuslan bilang valid government issued ID. Suno kay SSS President kag Chief Executive Officer Michael Rihino, ang tuyo sang UMID ATM Pay Cards program amo ang makahatag
sa accurate kag timely payment sa mga SSS benefits kag loans sa nagkakaigo ang mga beneficiaryo. Ini ang isa sa mga tikang padulong sa shared goals ng national government, SSS kag mga partners ini sa pag-angkon sang mas malapad nga financial inclusion kasubong man payments digitalization. Dugang pasini nga sa karon ang SSS ang nag-offer sang UMED ATM Pay cards nga nagalink sa regular savings account kung sa diin ang Union Bank of the Philippines o kon UBP ang labing unang nga bangko nga nagpartisipar. Santo sa SSS ang UPB ang nagapreparar na sang unang 1 million UMED ATM cards para sa mga wala pa na isyuhan sang UMED cards. Suno kay Regino, pahanugutan man sang UBP ang mga may pending nga generic UMED cards nga natalana na para sa production nga makaabil sang upgrade sang libre. Samtang sa naman nga balita international, nag-pledge ang Japan kag Australia nga ila papasanyugon ang defense cooperation. Karon nga nagalala ang regional security environment ilabi na sa rapid military build-up sa China sa Indo-Pacific. Sila nga pagsapol sa Tokyo. Kinkasugtanan day Japanese Prime Minister Fumio Kishida, Australian Defense Minister Richard Marles kag Foreign Minister Penny Wong nga mapadalumon pa ang kooperasyon sang duha ka US security allies sa bahin sang natural resources kag energy. Santo sa Japanese Foreign Ministry si Kishida ang nakihinunanon kay Marles nga nagserbe bilang Deputy Prime Minister kasubong man kay Wong. Karon nga ang China ang nagatinguha nga mapabaskog pa ang ilang pwersa militar kag tuyo nga hangkato ng regional influence ng Estados Unidos. Ang tatlo nga nag-ugyon nga kinahanglan sang Japan kag Australia nga magbuhat sang efforts sagod nga mapatuman kag masiguro ang free and open Indo-Pacific nga nagatumod sa vision nga madugay na ang ginapromote sang Japan kag Estados Unidos bilang pagkontra sa pagsanyog pa sang Beijing. Ang Australian ministers ang nagbisita sa Japan agud nga magpatigayon sa security talks kaupod kay Japanese Foreign Minister Yoshimasa Hayashi kag Defense Minister Yasukazu Hamada kahapon. Ang 2+2 talks ang karon lang liwat na buhat sang duha ka pungsod in person. Humalin sa Oktubre 2018 kahon sa diin sa ilaang ginalauman nga magpagwa sang joint statement. Gindayaw naman sang global economic leaders ang desisyon sang China sa pagpaghalog sang ilang hardline zero COVID policy. Santo sa International Monetary Fund Chief, ang decisive actions ang makabulig sa liwat nga pagbangon sang pungsod kasubong man sa kauswagan globally. Ginpahayag naman sang head sang World Trade Organization matapos ang conference nga ginhost ni Chinese Premier Li Keqiang sa Eastern City nga Wangshan nga ang relaxation ang makabulig sa pagpasanyog sang world economy kag nagpugday bangod sa impact sang COVID-19 pandemic kag invasion sang Russia sa Ukraine. Nahibaluan nga ginanonsyar sang Beijing ang pagpahalog sang zero tolerance approach sa coronavirus outbreak sang Miyerkules nga nagtapos sa large-scale lockdowns kag nagahanugot na sang pila ka mga positibo nga kaso nga mag-isolate sa panimalay matapos ang lapnagon nga protesta batok sa restriction. Ang desisyon ang nagapakita nga ang world second largest economy ang sakaron naga-shift na sa pagkabuhi kaupod sa COVID-19 matapos ang pila ka tuig nga nagresulta sa pag-untat sang kauswagan sang ekonomiya. Samtang kaupod ang mga heads sang iban pa nga major economic institutions, ginpahayag ni Kristalina Georgieva nga ila gina-welcome ang decisive actions sang gobyerno sang China sa pag-calibrate sang COVID policies, agud nga mahatagan sang kahigayunan nga liwat makabangon ang China. Steps China intends to pursue for more broad-based vaccinations, provision of antiviral treatment. All of this is very good for the Chinese people, but it is also important for Asia and the rest of the world because China's performance matters to China. It matters to the world economy as well. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni International Monetary Fund Chief Kristalina Georgieva. Kaya sa ito na katapusan niya balita international, nauso man sa pungsod Germany ang paghatagay sang gift sa tiwan sang Pasko kag may daan man ang mga ini nga tradisyon nga ginapapati sa mga katigulangan ang mga kabataan nga kun mabuot lamang sila. May mabaton sila nga gift. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Christina Waycamp,
mas nasadyahan ini sa pagselebra sang Christmas sa Pilipinas bangod madamo sang tawo nga nagagwa nga hindi kaangay sa Germany nga jutay lamang bangod matugnaw. Suno kay Waycamp matapos ang duha ka tuig nga wala sang Christmas market bangod sa COVID-19. Liwat ini nga ginbuksan kay ginadumog sa mga tawo. Madamo man mabakal sa Christmas market sa pang magdala lamang sa madamo nga kwarta bangod kaangay man sa Pilipinas. Mahal man ang balaklon sa Germany. Pila sa mga ginahanda sa tiyon sang Christmas sa Germany ang rabbit, gansa, kag pato. Nagabutang man ang mga Germans sang dekorasyon sa ilang mga Christmas tree. Nagaluto man ang mga Germans sang Christmas breads. Ginapahayag ni Waycamp nga mga kabataan sa karon ang nagademand na kung ano ang ihatag sa ilang regalo. Apang nakadepende man sa gihapon sa pagpadako sa gidikanan sa mga kabataan. Yara man sa old traditions sang German sang pagbutang sang gift sa idalon sang Christmas tree kag pagkatapos sa mga inikuha kaon sa tion sang Christmas Eve ginabuksan na sa mga ini ang ilang mga regalo. Nagasimba man ang mga ini sa tion sang December 24 sang gabi. Oo, sa mga kabataan nga sang kinahanglan mabuot ka. Kung hindi ka mabuot, hindi ka pagtagaan regalo ni Santa Claus. Di mapati man sila bombopons. Amo na nga ti mabuot gina sila, ti kay ang ginatanaw nila ti iregaluhan sila mo. Ti subong subong kay kuana ina daw nag-update na tabala, date na tabong bupons. Ang mga kabataan subong ya sa mga ginagmay nga mga regalo, okay pa sila pero subong ya ti naga-demand sila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Christina Waycamp direkta sa Germany. Samtang sa ato naman nga balita espesyal. Tagsa-tagsa ka mga babayi sa kalibutan ang mayara sang nagkalain-lain nga handom para sa ilang nga kasal. Kaya ngay lamang sa natabo sa Vietnam kung sa diin ginkasal ang anak sa isa ka property tycoon nga gingastuhan sang 1 billion Vietnamese dong o kon $41,540 o kon 2.2 million pesos sa Southern Kinh Giang province sa nakaligad nga semana. Nagkuha man ini sang atensyon sang kadamaan matapos nga 2,000 uhon 2,000 nga mga tawo ang nagserbe sa kasal. Ang ginkasala mo sanday Ngoc No, ang anak ni Nguyen Viet Cong, chairman sang Puchong o kon Pukong Group. Dugang pa nga gindayaw sang tawo ang kasal bangod ang wedding planner. Amo si Wang Kong Kung ang nagapanguna sa opening kag closing ceremonies sa 31st SEA Games sa Hanoi. Linibo naman ang nagtambong sa nasambit nga kasal, nagdangat naman sa siyam kabulan ang nanging preparasyon sang kasal. Kaya nag-line up pa ini sang 2,000 nga mga tawo agad nga mag-service sa event. Ginpatigayan ang kasal sa square nga mas dako pa sa Maiden National Stadium sa Hanoi. Kag ini ang pinihan sang madamo nga fresh flowers. Kaangay sang Singapore's world's famous garden by the Bay. Sunod sa direktor, gingamit sila ang pinakadako nga projection system sa Vietnam. Ginpasangkaran niya ini sa 700 square meters. Gingamit ang lighting effects, music, kag 3D graphics sa pagsaysay sang love story sang duha. Ang tinutuyo sa niya mong himuon ang square sa isa ka museum nga nag-highlight sang romantic moments sang couple. Ang bouquet hall ang ginapunihan sa 25 tons sang premium silk wedding flowers kag 5 tons sang fresh flowers. Madamo man sang sikat nga personalidad sa Vietnam nga nagperform kag isa na diri ang singer nga si Doc Phuc. Mayara man sang madinuagon nga fireworks display. Para sa balita sa negosyo, lauma ng liwat nga pagnubo sang presyo sang produktong petrolyo sa Martes sang aga. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Atensyon sa mga motorista, lauman ang liwat nga pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo sa madason. Nagsanto sa record, ininang ikaapat nga semana sang asod-asod nga rollback sa petroleum products. Santo sa oil trading sa daw, Desyembre 5 tubtob Desyembre 8. Ginahayag sang oil industry source nga ang presyo kada litro sang diesel ang maganubo sang 3 pesos tubtob 3 pesos and 30 centavos. Ang presyo sang gasolina peso and 40 centavos tubtob 1 peso and 70 centavos kada litro. Nahibaluan nga masami nga ginaanunsya sang oil company sa price adjustment kada Lunes kag ginapatuman kada Martes.
Epektibo sa Martes, Setyembre 5, ang mga fuel firms ang nagpatuman na sa pagnubo sa presyo kada litro sa gasolina sa 1 peso and 95 centavos. 1 peso and 90 centavos para sa diesel kag sa kerosene, 1 peso and 65 centavos. Humalin sa Enero subong nga tuig. Ang price adjustment ang nagdangat na sa 15 pesos and 8 centavos kada litro sa gasolina, 31 pesos and 90 centavos kada litro para sa diesel, kag 26 pesos and 2 centavos kada litro para sa kerosene. Para sa foreign exchange rate, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 37 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 9 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 14 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 71 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 14 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa ang produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 64 pesos and 35 centavos to 64 pesos and 45 centavos ang presyo sa unleaded. 64 pesos and 35 centavos tub 64 pesos and 55 centavos ang presyo sa premium. Kag 68 pesos and 25 centavos tub 71 pesos and 15 centavos ang presyo sa kerosene. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kanto naman kita sa ating mga balita sa hinampang. Sa FIFA World Cup 2022 update, diri kita sa quarterfinals. Nahimo nga malutos ang Croatia ang Brazil para sa spot sa Final Four pinagi sa penalty shootout. Ang hampang sang duha ka team para sa quarterfinals ang FIFA World Cup 2022. Ang ginpatigay ng alas 11 kagabi sa Education City Stadium. Nagtakop ang hampang sa 0-0 goalless draw sa 90 minutes regular game samtang nangin 1-1 naman sa additional nga 30 minutos. Apang nahisayran ang nakasulod sa semifinals matapos ang 4 ka goals. Ang napasulod sa Croatia apang duha lamang ang sa Brazil sa ginpatigay nga penalty shootout. Nangintuman kahugot ang hampang sa magkasumpong nga team sa parehas nga opensa kag depensa nga nagresulta gud nga wala sang makahuman sang goal sa extra time. Nahimo naman nga makapuntos ni Neymar de Silva Santos ang Brazil sa ika-106 minutos ang hampang kung sa diin nalagas na sini ang all-time record sang football legend nga si Pelé nga 77 goals. Apang wala pa natapos ang hampang bangon sa ika-116 minutos. Sang extra time, nahimo gihapon nga mapanas ni Bruno Petkovic ang lead nga nagresulta sa 1-1 draw. Bangod sini, ginpatigan ang penalty shootout nga magaserbe bilang tiebreaker. Una nga nakahuman sa duha ka magkasunod nga goal ang penalty kicker sa Croatia nga sanday Nikola Vlasic kag Lovro Maher samtang napaslawan naman si Rodrigo sang Brazil. Nahimo nga maglagas ang ikaduha nga penalty kicker sang Brazil nga si Casemiro. Apang liwat nga nakagol sa ikatatlong kahigayunan ng Croatia pinaagi kay Luka Modric. Nagdangat sa duha ang goal sang Brazil sang napasulod ni Pedro ang bola apang sila ang nadulaan sa paglaom sang nga makasulod sa semifinals matapos nga makagol si Mislav Orsic sang Croatia. Ang goalkeeper sang Croatia amo si Dominik Livakovic samtang si Alisson naman ang sa Brazil. Samtang kadto naman kita sa hampang sang Netherlands kag Argentina. Sa ikaduha nga quarterfinals game sa FIFA World Cup 2022. Nagdangat naman sa 30 minutes extension. Kasubong man sa penalty shootout ang hampang sang Netherlands batok sa Argentina sa tinutuyong nga maangko ng pwesto para sa semifinals. Sa hampang ginpatigayan sa Lusail Stadium sa Qatar, nagdaog ang Argentina matapos nga makagol sang 4 sa penalty shootout samtang 3 naman ang sa kasumpong. Sa first half, unang nakahimos ang puntos ang Argentina matapos nga makagol si Nahuel Molina. Sa ika-35 minutos ang hampang natapos ang first half sa 1-0 nga score pabor sa Argentina. Samtang sa second half na doble pa sa ang ace player sa Argentina nga si Lionel Messi. Ang score sa ika-73 minutos pinag sa penalty kick. Apang wala nagsugot ang Netherlands nga matapos ang 90 minutes game nga wala sila sang puntos. Bangod nahimo man sang goal, nakahimo man sang goal si Wout Weghorst sa ika-83 minutos. Apang madamo ang nagpinsar nga matapos ng hampang sa 2-1 pabor sa Argentina apang sa stoppage time.
Nahimo pa nga makahingagaw ni Weghorst pinaagi sa pagpasulod sa ikaduha sini nga goal sa ika-101 minutos sang hampang. Bangod sini, nagdangat na sa 2-all draw ang hampang kag ginhatagan sang duga nga 30 minutes. Samtang nahibaluan nga tuyo sang Argentina nga makaangkon sang World Cup trophy subong nga 2022 FIFA World Cup bilang balon sa natala nga pagretiro na ni Lionel Messi. Para sa balita sa entertainment, nagpagwa na sang statement ang pamilya sang singer nga si Jovit Valdivino kasunod sang pagtaliwan sini kahapon sang kaagahon. Masakit man para sa pamilya sang singer ang pagbiya sini apang kinahanglan nila nga batunon. Suno sa amay sini nga si Hilario Valdivino, siya ang napatay matapos ang 6 kaadlaw nga confinement bangod sa stroke complications. Siya ang nagaedad pa lamang sang 29 anyos, suno sa amay sang singer, na mild stroke pa sadtong Nobyembre 22 kag nagdako man ang heart sini kag nagpalamanog man ang lawas ni Jovit. Ginbulong pa si Jovit sa sulod sang 5 kaadlaw sa Batangas Hospital kag nagpauli sa balay sang mga ginikanan sini sa Batangas para makarecover. Sang tinalikdan nga si Mana, siya ang ginimbitaran nga mag-perform sa Christmas party sa Batangas City kung sa diin liwat nga nagsuprer sang stroke. Suno pa sa amay sang singer, nagakanta ini sang 3 kakanta kag nagkita lamang nila nga nagapungko na lang ini nga nagakiwi na ang ba sini. Gilayon man ini nga gindala sa ospital kag nakalakat pa sang nagpanaog sa ambulansya kag ginpahayag man sang singer nga magabato ini bangod luyag pa ini nga mabuhi apang ginakumatos na ini pagkatapos sang operasyon. Pila sa naksikat nga ginkanta sini amo ang rendition sang The Journeys nga Faithfully. Gin-finalize pa sa karon sang pamilya ang wake arrangement para kay Jovit sa ila puluyan sa Rosario, Batangas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kakamuyad tumakabumong kabugsan natin niya pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, Petsa Jess sa bulan sa Disyembre sining tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 15 kadlaw na lang nabili na kon 15 days to go before Christmas. Kagkaroon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report 2nd edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami na inyo nang intag balita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa aton naman niya Bombo News Analysis kin padala sang aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Presyo kontani ang ginuna. Ayon na lang kay nagtahaw na ang aton mga kongresman. Sininghag na nga ginadihon nga mo ang Maharlika Wealth Fund. GSIS kag SSS Pundo hindi na pagbuhinan. Tiog sa pumuluyo ilagid ginpamatian. Tani presyo sa mga balaklon ila pagaunahon. Presyo sang padakot ila panubuon. Kay amoy ni ang aton sa panimalay kinahanglanon hindi ang kwarta nga nagapahimuyong. Aton mga politiko, hindi nila mabatyagan ang pagtaas sa mga presyo. Salary grade kataas kag kadako sang ila mga sweldo, amo na nga ang ila ginauna, butang nga hindi ang tanan makabenepisyo. Masubo ini nga Paskwa sa aton nga tanan. Pagtaas sang mga balaklon hindi ra gid mapunggan. Luto na lang kita linugaw kag suman, ang importante buhi kag wala sang balatian. Ay ini ang panguna-una ang pananawan ng impadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500 pesos. Kad, ari pagid ang imo sini nga 500 pesos worth of groceries nasulod sa tuman ka ano ni ho nga bakod nga Valdez ang Orocan. 500 pesos. Patagog. Okay. Thank you, Kid.
Ako si Alfie Hilado, taga Poroclubi, Barangay Caridad, Bago City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 man nga worth sang groceries. Sa 1-2 Panalo, part 21. So nagapasalamat gid ako no sa nagpatigayon sa ning activities sang Bombo Radio kag kabay nga madamo pa sang inyo gid nga mabuligan, especially sa tunga sang pandemya. Ang ini nga 500 pesos siguro ihatag ko ni kay mama, ang iban bakal naton sudan kag mga needs man sa panimalay. Basta Radio, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio, Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Pila sa mga common side effects sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol. 7 minutos sa nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado, petsa dia sa bulan sang Disyembre sa mga 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upna kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Sa katapusan ng semana sa bulan sa Nobyembre, nagadangat sa tunga sa milyon na pesos ang balor sa suspected shabu nga na-recover sa tanan ng mga police stations diri sa aton sa Maya Province of Negros Occidental. Santo man sa datos sa ginapagwa sa Negros Occidental Police Provincial Office. Mga detalye sa niya Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bobo Orlin, nagdangat sa masobra sa tunga sa milyon ang nakumpiska sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa gipatigayon ng mga buy-bust operation. So may gipatigayon ini sila nga 19 operations kag 23 suspects diri ang nagkaladakpan kag naka-recover sang 87.22 grams kag nagabalor ini 500,900 pesos o 594,000 pesos sa Bombo Orlin ang na-recover nga illegal nga droga. So, Bombo Orlin, mayara man sa gipatigayon nga campaign against loose firearms. Mayara sang 5 operations, kag 4 diri ang mga nagkaladakpan, kag 1 ka armas ang nakumpiskar. Kag sa ginapatigayon nga armas sa Baylog Bugas, amo ini ang ila sini nga aktibidade sa kada police station diri sa Negros Occidental. Mayara sang 6 nga nag-surrender sang ila sini nga mga armas. Against campaign against illegal gambling, may sang patigayon nga 4 operations kag 17 direk ka mga suspetsado ang mga nagkaladakpan kag naka-recover ini sila sang more or less 1,000 pesos nga bet money. Bombo Orlin sa campaign against illegal fishing, mayara sang 6 ka operations kag 6 diri ang mga nagkaladakpan sa most wanted persons. Mayara sang 6 ka operation kag 6 diri ang nagkaladakpan sa other wanted persons. Mayara sang 56 operations and then mayara sang 57 with standing warrant of arrest. Bombo Orlin. Bombo Orlin, pamatiyan naton ang payag gikan kay Police Lieutenant Jodices Catalogo. The accomplishment of Negros Occidental Provincial Office for the week covering period of November 27 to December 3. In campaign of illegal drugs, NOCPO conducted 19 operations resulting in the apprehension of 23 suspects and recovery of 87.22 grams of suspected shabu with standard drug price value amounting to 594,312 pesos. On the implementation of Republic Act 195 for campaign against loose firearms, conducted 5 police operations and arrested 4 suspects and 1 confiscated firearm. Also, for the result of extensive information to Amas Malibugas, an initiative would reduce preparation of loose firearms, 6 firearms surrendered or deposited. While anti-illegal gambling operation conducted for operation, arrested 17 suspects and confiscation of bit money amounting to 1,310.55 pesos. On the enforcement of ordinances, illegal fishing, conducted 6 operations and apprehended 6 suspects. On the arrest of wanted person, for most wanted person, we have conducted 6 operations and arrested 6 suspects, while other wanted person, we have conducted 56 operations and 57 individuals with standing warrant of arrest. Okay. So, every week, mayroon sa accomplishment ang aton sini nga mga kapulisan at isbalabong Marlin na at subong do dako gid kiti isa ka semana tunga gid sa milyon ang balor sa suspected shabu nga na-recover sa mga drug personality bombarding. Kumusta ang panahon subong Bombo Carl? Ati Bombo Arlene, okay gid no. Ari kita diri sa area sa Kapitulagun, madabala mo diri ang mga naga-zumba, jogging nga Bombarlin, basta mo ni ang mayo nga panahon naton o kung mayo gid nga tiempo, madamo gid sa mga naga-jogging, walking kag naga-zumba diri sa may Kapitulagun, Bombarlin.
Especially nga weekend subong bakapon grabing traffic, no? Kaya mo naman na sa mga nakabaton sa mga kayuhan nga na Bombo Carl. So naka-shop ng iban ka nakapamalaklon na. Anyway, Bombo Carl, salamat gid. Yes, Bomborlina mo yung report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of World #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Maya Defensor. 2 minutos na nabilin sa alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pag Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition at yes ng Disyembre 2022 araw hunang Sabado. Ating Christmas countdown, 15 days to go bago ang araw ng Pasko. At narito na ang ating mga headlines. Sa ating ulat panahon, mga pag-ulan sa Bicol Region at mga karatig na lugar, aasahan ngayon dahil nga sa low pressure area. At sa ating FIFA World Cup update, yung Croatia at Argentina maghaharap mga kabombo sa semifinals ng FIFA World Cup. Yung Croatia pinahiya ang ranked number 1 na Brazil, habang ang Argentina naman ay pinataob ang the Netherlands. Ang COVID-19 measures naman isasama na sa iba pang mga health programs. Simula po yan sa buwan ng Enero sa taong 2023. At si Pangulong Marcos may 10 bilateral meeting sa mga lider ng iba't ibang bansa sa sidelines ng ASEAN-European Summit na magaganap sa Brussels, Belgium sa susunod na linggo. Ilang eksperto naman may mungkahi kung saan kukunin ang pondong gagamitin para sa Maharlika Wealth Fund. Pagsasagawa ng antigen testing para sa mga dadalo sa Christmas party ngayong holiday season ay hindi raw inirekomenda ng Department of Health. Bakit kaya? Sa international news naman, ang United Kingdom, Italy at Japan magtutulong para gumawa ng makabagong fighter jet. Sa balitang palakasan, si dating senador at 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao at DKU kapwa sabik na sa kanilang exhibition fight. At ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Mga pag-ulan ho, mga kabombo, nararanasan na sa ilang bahagi ng ating bansa, partikular ho dyan sa may Bicol Region at ilang parte ng Visayas. Alamin natin ang iba pang update mula sa Bombo Weather Center, si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, patuloy nating minomonitor itong low pressure area sa loob yan ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 215 kilometers silangan ng Huban, Sorsogon. Mataas ang tsansa o posibilidad na itong low pressure area na maging ganap na bagyo sa susunod na 12 hanggang 24 hours. Ang buong Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands at ang Occidental Mindoro ay makararanas umano ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng low pressure area. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilagang kanluran hanggang sa timog kanluran ang iiral sa Visayas,
Palawan at Occidental Mindoro na may mahina hanggang sa katamtaman na pag-alon sa karagatan. Dito sa Luzon, dahil sa patuloy na pag-iral o epekto nitong low pressure area, malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na kulog, partikular na rito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Kaya naman sa mga nabanggit na lugar, patuloy na maghanda sa posibilidad na pagbaha o pagguho ng lupa. Mula rito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, isasama na ng Department of Health o DOH ang pamamahala sa COVID-19 measures sa iba pang health programs ng bansa simula yan sa buwan ng Enero ng susunod na taon. Sa madaling salita, ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, hindi na magiging special program ang COVID-19 sa bansa, kundi magiging parte na ito ng clinical practice guidelines sa mga pagamutan. Layunin nito, ani Vergere, na mawaksina ang mindset na maparalisa dahil sa banta ng infection mula sa coronavirus. Halimbawa nito ay ang mga COVID-19 measures gaya na lamang ng pagsusuot ng face mask, paghugas ng kamay, social distancing at pag-isolate kapag mayroong sakit ay maaari na ring i-apply para maagapan ang iba pang sakit kagaya na lamang ng hand, mouth and foot disease na nakitaan ng paglobo ng bilang ng dinadapuan, partikular na sa National Capital Region mula noong buwan ng Oktubre hanggang Disyembre 6 ng kasalukuyang taon, kung saan karamihan ng tinatamaan ng sakit ay mga batang edad 11 taong gulang pababa. Umaabot mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa 10 bilateral meetings ang inaasahan na dadaluhan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ay sa sidelines ng kanyang biyahe patungong Brussels, Belgium sa susunod na linggo para sa ASEAN-European Summit. Sa pre-departure briefing sa Palasyo Malacanang, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu na bukod sa hari ng Belgium kung saan ay maglalatag sila ng cooperation agreement para sa sektor ng agrikultura at renewable energy, meron din itong bilateral meeting sa leader ng Estonia para naman sa cyber cooperation at extradition treaty. May bilateral meeting din ang Pangulo sa Czech Republic para naman talakayin ang defense cooperation at propose technical transfer on defense program. Kasama rin sa makakausap ng ating punong ehekutibo ang leader mula sa Espanya na silang magsisilbing European Council President para naman sa kalahating taon ng 2023 at inaasahang magsasara ito ng defense cooperation. Ayon pa kay Espiritu, kasama rin sa bilateral meetings ng Pangulo ang Denmark para naman sa isinusulong na maritime cooperation at shipbuilding. Makikipag-usap din ang presidente sa pinuno ng Germany, Poland, Finland, the Netherlands at the European Union. Samantala, inaasahan ding matatalakay sa pagtitipong ito ang ilan pang issue tulad na lamang ng South Asia at ganoon din maging itong usapin sa UNCLOS at yung West Philippine Sea. Patuloy na giyera ng Russia at Ukraine. Pasok din mga kabombo sa diskusyon ang hinggil sa post-pandemic at yung public health recovery, economy recovery at yung enerhiya, yung seguridad sa pagkain at pagtugon sa mga nababalam na supply chain, digital economy, ganun din ang climate change action, yung biodiversity management at pagpapaunlad sa maliliit na mga negosyante. Kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu. The trip will last from 12 December to 14 December. The summit proper itself will be on the 14th, and this is what is expected of the President. This is very important for the Philippines and for the President because the Philippines is currently the country coordinator of ASEAN in its relations with the European Union. For 2 more years, we will be the country coordinator. So we were instrumental, of course, in cooperation with the European Union and the other members of ASEAN in preparing for this summit. We led ASEAN in the preparations for this summit. So the role of the President is very important in this regard.
Now, the summit proper will be on December 14. The President will speak on several occasions. During the plenary of the summit proper itself, of the commemorative summit, is one of the officials, the leaders of ASEAN and EU, who will deliver the opening remarks. After that, he will be giving an omnibus intervention as a country head of the delegate of the Republic of the Philippines. Then after that, at the closing ceremony, he's also expected to be one of the officials who will give the closing remarks. And in fact, at this right after that, even at the press conference, he will be one of the ASEAN and EU officials to participate in the press conference. Apat lang sila doon sa press conference, but the President will be one of them. But this trip will not only focus on ASEAN-EU relations. Sa kinagabihan, merong gala dinner, itong ASEAN-EU summit. But earlier in the day, in the first half of the day of the 14th, meron ding meeting si Presidente with the business community. Bahagi po yan ang pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs. Sa mga karagdagan pang balita, nakitaan din ang pagtaas ng kasong chikungunya sa bansa sanhiya ng kagat ng lamok kumpara naman sa nakalipas na taon. Pero paliwanag dito ni Department of Health Maria Rosario Vergere o Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nakikitang factor sa mababang naitalang kaso ng viral disease na ito noong nakalipas na taon ay dahil sa nakapokus ang ating bansa sa surveillance system sa mga kaso ng COVID-19 kung saan nakakapagtala ang bansa ng mataas na bilang. Ayon pa kay Vergere, ilan sa sintomas ng naturang sakit ay lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, mga pantal at ang naiibang feature nito kumpara sa ibang mga sakit madalas ay yung pananakit ng kasukasuan. Sinabi pa ng Department of Health official na kahit anong edad maging ang mga adults ay maaaring dapuan ng nasabing sakit. Payo naman ng Department of Health upang maiwasan ang ganitong uri ng sakit ay linisin ang ating kapaligiran, itapon ang mga tubig na stagnant sa ating mga bakuran at protektahan ang ating sarili sa pamamagitan na rin yan ng pagsusuot ng mahabang damit upang hindi makagat ng lamok at magpatingin din sa doktor kapag nagkasakit upang ito ay maagapan. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Muna tayo ng mga karagdagang ulat dahil yung ilang mga eksperto meron na daw mungkahi kung saan nga ba kukunin yung pondong gagamitin dito sa binabalangkas na Maharlika Wealth Fund. Saan nga ba? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Ever, sa gitna nga nitong mainit pa rin na usapin at itong talagang kontrobersyal na panukalang batas, itong Maharlika Wealth Fund, mayroon din kanya-kanyang mga suhestyon itong mga eksperto kaugnay dito sa pagkukuhanan nga ng pondo para dito sa naturang programa. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Senior Economics Lecturer Enrico Patiga Villanueva, sinabi nitong pwede raw kunin ang pondo sa national government maging itong buwis sa pagmimina. Ipinaliwanag nitong ginagamit ng mga minero itong kalikasan para sa kanilang pagnenegosyo kaya kailangang manggaling doon itong ilang bahagi ng pondo. Anya, ang kalikasan kasi ay para sa susunod sanang mga henerasyon pero malamang hindi na ito mapapakinabangan pa kapag nasira dahil sa pagmimina. Dahil dito marapat lang daw na gamitin ang buwis dito para sa naturang proyekto. Ipinanukala rin kasi ni Villanueva na dapat ay well represented itong Maharlika Wealth Fund. Dapat daw ay kasali rin dito itong mga sektor ng kabataan, mga negosyante, paaralan at iba pang sektor. Nang matanong naman ng Bombo Radio ang senior lecturer kung ano yung kanyang posisyon sa pagpataw ng dagdag na buwis sa ating mga babayan para sa gagamiting pondo ng Wealth Fund, ay ito naman yung kanyang naging kasagutan. Pakinggan natin si University of the Philippines Los Baños Senior Economics Lecturer Enrico Patiga Villanueva. Parang bad timing ngayon kasi hirap ang bansa ngayon. Kasi kalalabas lang 8% yung inflation. Lahat tayo nararamdaman yun. Yung onion,
yung sibuyas ang mahal-mahal. Tama po. So lahat ng parang bad timing na taasan yung buwis ngayon. Yun naman masasabi ko. Una nga rito ay inalbahan din ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP itong naging rekomendasyon ng ilang labor group na bakit hindi na lamang dabuwisan ang mga bilyonaryo para sa naturang Maharlika Wealth Fund sa halip na gamitin itong pera ng mga manggagawang Pinoy. Ayon kay itong ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr., hindi raw ito makatarungan sa panig naman ng mga mayayamang negosyante. Una lang sinabi ni Attorney Sonny Matula, nagkaisa Labor Coalition Chairman, na hindi pa napapanahon itong pagbuo ng Maharlika Wealth Fund sa bansa at kung kailangan talagaan niya ito at dapat na huwag isama yung pera mula dito sa pension funds. Una na rin sinabi ng NICE Coalition or itong si NICE Coronasyon, ang Deputy Secretary General ng Sentro ng Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa o Sentro, na ang wealth tax ang angkop na source para sa Maharlika Investment Fund dahil ang surplus fund o itong sobrang yaman ay dapat na hindi manggaling sa nakakolekta ng gobyerno na hindi naman kayang mawala ng gobyerno sa maling investment. Sa ngayon, nirepaso na itong panukalang Maharlika Investment Fund kung saan itong kukuhanan sana ng pondo mula sa financial institutions gaya ng Social Security System at ang Government Service Insurance System o GSIS ay hindi na raw ito isasalis. Sa halip ay gagamitin na lamang itong profits na magmumula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Para naman dito sa panig ng Go Negosyo founder na si Joey Concepcion, buo yung kanyang paniniwala na pwedeng isama itong sa pangangasiwa dito pa rin sa ipananukalang batas ang mga nasa pribadong sektor. Maaari na nang isama itong mga subok, itong track record ng mga negosyante. Pwede raw silang isama sa pagmamanage dito pa rin sa Sovereign Wealth Fund, itong mga individual na nasa private sector, at marami anya yung pangalan na maaring ikonsidera. Naniniwala rin si Concepcion na pati itong mga magsisilbing direktor ng investment fund ay kailangan galing sa private sector, habang si Pangulong Marcos yung tatayong chairperson. Dagdag pa ng founder ng Go Negosyo na kung naniniwala ang Pangulo sa public-private partnership, isang pagkakataon ito para maisakatuparan itong investment fund. Pero kailangan talaga umunong mabuo dito yung tinatawag na level of trust. So yan na muna itong ating Bombo Gerald, oo. Ito ba ay sabi baka yung mga bilyonaryo ay kunan ng buwis para isama bilang pondo. Yung voluntaryo, nandyan ba may clause ba ng voluntarism dyan sa Maharlika Wealth Fund? Kasi kung pupwede yung voluntaryo, baka mas willing yung ilang mga mayayaman dito sa Pilipinas, kasi may mga ipinanganak naman talaga na nakamana ng malaking halaga dun sa kanilang mga pinanggalihang angkan. Hindi naman nila kasalanan. So kung voluntaryo nasasali dyan, Bombo Gerald, meron mga provision na papayag sa ganung sistema para kahit paano kikita naman siya at siya mismo yung kumbaga willing siya na mag-participate, hindi kagaya nung kukunin ng pwersahan ba o mandatory, Bombo Gerald? Oh, yun yung pinapanukala, yung kukunan ng kukunan na sa pilitan itong mga bilyonaryo. Pero siguro yung sinasabi mo, Bombo Dennis, parang magandang ipanukala yan ngayon doon sa mga mambabatas na kung pwede yung voluntaryo, lalong-lalo na yung mga talagang sobra-sobra yung kanilang yaman, ay pwede sigurong magbigay dito dahil may return naman ng investment para sa kanila kung sakali, Bombo Dennis. Pero ito nga, yun pa rin issue dito talaga, yung pagkukuhanan ng pondo dito kung kanino or kung saan. At ito nga yung panukala ng isang lecture ng economics sa UP Diliman na manggagaling dito sa mining companies, mining firm, dahil actually, Bombo Dennis, malaki yung buwis na nakukuha dito sa pagmimina. Just imagine, may mga minahan dyan na lang, kasi galing tayo sa Benguet, Bombo Dennis, bilyon yung kanilang naiaambag na
kanilang mga buwis sa isang taon, yung isang mining firm lang yan, Bombo Dennis. At nagagamit nga naman yung kalikasan dito sa kanilang negosyo at sa mga susunod na henerasyon, baka hindi na yan mapakinabangan ng ating mga kabataan at or itong next na generation. Kaya naman ang panukala nga nito nga si lecturer ng economics na si Sir Villanueva ay gamitin itong buwis ng pagmimina para dito sa mga kabataan dahil sila yung next generation na gagamit pa sana dito sa kalikasan na siguradong pagdating ng panahon na hindi na mapapakinabangan dahil pa rin dito sa pagmimina, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, itinigil ng pamahalaang lungsod ng Taguig ang pagbibigay nila ng suporta para sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA matapos na mahulihan ng iligal na droga, partikular na yung shabu, at naaresto ang ilang ahente nito dyan sa bahagi ng Bikutan sa Taguig City kamakailan. Sa inilabas na statement ng lokal na pamahalaan ng Taguig, naghayag sila ng pagkadismaya at kinundi na ang iligal na gawain ng ilang tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency Southern District Office sangkot nga dito sa naturang usapin, lalo na yung hepe ng naturang tanggapan at dalawang ahente, isang driver na inaresto sa mismong gusali at pagmamayari ng city government pa man din na nagsilbing opisina ng Philippine Drug Enforcement Agency. At dito mga kabombo, isaan niya itong pagtataksil sa kanilang katungkulan. Sinabi pa ng city government na ang criminal participation ng drug enforcers sa illegal activity ay gamit pa man din yung pasilidad na ibinigay ng lungsod ay kasuklam-suklam at hindi katanggap-tanggap, kung kaya't inire-reconsidera ng lokal na pamahalaan ang pagpapahiram ng salapi at iba pang tulong para ho dito sa mga individual na sangkot nga sa naturang pangyayari. Giit pa ng city government na dapat mapanagot ang mga sangkot sa naturang illegal na gawain at ayon pa sa nasabing tanggapan ay kinakailangan na ito ay mapanagot sa batas at malinis ang hanay ng Philippine Drug Enforcement Agency kaugnay pa rin ng naturang pangyayari. Kunin muna natin mga kabombo ang mga update sa FIFA World Cup. Dahil matindi ho yung naging labanan, ano? At kanina kakatapos lamang ho, ano, yung Argentina talagang naging mainit ho yung laban dahil naging dikitan, ano, sa bandang huli yung penalty shootout. Alamin natin kung anong naging resulta ng mga laro dyan sa FIFA World Cup. Bombo Jubino Galang, please come in. Maghaharap na sa semifinals ang Croatia at Argentina matapos ang makapigil hinangang laban ng dalawang kupunan sa nagpapatuloy na FIFA World Cup. Sa unang laro ay tinapos ng Croatia ang tsansa ng Brazil na makuha ang kampyonato ng World Cup. Tinalo kasi ng rank number 12 na Croatia ang rank number 1 na Brazil sa pamamagitan ng penalty shootout sa score na 4-2 sa laban na ginanap sa Education City Stadium. Naging mahigpit ang laban ng dalawang kupunan kung saan kapwa walang naitalang puntos sa first half. Nakapagtala lamang ng unang goal ang Brazil sa pamamagitan ni Neymar sa loob ng 105 minutes ng extra time. Hindi bumitiw ang Croatia at gumanti sila nang maipasok ni Bruno Petkovic ang goal sa oras na 116 minutes. Dahil sa natapos ang 120 minutes na kapwa-tabla ang laro, ay isinagawa ang penalty shootout kung saan nakuha ng Croatia ang unang tsansa para sa penalty shootout. Naipasok ng Croatia ang unang penalty shootout hanggang mabantayan nilang mabuti ang Brazil na nagtapos ang laban sa 4-2. Labis na nagsaya ang mga nanood na fans na Croatia dahil hindi sila makapaniwala na talunin nila ang rank number 1 na Brazil na siyang paborito ring magkampiyon sa World Cup. Hindi rin mapigilang mapaluha ng star player ng Brazil na si Neymar dahil sa kanilang pagkatalo. Sa katatapos rin naman na laban ay pasok na sa semifinals ang Argentina nang talunin ang Netherlands sa penalty shootout rin sa score na 4-3. Unang nakapagtala ng goal sa first half ang Argentinian player na si Noel Molina
sa loob ng 35 minutes sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Naging mainit ang depensa ng dalawang kupunan at dito pagpasok ng second half ay naipasok ng star player ng Argentina na si Lionel Messi ang goal sa loob ng 73 minutes. Nakabawi naman ang Netherlands sa pamamagitan ni Wout Weghorst kung saan magkasunod nito na naipasok ang goal. Una ay noong 83 minutes at pangalawa noong 110 minuto sa extended time. Bilang panuntunan ay sinagawa ang penalty shootout kung saan ipinakita ng rank number 3 na Argentina ang kanilang lakas laban sa rank number 8 na Netherlands. Magsisimula ang semifinals na laban ng dalawang kupunan sa darating na Disyembre 14. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! At kaugnay ho nito mga kabombo, mga ka-Star Nation, balita ko wala nang tulugan yung mga tao sa Argentina dahil ho dito sa latest development po na ito ng kanilang kupunan. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito together with me. Si Bombo Everly Rico. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon si Bombo International Correspondent Ian Mar, at welcome sa ating pong programa. Anong oras na ho ba dyan? Makisuyo na lamang. At kumusta naman yung ating lagay ng ating panahon dyan sa Argentina, sir? Magandang umaga po dyan sa Pilipinas, Bombo Dennis. Ngayon po ay alas 8 na po ng gabi. At yung panahon po kaninang hapon ay umulan sa kasagsagan ng game ng Brazil kontra Croatia. At nung nagsimula yung game ng Argentina, biglang tumila po yung ulan. Kaya masaya po yung mga tao at mainit talaga yung laban. Opo. Oo. Well, kumustahin ko muna yung atmosphere dyan po sa Argentina. After that, talaga namang makapigil hininga, ika nga, no? Dahil umabot pa sa nagpapantay yung kanilang score, mga puntos, doon sa penalty shootout, ano ho yung atmosphere dyan sa lugar po ninyo? May mga viewing area ba? May mga area ba na nagtitipon-tipon din yung mga tao for that activity related dito sa FIFA World Cup? Yes po, merong mga lugar na pwedeng manood sa labas, sa plaza, at meron din sa mga bar, mga restaurants. Lahat po ay open, at saka lalo na yung mga bahay naman, yung malalaki yung mga bahay, open yung big screen nila para sa mga tao na pwedeng manood. At yun po, ang ingay ng mga tao dito, may mga turutot, may mga bombo, mga para sisigawan nung nagkagol na si Messi. Grabe yung sigawan dito sa bahay, grabe yung ingay namin. At yun nga, yung mga tao, after ng game, biglang nagkaroon ng fireworks, nagpaputok dito sa paligid namin. So, tapos nagsilabasan yung mga tao, nagkaraban, nagsuot yung t-shirt, gaya nito na suot ko. Tapos yung bandera ng Argentina, talagang iniwagayway nila. Yun po. Yung Filipino community naman po dyan sa Argentina, syempre, hindi naman tayo nakapagpadala ng ating kupunan. Pero syempre, ang basically, yung magiging leaning dito sa Argentina, meron din bukod na activities. Yung mga Pinoy ho, dahil syempre, alam mo, mga Pinoy pag naging talagang diehard fans din pagka may mga tinututukan silang sports. So, meron din ba silang separate activity o nakikisabay na dyan sa mga Argentinian? Actually, dito na nakikisabay na po kami lahat yung Filipino community sa ginagawa sa tradisyon, kumbaga, sa kultura ng Argentina. Yung mga kaibigan kong nandito sa Argentina, nagpo-post na rin yung mga screenshot ng mga goal, nagre-record na nagbi-video. Tapos makikita namin sa group chat, yun nagsisilabasan yung goal, yung Vamos Argentina. Yan po yung palaging sinasabi sa group chat namin. Ano po ibig sabihin nun? Vamos, let's go Argentina. Parang ano yan,
kung dito man, yung sa Gilas, pag may laban siya, puso. Parang ganon. Puso. Yeah. Okay. So, at this point, meron na bang, kumbaga, yung naging takbo kasi nitong laban ng Argentina, medyo hindi rin naging madali. May mga sinasabi nga na baka malaglag pa yung Argentina nung mga unang bahagi. Kayo ba dyan sa pananaw sa obserbasyon ninyo, kinabahan din ba yung mga fans ng Argentina dito sa naging takbo ng mga laban? Kung merong sinasabi dito na it's not Argentina if we don't suffer. Kasi talagang we suffered a lot, sabi ng mga Argentinian dito. Yun nga, natakot sila nung unang laban, nung natalo sila kontra Saudi Arabia. Yun, parang mahina yung loob nila. Pero nung nanalo kontra Mexico, yun, biglang bumawi. Biglang sabi nila, ito na, pagkakataon natin, may pag-asa pa. Kaya yun, yun nga, laging lumalabas sa TV dito. We suffered but we won. Yun yung palaging sinasabi nila. So, sa tingin nyo, bilang kayo nakatuon din siyempre ang atensyon dyan at napapag-usapan din dyan sa Argentina, meron pa bang ilalabas na talagang surpresa ang Argentina pag umabot ito doon sa final level, pinali talaga na laban, Bombo Ayanmar? Ayun tutukan natin kasi sabi nga ng coach, diba, si Escalon, sabi niya hindi madali. Tsaka yun nga, diba, si Messi sa pagkatapos ng laban ngayon ay talagang nagalit siya. So tingnan natin anong mangyayari sa next game next week. I see. Pero at least very excited na rin yung mga tao. Kasi sabi na, we played with spirit, sabi nila. But we suffered, but we played with spirit and with the heart, sabi nila. Okay, napansin kasi namin, naka-jersey ka talaga ng Argentina. Ever since ba talagang fan ka ng football game at syempre ng kupunan ng Argentina? O kumbaga, diyan ka na din lang naging, kumbaga, diyan mo na lamang na-appreciate yung larong football at yung pagiging fan ng Argentina team. Dahil dito sa Pilipinas, alam naman natin ang pinaka-popular na mga laro dito, yung mga common, merong boxing, may basketball, tapos may football din naman. Kaya lang, in selected areas. How about dyan? Paano na-develop yung pagiging fan mo ng football? Actually, yung sa Pilipinas pa lang po ako last year, naririnig ko lang, di ba, Messi, yung lagi na silang sinasabi. Pero ang pagdating ko dito, iba talaga yung spirit ng mga tao pag pinag-usapan yung football Wow. Parang talagang mahahawa ka na lang talaga kasi lahat ng mga TV pag may laro, hindi ka pwedeng sabihin mo, ilipat ko yung channel. Hindi, kasi pag sinabing football lahat ng tutok lahat, nakaupo lahat. So, yun, parang nahawa na rin ako. At saka dito nga, lahat ng lugar dito may soccer field, mapalalaki, babae, lahat ng antas ng edad, yun, naglalaro every weekend. So, magandang experience na makita yung mga tao. Tsaka yun nga, nahawaan na rin ako sa pagiging fanatic, kumbaga, ng football. Kami makikipag-ugnayan uli pagka umabot na tayo doon sa finale. At baka may gusto po kayong batiin yung family mo dito sa Pilipinas na malamang nakasubaybay din sa mga oras na ito. Ayun, binabati ko po yung family ko sa Cagayan de Oro. I'm from Cagayan de Oro po. Yung nanay ko, yung tatay ko, yung lola ko, at saka yung mga kapatid ko, at saka yung mga kaibigan ko sa Quezon City, Tagaytay, at sa buong panig ng Pilipinas. Ayun po. Okay, thank you so much sa ating Bombo International Correspondent. Thank you so much sa inilan mong oras. Alam namin gabi na, no? Sabi mo nga kanina, mga around 8 na. At yung iba nagpapahinga na. Kaya lang, iniisip namin, baka wala din tulugan yung mga nandyan sa Argentina. Sige, unless may gusto ko pang ipahabol about that football activities related. Actually, ang mga tao ngayon nag-fiesta kasi holiday. Simula kahapon hanggang ngayon. So, long weekend dito sa Argentina, kaya may reason sila to celebrate
yung kampyonato o yung pagkapanalo ngayong araw na to. I see. Sige, thank you so much, sir. At Sir Ayan, Bombo International Correspondent Ayan Mar, at kami makikibalita sa mga susunod na pagkakataon. Maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat po. Ingat din po kayo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International Correspondent direktamente doon sa Argentina. Kakapanalo lamang ng kupunan at mistulang piyesta ngayon doon sa naturang bansa. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Napapanahon umano ang mas lalo pang pagtataguyod sa karapatang pantao para sa pagpapalakas ng mga programa laban sa climate change. Sinabi ni Commission on Human Rights Chairperson Attorney Richard Palpalatok na batay nga sa kanilang mga ginagawang investigasyon hinggil doon sa mga insidente ng pagkasira at pagkawasak ng kapaligiran, nakikita nila ang may basihan. Ang climate change ay direktang konektado sa karamihang karapatan ng mga tao. Kabilang anya ang karapatan sa kalusugan, karapatang mabuhay, karapatan sa pangkabuhayan, kalinisan, preservation ng kultura, self-determination at iba pa. Pinupunto rin ni Palpalatok na ang climate change ay ang pagbabago ng klima dahil sa mga aksyong ginagawa mismo ng mga tao sa kalikasan. Kaya naman, iginigiit ni Palpalatok na hindi lamang ang pamahalaan ang may obligasyon na protektahan ang lahat ng karapatang pantao, kundi kasama rin ang pribadong sektor at mismong ang mga mamamayan. Samantala naman, positibo ang nasa 45% ng mga mamamayang Pilipino na bubuti ang kalidad ng kanilang buhay sa susunod na 12 buwan o sa susunod na taon yan. Ayon sa lumabas na panibagong survey mula sa Social Weather Station o SWS, isinagawa ang naturang survey sa 1,500 respondents mula September 29 hanggang October 2. Lumabas din sa naturang survey na nasa 39% ang naniniwala na walang pagbabago sa kalidad ng kanilang buhay, habang maliit na porsyento lamang o 4% naman ang inaasahan na lalala pa ang kanilang pamumuhay, at nasa 12% naman ang hindi nagbigay ng kasagutan. Ang resulta nga ng survey ay mayroong net optimism score na 40 na itinuturing na excellent naman ng SWS. Samantala, nananatiling magkasanggaraw ang Pilipinas sa China sa hirap at ginhawa. Yan ay sa gitna ng problema sa rehiyon at buong mundo. Ito naman ang inanunsyo ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian, kasabay ng idinaos na ikapitong forum para sa Chinese-Philippines relationship sa Parañaque City na dinaluhan din ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo, Northern Samar 1st District Congressman Paul Daza at Las Piñas Congresswoman Camille Villar. Sinabi din ng Chinese envoy na magdadala ng isang mapayapang development ang China na magbibigay ng stability sa buong mundo. Ang pag-unlad din anya ng China tungo sa modernization ay magbibigay din ng mas maraming oportunidad, mas matatag na momentum para sa pandaigdigang kooperasyon at makakapag-ambag ng maraming tulong para sa pag-unlad ng sangkatauhan. Inihayag din ni Wang Xilian na magiging mabuting magkapitbahay ang Pilipinas sa China sa susunod pa na 10,000 taon. Magugunita na nagkaroon ng magandang relasyon ng Pilipinas sa China sa nagdaang mga taon dahil sa independent foreign policy ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagpatatag naman sa ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Bagamat na nandyan pa rin ang ilang serye ng diplomatic protest dahil nga sa intrusion ng China sa pinagagawang karagatan, partikular na sa West Philippine Sea. Samantala pa, nananawagan ngayon ang grupo ng mga employers na kung maaari ay wag munang ipatupad ang pagtataas ng kontribusyon ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth at maging ng Social Security System o SSS. Sa susunod kasi na taon ay magtataas ng 1% ang SSS contribution mula sa dating 13% ay magiging 14% na lamang ito. Ang gradual na pagtaas ng SSS contribution
contribution ay base na rin yan sa ilalim ng Republic Act 11199 o Social Security Act of 2018 na pirmado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na itaas ng 15% ang kontribusyon pagdating sa taong 2025. Habang ang PhilHealth naman ay magtataas ng 4.5% mula yan sa dating 4% lamang, kung saan nakasaad sa Universal Healthcare Law na target na maitaas ng 5% ang PhilHealth contribution pagdating naman sa taong 2024. Sinabi pa ni Employers Confederation of the Philippines o ECO President Sergio Ortiz Luis na ang pagtaas ay pabor naman sa mga miyembro at hindi sa mga employers. Dapat din anya na ipagpaliban ang nasabing pagtaas dahil sa karamihang mga negosyo ay nagbabalik lamang mula sa kanilang pagsasara na mahigit 2 taon yan dahil sa COVID-19 pandemic. Wala naman tayo ng mga karagdagan nating ulat. Yung pagsasagawa raw ng antigen testing para ho dun sa mga dadalo sa mga party ngayong holiday season, hindi raw ho yan rekomendado ng Department of Health. Paano nga ba malalaman yung positibo dito sa COVID kung hindi magte-test? Alamin natin kung anong rason ng DOH dyan sa naturang pahayag. May ulat si Bombo Victor Liantino. Hindi inirekomenda ng Department of Health ang paggamit ng antigen test para sa screening process ng mga dadalo sa kasiyahan ngayong holiday season. Sa isang press briefing na inorganisa ng ehensya, ay binigyang linaw ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere at pinaalalahanan nito ang publiko na ang antigen testing ay accurate lamang kung isang individual ay may sintomas ng COVID-19. Isa nga sa mga pangunahing sintomas ng COVID-19 ay ang pagkakaroon ng lagnat, ubo, madaling pagkapagod at kawalan ng pangamoy at panglasa. Ayon kay Vergere na sa paggamit ng antigen test ay maaaring magkaroon ng maling resulta at aniya posible pang kumalat ang nasabing virus at magkahawaan. Narito ang parte ng pahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Dapat maalala natin lahat, no, for the public, that the antigen test is accurate kapag ang isang tao ay may simptomas. Kaya po ang rekomendasyon at saka guidelines na pinalabas natin dyan, kapag tayo ay may symptoms of COVID-19, we can either choose to have the antigen test or the RT-PCR test. Ngayon, pag ginagamit po natin ang antigen test for screening, which is really not recommended, you might get false positive or false negative results. And this would just give you inaccurate management. Kayo, bago kayo pumunta sa party, if you know that you had been exposed to a positive individual, if you know that you have symptoms, kahit sipon lang yan, huwag na ho tayong pumunta sa party at baka tayo makapanghawa. Nagbigay payo rin ng Undersecretary na pairalin pa rin ang minimum health standard at isagawa pa rin ang screening process ng mga dadalo sa inorganisang party. Dagdag pa ni Vergere na kung ang isang individual ay nakararanas ng sintomas, ay mas makabubuti na mananatiling lamang muna ito sa kanilang tahanan. Samantala, nakapagtala naman kahapon ng Department of Health ng 1,460 na kabuoang kaso ng COVID-19 sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Mas dumami pa ang bilang ng mga Filipino college graduates ang kumukuha ng Technical Vocational Education Training courses na inaalok yan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ayon sa pag-aaral ng Philippine Education Situational Challenges and Ways Forward na kaya maraming kumuha ng nasabing mga kurso ay para sila ay makapagtrabaho sa ibang bansa. Noon kasing 2018 lamang ay tumaas ang bilang ng college graduates na kumuha ng naturang kurso kumpara sa mga college undergraduates at yung mga nagtapos lamang ng high school at elementarya. Payo naman ni Department of Labor and Employment o DOLE Employment and Human Resource Development Cluster Undersecretary Carmela Torres na dapat tignan ng mga mag-aaral ang mga in-demand na mga oportunidad na trabaho. Nakikita nilang mas in-demand ngayon ang may kinalaman sa digitalization. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa ating Christmas Around the World, itatampok natin ang isang bansa sa Southeast Asia, ang Thailand. Ipinagdiriwang din kaya ng mga Thai na majority ay Buddhist ang Pasko? Alamin natin yan kasama si Bombo International News Correspondent John Mark Zaborteza. Narito, panoorin natin ito. Oh,ให้ท่านสุขสันต์วันคริสต์มาส Ang Thailand o tinaguriang Land of Smiles, tinatawag din na Land of the Free dahil ito ang natatanging bansa sa Southeast Asia na ni minsan ay hindi sinakop ng European country. Kilala din ito bilang tahanan ng Buddhist temples, kaya't hindi nakapagtataka na majority o 90% ng Thais ay Buddhist at maliit na porsyento lamang ng kanilang populasyon ang Kristiyano. Sa Thailand, hindi kinukonsiderang holiday ang Pasko at karaniwan, restricted lamang ang Christmas activities sa mga paaralan. May ilang lugar din kung saan ang mga elephants na official national animal ng Thailand ay binibihisan ng Santa Claus costumes na namimigay ng regalo sa mga bata. Nauna lamang tayo dito sa Pilipinas ng isang oras kesa sa Thailand. Ayon kay Bombo International News Correspondent John Mark Zaporteza, 11 taon nang nagtatrabaho sa Bangkok, Thailand. Nilarawan nito na kapag Pasko doon sa Thailand, normal working day lamang. Bagamat may ilang mga establishmento gaya ng mga malls, ay mayroon pa rin namang mga Christmas decorations. Sobrang kakaiba. Unang-una, hindi kasi Christian country ang Thailand. Siguro alam naman ang nakararami na yung ang Thailand is isang Buddhist country. So Buddhism, they don't believe in Christ. So pero dito sa Thailand open pa rin yung religion. Dito yung Muslims, Christian, Baptist, lahat ng mga born again, nandito pa rin lahat ng mga religion. Pero in terms dun sa pag-celebrate ng Christmas is hindi talaga masyadong nasi-celebrate ang Christmas dito. I mean, Christmas here in Thailand is just a regular day po. Kumbaga, kailangan namin pumasok sa trabaho o magtrabaho. Dito kasi yung mga mall, kahit pa paano yung mga mall din naman kasi meron pa rin Christmas tree, may lantern pa rin, pero yung mga mall lang. Pero dun sa mga bahay-bahay, mga kondo, hindi mo talaga makikita. Hindi kasi katulad sa atin. Sa Pilipinas, makikita mo talaga yung spirit from September. Doon mo na mafe-feel mo na talaga na magkakaroon ng lantern, magkakaroon ng tawag ito, may mga ngaruling, yung mga ganun ba, may mga bonuses, mga 13-month pay, lumalabas na lahat. Dito, wala po talaga. Sa kabila nito, hindi naman ito naging balakid sa Filipino community sa Thailand para madama kahit papano ang Pasko sa kabila ng pagkakaiba sa relihiyon at hamon pa rin na dala na kinakaharap ng buong mundo na pandemya. Tuwing gabi naman po, usually, yung hindi pa dumating yung pandemya rito, kadalasan is nagtitipon-tipon din po yung mga Pilipino, mga pamilyang Pilipino, mga magkakaibigan at nagsiselebrate sila ng kanya-kanya. Pero simula nung nagka-pandemya, kumbaga na parang nalimitahan na yung galaw ng mga Pilipino dito, lalong-lalo na po dito sa Bangkok. Narito, alamin naman natin ang mga ginagawa ng ating mga kababayang Pilipino na mga modernong paraan ng pagdiriwang ng Pasko sa Thailand. Meron na tayong mga
mga Pilipino din po na nagbibenta ng mga pagkain Pilipino. Alam mo yun, yung hamon, yung crispy pata, yung mga talagang hinahanda natin during Christmas. So ngayon, nag-order na sila online, deliver na lang sa kanila sa Christmas Day. Pero yung pagkakaroon, mga kadalasan naman din kasi yung mga dito sa Bangkok, nag-ano din sila, nag-gathering din sa mga sa church nila or nag-gathering din sa mga apartment. Nagpaabot din ng words of encouragement si Bombo International News Correspondent John Mark para sa mga future teachers na mga Pilipino. Dahil alam nyo ba na isa din kasi sa most highly respected professionals sa Thailand ang mga guro. Gusto ko lang din pong magbigay ng konting kumbaga encouragement dun po sa ating mga teacher, kasi hindi lang teacher dito sa Thailand kundi teacher din sa Philippines na nag-aantay po until ngayon sa result ng PRC. So manalangin lang po tayo, pagtiwala lang po tayo na palaging may Diyos po sa lahat ng gagawin natin. Faith without trust is nothing. So kailangan din natin magtiwala sa Diyos natin na lahat ng ito is malalampasan, lahat ng ito mabibigyan tayo ng magandang news po sa parating na Pasko na lahat po tayo ipapasa po sa let example. Narito pa ang pagbati ni Bombo International News Correspondent John Mark sa Porteza ng Merry Christmas sa wikang Thai. Sawadee-krap, wanti di samrap tanle kon buing pom shu JM ya tajak tay kon luang na soksawan Christmas na ka. Wanti di samrap tanle kon buing luang na sawadi pimay pomwangwa jami pimay yam naka sawadi ka. Merry Christmas! So in Thai we say, Susan Wan Christmas! Yay! Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa mga dagdag pa nating balita, inirekomenda ngayon ng grupo ng mga magsasaka sa bansa ang importasyon ng sibuyas mula sa ibayong dagat para makatulong umano na mapatatag ang supply. Patuloy na tumataas kasi ang presyo ng gulay na ito at iba pang mga produkto sa merkado. Nasa 2,500 metric tons ng pulang sibuyas at 3,500 metric tons ng puting sibuyas ang inirekomenda na iangkat ng samang industriya ng agrikultura. Umaasa ang pinuno ng grupo na si Rosendo So na sakali man na mapagbigyan ito ng pamahalaan, maaring mapababa ang presyo ng puting sibuyas sa 80 pesos kada kilo habang 50 pesos kada kilo naman hanggang 1.40 kada kilo ang para sa pulang sibuyas. Batay nga kasi sa prevailing price mula ho sa Department of Agriculture, ang prevailing price ng pulang sibuyas sa mga pamilihan sa Metro Manila ay pumapalo po ng 280 pesos per kilo, habang ang Kadiwa Market naman ay nagbibigay ng mga produkto na nasa 170 kada kilo ang nasabing sibuyas. Subalit may limitadong supply lamang ito at piling mga branches lamang ang mabibilhan ng sibuyas. Sa parte naman ng Department of Agriculture, pinag-aaralan na nila ang panukalang pag-aangkat ng sibuyas kung saan ay nasa tinatayang 10,000 metric tons ang planong angkatin para naman ngayong holiday season. Bombo International News. Binantaan ni Russian President Vladimir Putin na mabubura ang mga bansang magtatangkang umatake sa kanila. Dagdag pa nito na mapipilitan silang gamitin ang kanilang makabagong hypersonic weapons kapag sila ay inatake. Hindi na rin anya kailangan na magtawag pa ng karagdagan na mga sundalo para labanan ang Ukraine. Magugunitang unang sinabi ni Putin na wala silang planong gumamit ng anumang nuclear weapons dahil sa alam nila ang magiging malawakan na epekto nito. Iginit pa ng Pangulo ng Russia na ang pag-atake sa Ukraine ay bilang pagganti lamang nila dahil mga ginawa sa kanila ng Ukraine.
Samantala pa sa mga karagdagang balita sa ibayong dagat, magtutulong na rin ang United Kingdom, Italy at Japan para magkagawa ng makabagong fighter jet. Sinabi ni British Prime Minister Rishi Sunak na ang fighter jet ay gagamit ng artificial intelligence. Layunin din ng nasabing joint ventures na ito ang magkaroon ng mas maraming trabaho para sa United Kingdom at mapalakas ang security ties ng nasabing mga bansa. Target nilang matapos ang fighter jet sa kalagitnaan ng taong 2030 na ito ang papalit naman sa kanilang Typhoon jet. May kakayahan din itong magdala ng mga makabagong armas militar. Sinasabing bagong fighter jet ay tiyak na kaya nilang labanan ang anumang banta mula sa ibang mga bansa. Bombo Sports News. Kapwa sabik na magharap sina retired Filipino boxing champion at 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao at Korean martial artist at YouTuber na si DKU. Gaganapin ang exhibition fight ang dalawa sa araw ho ng ngayong araw. Yan ho ay magaganap doon sa Korea International Exhibition Center sa South Korea. Ayon sa 43 anyos na Pinoy boxing icon na kahit na exhibition fight lamang ito ay kanya ding pinaghandaang mabuti ang naturang laban. Aminado din ang fighting former senator na lubos niyang hinahanap ng kanyang katawan ang boxing. Kahit na retirado na ito ay hindi pa rin niya pinababayaan ang kanyang kondisyon sa kanyang katawan. Huling lumaban ang dating mambabatas noong Agosto ng taong 2021 nang talunin siya sa pamamagitan ng unanimous decision laban naman dito kay Yordenis Ugas. Mayroong kabuang record ito na 62 wins at 8 losses na may 39 by knockouts. Sa panig naman ng 42-year-old na Korean fighter na sinabi nitong sabik siyang makakaharap ang Pinoy boxing icon. Samantala, Pinoy boxer pinatumba sa second round ang Korean boxer naman para sa WBO Oriental Regional Junior Lightweight title. May ulat ang Star FM Cebu. Matagumpay na nadepinsahan ni Pinoy boxer John Virgil Valiente Vitor ang titulong WBO Oriental Regional Junior Lightweight title laban kay Korean boxer Dong Kwan Lee. Ginanap ang laban kagabi December 8 sa Calapi, Bohol. Hindi na pinaabot ng 12 rounds ang laban matapos pinayuko ni Vitor si Lee sa ikalawang round. Samantala, malaki ang pasasalamat ng Boholano na dininig ang kanyang panalangin at madaling natapos ang laban. Nagpaabot naman ito ng pasasalamat sa ipinakitang suporta ng kanyang mga fans at umaasang patuloy pa rin itong suportaan sa kanyang mga susunod na laban. Hello Star Nation, this is John Virgil Vitor, your WBO Oriental Regional Junior Lightweight Champion, and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, boom boom. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo. Samantala, itong tennis champion na si Jowin Pascua ay wagi sa J4 Ho Chi Minh City Tournament. Doon naman sa Vietnam may update ang Star FM Baguio. Muling nanguna ang 3-time International Tennis Federation Junior Doubles Champion na si Jowin Pascua sa J4 Ho Chi Minh City Tournament na ginanap sa Vietnam. Tinanghal itong kampiyon sa Junior Doubles category at runner-up sa singles event. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 17-year-old Pinoy tennis player, sinabi nito na mahalaga ang kanyang pagkakapanalo dahil ito umano ang tutulong upang umangat pa sa world ranking at para ma-qualify sa iba pang mga international competitions. Masaya sa experience ko dahil na-achieve ko itong mga to. Because all throughout the pandemic, mahirap po lumabas ng country ngayon dahil sa COVID-19. And then, mahirap din maghabol ng mga points because of aging na. Kasi this ITF is just for 18 and under and I'm already 17 years old. And there's 2 years that I've wasted because of the COVID-19. So that's why we need to gain more points para dito sa tennis career. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa 3-time International Tennis Federation champion na si Jowin Pascua. Matatandaan na matagumpay din si Pascua sa kanyang nilahukan na ITF World Tennis Tour Juniors Haidang Cup 2022
2022 kung saan itinanghal itong kampiyon sa men's single at runner-up naman sa men's doubles event. Sa kasalukuyan, si Pascua ay nasa ika-457 sa International Tennis Federation World Juniors Ranking. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Nakatakdang maglabas na ang Social Security System o SSS ng Universal Multipurpose ID at yan ay upgraded na bilang automated teller machine card. Multipurpose na ho kasi ito, no? At ayon nga kay SSS President and CEO Michael Regino na makikipagpartner sila sa mga bangko para na rin sa naturang klase ng card na may special program. Nais nilang isulong kasi ang accurate and timely payment ng mga SSS benefits ng mga loans at recipients. Tiniyak din ito na sa susunod na mga taon ay may mga bangko na ang mabibigyan ng otorisasyon na mag-issue ng UMID Automated Teller Machine Pay Card sa mga miyembro ng Social Security System. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 55 pesos 39 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 14 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos 09 centavos at ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos 79 centavos. Ang euro ay 58 pesos 71 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabobo, ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 15 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo, kahit
kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Dias sa Banwa Nabilin, antes ang adlaw sang Pasko, 15 days to go before Christmas. Philippine Standard Time at 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome adri sa pagkapangalagad sang paratunturan Bombo Haray Big Time adlaw sang Sabado petsa dia sa bulan sang Desyembre sa mga 2022 ikaduhang adlaw sang Sabado sa katapusan ng bulan sa mga year 2022 sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asarasan 9:30 nga takna sa buong aga sa dalawang sa inyo sang dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sa subang man, mga balita sa Batagas, ang inampang kagabalita sa artista. Medyo maulan doon ang ato sa nga panahon na subong diri sa Maya, Visaya, sa Luzon, and then Mindanao, magwadamada sa low pressure area ngayara sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ini ang mahimo ang mag-intensify into tropical cyclone o kuna bagyo subong weekend kabagadala sa mga pagulan sa dakong bahin sa pungsod. Siya ang nasiplatan na kaina alas 3 ang kagahon 215 kilometros sa nasidlangan sang Huban na Sorsogon. Magadala lang gina sang payo nga kon magagwa kag kalo dara pag panginlaman na sa ato na sining ikayo nga lawas kay subong nga mabugnaw naman ang parahon. Ako na kagahon na magkulukop-kop no Bombo Mike. Sa mga balita lokal nga to na sa nga pagatutukan na diri sa ato na nga palatuntunan. Ang presyo sang ham sa pila ka semana, sobra 2 ka semana pa antas sang pag celebrar na to na sang Pasko, nagasaka na ang presyo. Kung sa bagay, way nagamana sa may nagabarato sa buong maro. Bisan way paganin sa nga changes, so way maninong bakal ang mga tao. Ay nato na lang nga ito ng ekonomiya man. Pero, kumusta nato karon ng presyoan ay isang lechon. Bakit hindi ginin siya madula, kaya sugod sa masunod ng semana, mayara na sa mga Christmas parties, ang lechon hindi gid madula. I-check na nato na karon adra sa may lechon na country with a Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, iba na nato na karon na nagagwa sa investigation sa mga kapulisan sa may Bacolod Police Station 8 angot sining pagpatay sa kay Ivan Magbanwa, isa ka negosyante diri sa Bacolod. Siya ang tiniro samtang pauli na sa ilang balaya dira sa may barangay Singgang Airport sa nga nagligad nga kaagahon. Kaya ginalantawa diri may angot sa negosyo niya because ang iyang security agency amo ninging kuwaan to sa nga gwardya nga magabantay, pero ang tagiyaya sa security agency amo niya ang ginalagas kono sa ginapabantayan ng inang establishmento. So i-check na nato na karon sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa mga balita national, Davao Oriental ginatay og sang magnitude 5.6 ang linog kay nasang kagahon. Alas 4:01 sang kagahon, ini siya mayras ang kadalumon ng 65 kilometers. Tectonic in origin ang nasambit ang linog.
Sa iban pang mga balita national, President Bongbong Marcos mayara sang travel padulong sa Belgium sugo Desyembre 12 para na sa siyan na European Union relations. Siya ang magpatigayon sa napulo ka mga bilateral meetings suno sa Department of Foreign Affairs. Gidalauman naman nga makadiscuss ang aton sa ning presidente ang gota sa trabaho kagadugang pang mga negosyo nga magasulod diri sa aton na pungsod. Sa iban pang mga balita national, update naton sa ning kontrobersyal nga ginadulso ang Maharlika Wealth Fund sa gihapon ang economic managers ni President Bongbong Marcos ang nagpanindugan bao kinahanglan na gid ni siya ang pondo para sa progreso. Siling sang Finance Secretary naton, Secretary Benjamin Jokno, ini ang maging transparent man kuno ang Maharlika Fund hindi mangin pareho sa natabo nga One Malaysia Development Berhad nga ginkurakot lang sang anay Prime Minister. Panindugan niya din silingante makakontribute managyapon ang GSIS kagang SSS sa Maharlika Fund subject to the approval of the board. Abo nang bantayan ginanaton banwa. Kay mag-approve na naman na dara ang board, pwede man naman maka-invest sa po na diri, makahatag sang pondo ang SSS and then ang GSIS. Base kon lipot-lipoton lang kita bala. Pero timayara naman sa nga dugang nga mga plano dira. Siling sa mga lawmakers mo inanta ni siguro sobra tunga. Sobra tunga ang ibuhin naton sa 275 bilyones pesos nga ginalantaw nga ibutang bilang aton Maharlika Wealth Fund. Sige, hanyo da. Sige, sa mga balita sa batagas ang hinampang. Pati pwerte man ka makalawat-hawat yun na magatulog ka man ng pagpalangga kapagbantaya sa bilog nga kalibutan sa batagas ang football banwa. Si Argentina ang team ni Lionel Messi nagadaog subong nga aga sa Netherlands pinaagi sa penalty shootout win amo ni ang ilang nga naagom. Pero tuloy na giniyawa sa semifinals ang Croatia matapos nga ilang ginlutos ang isa sa mga powerhouse sa batagas ng football ang Brazil. Iba-check nato na karon mga analysis ang mga football coach nato na diri sa Maya Syudad sa Macolod at sa time ano ang mga balantayan naton sa pagpatigayon na sa Maya finals. Although timaya nabilin na pamanang mga team sa Banwa, i-check na nato na karon with the Bombo Zaldi for the second kay magato bangay man ang Morocco and then ang Portugal kagabuasaga ang England and then ang defending champion nga France. Bata sa pagbasa sa mga analyst, mga coach nato na sa football. Maging kaupod nato na karon na si Coach Dennis Estaniel. Siyempre, sa ato na sa nga pagpanglugayawan sa bilog na kalibutan para sa ato nga Christmas around the world. Karabo na kita sa mga nakadtuano. Ginahibalon na nato ng ilasining nga mga selebrasyon sa Christmas. Subong nga aga, maginakaupod nato na si Bombo correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Ontario, Canada. Kumasang ila dito nga selebrasyon na kay ang mga kautoran nata iba na dito naman na yan nag-star, ang iba na dito nagatrabaho kag nagabulubakasyon na lang diri sa aton. Sige, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwang posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga.
Pagbalik na to, na istoryahan ta, bawat nagasinadya nga nagasadya agad ang hinampang dito sa Qatar para sa 2022 FIFA World Cup. Hindi kini siya mapasalawan kaya kapila na tagan ginasang extension ang ining team sang Argentina and then Netherlands. Astang naangkon sang Argentina ang penalty shootout win. Batok sa Netherlands sila ang magapadayon na sa semifinal. Si Croatia ilaman again out ang favorite nga Brazil sa 4-2 on penalties man ini. Istoryan naton sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Paano mapabilin nga safe ang ibupuloyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang Jessin 9 minutos sa nakaligada sa nang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Ati makalawata-wata bisan na pagani mga kautoran nato ng mga Filipinos nagbantaya gid kay amo niya kasikat ang hampang football. Amo ini siya ang pagtutok sa mga pungsod sa ilang national football team. Ilabi na subong sila nagasabak sa pinakadakong hinampang sa batagas sang football ang FIFA World Cup dito sa Qatar. Nakapabilin nga buhi ang paglaom para sa Argentina kag team ni Lionel Messi nga di sino malangabi team way nagahandom nga magadaog baro diri sa Maya World Cup matapos ang iningan nervous shredding penalty shootout victory bato ka sa Netherlands sa sining pagatubangayan nila kaina sang kaagahon si Croatia. Batigin matudan man ni Croatia nga masaranganan nila pierdehon ng isa man sa mga favorite sa mga fans ng team ni Neymar si Brazil banwa kag
mahimo nga makabalik man sa may final match ang Croatia kaysa nga FIFA 2018 na sila man nagatubangay ni France. However, naging runner-up si Croatia matapos nga napierde bato ka sa France score nga 4-2 subong or kay nasang kagahon ginapierde ni Croatia si Brazil sa score man nga 4-2 on penalty so galing. Yan sa piyakal niya ginapasalamatan nato na si coach and the referee man sa football, Sir Dennis Staniel. Live kita sir sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Ang imo ginhambal daw insakto gid na daw sa mga football aficionado klabanan sa amo nagpulaw gid sini nga gabi. Makalawata-wata sir no ining hampang sang Argentina bato ka sa may Netherlands so kay nasang kagahon sir when we say penalty shootout nag-overtime na sir pero nagbutang sa extension because pata sila after 90 minutes. Yes, ma'am. When we say it's what we call in football extra time. So in a national team match, it's 15 minutes first half. Another second half is 15 minutes. That is what we call added extra time. So if ever whoever score in the extra time, tapuson gina ang period. Then if still a draw to determine the breaking of tie is the kicks from the penalty mark, which we call now penalty shootout. Okay. Mas makahalawat-hawat ni siya sir no? Oo. Daw makasalad jagid like kagabi damo ginagapinsar kay abansina 1-0 ang Brazil. All of the sudden a few mistakes lang ng mga players, biglang naging 1-1, umabot ng extra time at natalo pa sila sa penalty shootout. That's why last time sabi ko, yung World Cup ngayon is very unpredictable. So this is one of an example also. But we cannot take away from Croatia. No? Modric is a very good player and he is the heart and soul of the Croatian team. So, ini sir, di mo gidya mahambal kay manang Brazil sir is one man sa mga powerhouse sa batagas ang football. Si Croatia o galing. Actually number one this year, number one ang Brazil in the whole world. Number one. Okay. Di medyo masakit-sakit ni gawa sa ila. So, although si Croatia, nakadanggat man siya sa finals, sila nagatubangay ni France ang 2018 Yes. Dark horse ang Croatia, but we cannot take away from them because most of their players are also playing in Europe. Okay. And the level of experience for international matches is very high also. Sir, factor man na dring kadugay ng hampangan nila, medyo kapoy-kapoy ng mga players. Actually, mental discipline. Okay. On the part of the player. Because in football, mental discipline is very important because it's one way of remembering or recalling the instruction of the coach and continuing to do what is that strategy in order to achieve the purpose of the game and the purpose of the team to win the match. So mataas lang talaga yung mental discipline ng Croatia. That's why umabot sila ng penalty shootout. Kasi sa penalty shootout, anybody's game na yan. So, dari may mga statement na nagligad si coach nila, do tight ni tawag nila si mo. High bansag nila bla sila coach. Ang mga bashing ni sir, a factor man na sa ila kay ginabash nila nagligad because nagsaod-saod ta bala sila against South Korea. Actually, Brazil is a nation in which a football is like a religion. And everyone knows football, parang katulad sa atin, basketball. So, pag hindi ka marunong basketball, it seems that you're not into it. Because sa atin, basketball is a religion, while in Brazil, football is the religion. So, everyone think about football. And with whatever performance ng national team, everyone is affected.
Okay. So, pahuway na sila, sir, no? Kaya nataktak na sila. Actually, tonight is another good match. France is on paper is very good. Portugal is also very good. But Morocco is another dark horse who eliminated a good team last time, Spain, through penalty shootout. And ang very quiet ngayon na team is the England team. So yun ang isang danger. Kasi yung mga quiet team, pagdating ng big matches, sila yung perform. Oo. Just like today, Croatia is just quiet, did not top their group. Netherlands did not top their group also. Very quiet team, but they were able to hold the big names in football. So tonight for me, we expect surprises from Morocco and England. Okay. Although France and Portugal is the best bet. Oo. However, ang last ni Morocco, sir, di ba si Spain? Backward man ni si Spain. Penalty shootout. Spain is one of the top teams also in the top 8. Oo. And they were surprised also that they were beaten in the penalty shootout by Morocco. Oo. May mga unexpected ikaw diri sir nga teams nga nakasulod sa quarterfinals or ang ginalauman gid man nato amo nang nakasulod diri sa 8. Sa top 8 I think it's Morocco. Okay. Morocco is the unexpected team. But I have mentioned last time with Bombo Pons, Morocco is playing for Pride for Africa. Okay. So they will do their best representing Africa. Oo. Si Argentina, sir, kag Netherlands, balikan na ko, abo na siling man sang Argentina, do antay sang ila kadalagan, sir, ganapabudlayan gid sila yan, no? Yes, it's a wake-up call for Argentina. Their first loss to Saudi Arabia is a wake-up call. Now, another game today is a wake-up call for them that if they put down their guards, other teams will take it for granted and take away from them the victory. Okay. Oo. Pero ano yung paglantawa, sir, do medyo taas ganyang chance nga sila dres sa finals na ni dayon, sir, next. Pero hindi pa ni sir matumod, no? Hindi pa takapakot, pairing pa lang. We have to look into pa base may mga injuries. And very important kasi yan na factor yung walang injuries yung player. No? Oo. I think Neymar is playing injured. That's why medyo limited yung movement niya. Oo. Coming from an injury is also a factor for every match. Kailangan kasi healthy yung players. Oo. In order to perform. Oo. Very well. Pero di sa man ka-challenge for Messi because he is set to retire na after World Cup. Yes, ma'am. This is the last World Cup for Messi, and I think it's fitting for him that yung mabigat lang man because the nation, the pride of the nation is in his shoulder. So whatever failure na magagawa niya, it seems that he put all his fans down. Oo. Grabe yung expectation. Kung mapierde naman, sir, like sini kay Brazil, si Neymar, sila nga doon ako sigurado kumahampang pakuliwat para sa Brazil. Yes, ma'am. Yeah. That's the stress. Sakit, sir, no? Representing a nation, sakit, no? It's, we only just watch the game, but for the players themselves, the passion, the love, no, it affects them and their family. Okay. But a good athlete, no, will recover soon. Basi may mabilin ikaw sa gamay sa aton ng mga tagpalamati and viewers because ang hinampang isa na lang kasemana na bilin. I think the upcoming semifinals is unpredictable. We cannot maybe we vote for one team because we are the fan of the team. But for me, the current cast of semifinalists and soon to be semifinalists, all the teams have the chance to win the World Cup. So, yun lang ang sa akin. And the 4 or the 8 teams that qualified to the quarterfinal deserves to be there. And they have proved it. No? The first 2 games is a very good game.
Okay. Sir Dennis Estaniel, salamat gid sir sa time nimo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you and good morning. Madamang salamat kaya Sir Dennis Estaniel. Isa man sa mga prinsipal diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Kaga nagaserbe bilang coach and referee sa patagas sang football. Para sa isa ka country o kundi sa football team mga maperde tama ini siya kasakit, especially para man sa Brazil, they're number 1 subong sa may ranking sa FIFA. Siling ni Neymar, hindi na ko sigurado kung maghampang pa ko liwat for the national team. Kasunod sang ilang heartbreaking defeat bato ka sa Croatia on penalty. Siling niya sa interview, kasunod sang ining emotional man nila kapag kapyerde. Siling niya, honestly, why na ko kabalo. I think talking now is bad because of the heat of the moment. Pero panumduman ako na kanun pa ko kapanumdum sa nga tadlong subong kung nahambal man niya nga this is the end nga paghampang ko abi nga yara nagarepresentara sa nga Brazil ni man ko makatag sang garantiya kung bala magapadayon pa ko o kung mag-untata na magasaylo abi sa lain nga team kaya nagasaylo-saylo man lang sila mo. So panumduman naton siling ni Neymar. Si Neymar, I think daw mas manggarandon pa rin siya kung ikumparar sa kay Lionel Messi sang Argentina in terms ng sining assets, siyang sweldo and mga endorsement. Si Lionel Messi naman tiyamo ng siling sa mga correspondents nato na sa Brazil ginapulaw-pulawan man nila, although ini siya ang medyo nabulubudlayan ng Argentina sa ila sining paglutos sa may Netherlands sa Gino Tayan Langid. And sa siling ang pagbantayan naton ang isa subong gid sa siyempre sa mga nasakitan si Brazil, pero tiyamo ginaya bilog ang bola. Si Morocco amaning isa sa mga unexpected nga mga team mga makasulod bala sa maya semi-finals because ang Spain isa man sila sa mga powerhouse sa football. So ginaperde nila sang tinalikdan ng adlaw ang Spain. Si Morocco amo niya nakasulod sa maya quarterfinals. Karon alas 11 sa gabi magatubangay si Portugal and then si Morocco. Si Portugal yara na dere si Cristiano Ronaldo, ang inyo sining idol sa ilan nga ranking sa mga assets nila bala sa manggada nila. Number 1 Neymar, Lionel Messi, and then si Cristiano Ronaldo. Number 3 sunod sa Forbes si Morocco, and then Portugal magatubangay alas 11 karon sa gabi. Buwas sa kagahon si England, medyo silent ini siya nga team, pero amo na ang siling ganda ni Sir Dennis Estaniel nga mga silent kani nga mga team ginapagapangibot lang na sila. Ilang atubangon si France ang defending champion sa FIFA World Cup. Kumusta ang ilang mga preparasyon? Bombo Zaldi, Foro, the second. Come in. Mayong aga mga kabombo early no para sa ating FIFA World Cup 2022 updates. Karon nga nagahilapit na kita sa pagtakop bombo early sang FIFA World Cup 2022 dito sa Qatar. Patigayuno naman karon sa gabi kag buwas sa kagahon ang duha sa mga ulihing matches para diri sa quarterfinals. Antes may sayran bombo early no kung sino ang magakontrahanay para sa semifinals kag sa championships. Aton danay hibaluon ang pila ka mga statistics sa apat ka mga teams nga magahampang sa ulihing abahin sa quarterfinals. Una kita bala dito sa Morocco. Maragtason bombo early para sa Moroccans ang ilang ulihi nga nang inhampang sang Martes ang gabi bangod nahimo nila nga makadaog batok sa Spain nga ginakabig nga phenomenal upset sa kompetisyon. Naibaluan mo Berlin nga ang intense nga last 16 match sang duha ka mga pungsod ang nagpabilin nga draw tubtob sa matapos ang 90 minutes game nga kasubong man sa 30 minutos nga extra time ganiti nagdangat sa pagpatigayon sang penalty shootout. Ginkabig Berlin nga hero sang Morocco si goalkeeper Yassine Bouno
nga nahimo mapunggan Bumbo Erlin ang 3 gid sa mga penalty kicks ng Spain nga nakapadaog sa ilang team. Nga karon amo na lang ang nagapabilin nga African team no diri sa FIFA World Cup 2022. Samtang si Ashraf Hakimi amo naman ang nakapasulod sa ginakabig nila Bumbo Erlin nga winning penalty nga nagsemento sang ilayang pwesto dira sa last 8 o kon diri sa quarterfinals. Ila makasumpong Bumbo Erlin sa quarterfinals karon sa gabi alas 11 ang Portugal. Sa tinutuyo yan nga sila ang makasulod sa Final 4. Kadto naman kita bala Bumbo Erlin sa Portugal. Apisar nga ang Portugal ang naperde sa final group game batok sa South Korea, sila ang nagpakita naman sang abilidad Bumbo Erlin sa paghampang batok sa Switzerland sa round of 16 sang Miyerkules. Ang 2016 European Champions no ang Portugal ang nakasulod sa Final 4 Bumbo Erlin sa efforts ng Day Pepe, Rafael Guerrero kag Rafael Yao kasubong man kay Bruno Fernandes nga nakahuman sang 2 gid ka goals kag 1 ka assist Bumbo Erlin. Sa karonte wala pa sang Portugal players nga nakalaga sa record sadto Nandayo Sebio nga nakahuman sang napulo gid ka goals Bumbo Erlin kag Jose Torres nga nakapasulod sang 6 ka goals sadtong 1966 FIFA World Cup. Ang pamangkot diri Bumbo Erlin mahatagan ihan ang team sang tsansa nga makaganar sang World Cup medal ang ilang team captain nga si Cristiano Ronaldo antes pa man natalana sini nga pagretiro sa football inaagi sa pagdaog nila batok sa hampang sa Morocco. Samtang sa pinakabahin Bumbo Erlin kadto naman kita bala sa England. Naangko na Bumbo Erlin sang England ang record sa pinakamadamo nga draws diri sa World Cup matapos ang 0-0 goalless draw batok sa USA sa ilang ikaduhang group game. Apang sa pinakabahin no, sila man ang isa sa may pinakamadamo Bumbo Erlin nga goals kangay sa Portugal nga nagdangat gid sa 12. 3 sa nasambit nga goals Bumbo Erlin ang nagikan sa round of 16 sa paghampang nila batok sa Senegal sang Lunes. Sa hampang man naangko ni Harry Kane ang iyang 11 nga goal sa tournament nga amo na ang iya nga ika-52 na ni Bumbo Erlin nga goals para sa pungsod kag isa na lang. Siya na ang mangin na all-time top scorer sa England bangod siya ang nagapangaduhan na o second na sa record ni Wayne Rooney nga may record nga 53 goals. Sa last 16 match Bumbo Erlin, ang score ang ginunahan ni Jordan Henderson samtang gintapos naman ni Bukayo Saka ang kadalagan nila sa score nga 3-0. Mapadayon ayhan Bumbo Erlin sang England ang ilang nagasunod-sunod nga pag-atake sa pahampang batok sa reigning champions nga ilang makasumpong ang France sa Domingo sang kaagahon. Aton danay kumustahon ang status naman niya sang 2018 World Cup champions o ng reigning champions nga France. Hindi na makatilingala Bumbo Erlin no, nga si Kylian Mbappe nga mo ang nakarehistro sang 5 ka goals nga amo na ang pinakamataas sa 2022 FIFA World Cup kag mayara man ini sang 2 ka assist apang magluwas sa iya. Si Oliver Giroud ang nakasulat man sa karon sang iya nga pangalan dira sa Maragtas matapos nga malapawan si Thierry Henry kay mangin all-time leading goal scorer sang France matapos ini nga mapanas ang deadlock kag makadaog sa score nga 3-1 batok sa Poland. Sa hampang sang France batok sa Poland sang Domingo, Bumbo Erlin isa man si Mbappe sa mga nakahatag sang puntos kung sa diin sila ang nakadaog apisar pa nga wala ang ilang star striker nga si Karim Benzema nga napagwa sa hampang bangod sa iya nga injury. Kasubong man Bumbo Erlin nga naga-step up man ang iban pa nga mga players sang France. Isa sa pamangkot sa karon Bumbo Erlin sang mga fans sang England. Paano ayhan mapunggan si Mbappe? Ini ang mahisayra nato no sa ilang pag-atubangay sa Domingo na sa kaagahon. Kagamoy ato ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi for the second. Bala ko kay na si Neymar, isa sa mga highest paid players. Sa number 4 ni siya, kay number 1 na si Kylian Mbappe. Kylian Mbappe sang France.
Ilang hampang sa Arbas. Domingo alas 3 ang atak na sa Kagahon. Sa mga hayas sa paid players sa 2022, sunod sa Forbes number 1 si Kylian Mbappe. Meron sang $128 million on field na siya kag off field niyang income. Number 2 si Lionel Messi sang Argentina. Mayara sang $120 million. Number 3, Cristiano Ronaldo sang Portugal. Meron sang $100 million. And number 4, si Neymar sang Brazil. Meron sang $87 million. Sige, baten na nato na kaya temoning mga forecast na subong sang mga analyst. Budlaya pa niya i-predict because malaya mo ang mag-atubangay sa Croatia, ang mag-atubangay sa maya finals. It's either si Argentina, si Morocco nga dan na backward man, pero tayo syempre si Ronaldo hindi man na magpasugot, perde nga Portugal. Sige, 42 minutos na nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik ka ta, gapan ng hamot ng lechon. Kamusta na yan ng presyoan na subong? Ano pinakabarato? Ano pinakabarato? Ano na siya kadako? Pilayan ka kilo? Ang importante sa mga nagalechon, bala, hindi ka mo mang chupi. Hindi ka mo mang chupi kang gapang tunto ka mo sa mga customer. Once sa gapang chupi ka mo ganing ano ginsunlan nyo na puro tanglad ng ang chance ang sang lechon, maperde ka na inyo yung negosyo. Inang mayroon ka mo ginansya, kaga-enjoy mo na inyo nga mga customer. Kating iba na dyan, dugin buhuinan pa ninyo, dugin butangkan nyo ng mga papel ka mga tanglad na dati kung kamo na bibaligyan na sina. Istoryahan na nato na with Bombo Carla Defensor sa ating lechon and country dari sa may syudad sa Bacolod kay sunod nga semana pati na gayni mo gasa na mga Christmas party sa mga kumbuyahan kag mga opisina sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Sa tanan naton nga mga tumuluo kay Kristo Jesus, mga anak sang Dios kag mga kabombo naton. Ari ang aton mensahe para sa Christmas kag sa New Year. Alin sa inyo pare, Monsignor Felix P. Paskin. Simedako nga pagpasalamat sa mahal nga Dios, kita nagasaulog sang pagkatawo sang iya anak, ang aton Ginoong Hesukristo. Ang Dios gugma, kagini nga gugma ng intawo sa kay Ginoong Jesus. Nakita sang Dios kung daw ano ang kalisod sang kahimtangan sang tao nga nagpalayo sa iya tungod sa sala, tungod sa bugal kag tungod sa kasakon, tungod sang sala ang kaangtanan sang tao sa iya isig katawo nabugras kag nautod. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may 49 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay Big Time. Ang mga opisina sa buong mga lubrahan nakaplano na sa Christmas party. It's either sa masunod ng semana kay man ang Christmas party sa mga eskwelahan na tubtob sa Disyembre 14 or Disyembre 15. So, iba naman na nagatemprano pa man no? Natemprano pa na gani mga kayuhan ng nabaton. Basta hindi lang maglapaw sa Disyembre 24 ang paghatagan ninyo sa 13th month pay sa mga empleyado. Kaya mo na siya nakabotang sa ato ng kasuguan na
Tuwan nga mayaras ang Christmas party or mga pagtelepo na mga magpamilya kung maka-afford mayara gida sang lechon. Sa ipila kabahin na sang ato na pungsod, bisan pa kaning ham subong nagasaka ng presyo, pila pa ka semana antes sang adlaw sang Pasko. Sa ato sa Christmas countdown, 15 días pa nabilin antes sang adlaw sang Pasko, pero abon na ni mga preparahan para sa budget. Ang pagasaka sang presyo, kung may mga ulalawan sa ganito budget, mas mayo gid magbakal temprano pa sang mga Noche Buena products. Bisa na paganin dara mga kuana, no? Mga inog regalo bala. Kay man mga negosyante nga dan mo bala na ginangalitan dilang kagayonan nga karamo sa mga nagabakal. In fact, subong kon Biyernes nga gabi bala, Biyernes nga hapon, susperte ng traffic hasta na rin siya sa Disyembre 24 o Disyembre 23. Kating iban mga nagalabot ng mga kayuhanan nila mo. O kahapon na isang hapon, bumper to bumper mga salakyan na diri sa Lacson. Kay magluwas sa karamo giban sa mga nagapauli padulong sa out of town na Banwa, iba natin nagapadulong na diri sa Bacolod para nga magpamalaklon sa mga regalo man diri, isang treat mo lang yan sa imo yung kaugalingon no? Kay kamahal ganda subong sang presyo sang mga balaklon. Pila na ang presyo na isang lechon diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bomborlin, live kita diri subong sa Purok Lechonan, Barangay 26, Sudad sang Bacolod, Bomborlin. 36, okay, sorry. Barangay 36, Sudad sang Bacolod, Bomborlin. Kag subong diti madamo nagikita. Makitaan nga lechon nga naputos na, ang ibang gina-grill pa Bomborlin, luto pa, no? Makita dira naton nga galibot-libot na ang mga lechon. So subong pa lang, first week pa lang sang Disyembre, makita na naton nga madamo na gid ang mga naga-order sa mga lechon Bomborlin. So subong sa initial nato na information dire, 700 per kilo ang presyo sa lechon, 700. Grabe no? Last year 600 lang na bumukal? Oo, last year 600, subong 700 na. Grabe ba? Isa mo na kadlaw nga sweldo na. Amogid gani. Sakto gid na Bombo early no, isa correct na correct no. Isa mo na kadlaw nga sweldo na. Isa kadlaw sweldo ni Bobo Carla, isa na ka kilo nga lechon. Sakto gid na Bombo early no, isa ka adlaw nga sweldo, no? Isa man ka kilo nga lechon Bombo Arlene. Sari kita diri sa isa ka store no, sa madugay naman diri nga nagapwesto, delikada naman nga tour nagapwesto. Tour kami Davao Mokala no nakanamo mga way panegawa may nagabakal subong no. May ara naman Bombo Arlene, pero hindi pagidya tanto nga naga-traffic idiring area sa nga Dalan Araneta. May nagapulo-pundo ating iban diri usually gid no order gid bi Bombo Arlene. Ito mas nabi siya kung mag-order ka na lang gid bilog kaysa sa magtingi-tingi Bombo Arlene no. So kalabanan diri nga ginaihaw is native Bombo Arlene. So ari bala kay Tatay Lorito. Native nga baboy? Yes, oo. Tay, okay ka na da? Gaslight sabi si Tatay sang kasudlan Bombo Arlene no, kay ginahimo man ini nila dinuguan. So tay mayong aga nagali pangalan nato na Tatay? Lorito Toledo. Lorito Toledo Bombo Arlene. So tay, ano ang ginaihaw niyo diri nga baboy? Ang ako native ka mistiso. Mistiso. Ano na ang mistiso? Inang gina-feeds? Alin sa una mo na ako ng baligyan. Ay ano ni ang mistiso? Amo ni ang puti? Ang puti nga may lakot nga Makita ta na iya sa native. May lakot. Hindi na iya puro nga large white, hindi. Native na siya. Pero puti siya. Oo, puti na siya. Mistiso, half na siya. Yung convert namon sa native nga baboy. Okay, so ang mistiso half native. So puti lang siya galing. Hindi niya large white. Ang large white puti din na siya. Oo. Mga Durocs, Oo. Pero gaihaw pa man na. Oo, ihaw. Oo, ihaw. Okay. So ang kalabanan, o kung ang ginaihaw is native, ang color black. Oo. Okay, din ka na yan kakuha. Sa Canlaon, Magalyon, Isabela.
Tagpila man ang inang isa ka baboy. Ang depende sa sizes, ang pinakagamay na mga bakal tag 3,000, 3,500 gamay na, gagmay. Nabilang ma-order sa 6,000. Oo. Eh araman nga mabakal kami tag 5,000, 6,000. Sa subong nagsaka gid man ang presyo. Kaya ang taga Cebu kag Iloilo, Manila sa Bacol, sa Negros. Malingilaw na nang ginakuha nila. Oo, live na ang bakal nila. Okay. Din sila per megabakal. Bombarlin. Din sila gidyama sa megabakal. So din ka masamit kay ka bakal live na baboy. Sa Kadlaon, sa Magalyon. So ka-travel ka pa. Oo. May service mga ano. Gabayad lang kami per head. Tingog ka mo. Oo. So ta isa ka adlaw dapat may mapuli ka dito o tatlo ka Oo, baboy. mga pulo, 15, 20, ganon. Sa isa ka simana, katatlo kami magkumpra saka sa babaw. Okay. Oh, pero sa So, mga Sa Yes, Terea, Bombarlin. Murcia lang ko. more siya. Oo, pamakal mo ko Murcia. Bombarlin. Mga pila na yung average gidya nga kilo sang amo na nga baboy. Pila ang average sa kilo sa nga mo nga baboy tayo tag 3,500 kag 3,000 yung baboy. Siguro ang karamihan, mga ang 3,500 na maluto, natag namon sa 5,000, 6,000, mga 7 kilos lang sa luto. Ito gamay. Gamay, oo. Gamay. Pero, siyempre, pag nga naluto, makupusin siya eh. Oo. Bakal Ang ka buhi kabla niya. karne sa Juan na Libertad, luto habla. Bakal ka isa ka kon kay ka. Amo na ang presyo sa ngamon litson, mas taas kay luto ng samon mo. Ang sa Libertad, hilaw pa. So pagka na ang 1 kilo, bakal ka to kagang bakal ka ano, mas damo pa ngamon. Eh luto na. Magaan tama. Mahal-mahal sa pro, mas damo. Mas tagdi na. Damo gambal ka samon ngamon. Last year, amo man na ang presyo anay. Last year tayo, amo man ang presyohanay, yung per kilo, yung 700. Aba, at least pagka time ng December mataas na sa. Pero nagligad, until sang nagtungtong ang December, pila ang kilo sa nga kilo? 650, 600, gano'n. Nagligad. Nagligad ko 8 sila. 600. Okay. So meaning, Bobo Carl, antes ang Disyembre, 650 ang kilo. Yes, oo. 650 Nagsaka ang subong. kilo, antes. Oo, nagsaka subong 700 bombarding. O nagsaka subong 50. Oo. Okay. Amo na yung kalabanan, no? So, ang buhi, abi, pila na siya ka kilo sa buhi, ang baboy nga na. So sa buhi, bitay, pila na ka kilo ang trismel. Ang treatment nga baboy sa live. Idik na siya. Siguro malagan mga 12 kilos siguro. Dala na na tayo. Kasudlan. Kasudlan. Okay. So, bombarding. Oo. Amo na galing nga ang 3,000 pesos. Kung lutuon na lechon nun, gamay na siya. Kahit kung dala na dara ang kasudlan, bombarding, dugo, tanan. Idik subong 3,500 man. Why na 3,500 ang idik subong. Mabaligyan ay magbubuto. Malutas, 3,500 na. 3,500. Oh, sure. Di gamay, iban, gagbay pa, Oo, no? gagbay pa. Tatlo ka bulan? Maghulutas mga 15 days, 1 month. 3,500 na na. 3,500 ko. Correct na, 3,500 ng idik subong. Eh, mga ang gagmay ng native na ya. Oo. Mga 2 months gagmay pa lang yapon sila. So, dapat padako-dakoon pa. Oo. Bombarding. Okay. Ining ginapakita natin sa mga video, amo ni siya ang tag size mil, ang bilang ganito, 7 mil. Tay ang mga dito sa Kagina, ang ginaluto dira sa Subong, mga tagpila na. Ang mayara nga 8,000, 9,000, 10,000, 7,000. Ganon. Inao, kuridas na 8,000 ug 9,000. Ang Sige, sa abe. ang unahan ginabala Bombarlin, ang gulugagmay na 8,000 pesos. 8. So pila na siya ka kilo. Pila na siya ka kilo tay? Mga dagan na sa 16 kilos. Kilos. 14. Ang 9 pesos bilog. 8,000. Okay. Bombarlin, Ang 9,000 pila ka kilo. ang 9,000 tay pila ka kilo? Mga dagan na sa 15, 14, 16 amo na sa Kilos. Oo. Bombarlin. So pwede, let's say ma-walk-in ka lang dara, dason ma-order kaya lechon. So tay pwede lang ka walk-in mag-order lechon. Oo.
Masulod lang sila. Masulod o kung carry man lang sila Bombarlin sa kilid dala, no? So may inquire lang diri sila. So pwede ang walk-in. So may reservation man. May ara eh. Oo. So sa 35 may reservation na. Oo. Sila kabilog tayo? Mga ang akong stock subong mga 12 lang ang bilog. 12 ang reserve? Oo. Amo lang ng akong ko. Okay. Base madugangan pa man. Bombarlin. Kamusta ang demand subong sang lechon? So kamusta ang demand subong kaletsyon tayo mabakal? Okay man. Mas balik-balik subong. Anong nga balik subong tayo man nagligad? Ano Nagligan. At least amon de ang panay kay mag-highlight na mga so good 15, 17, 18, 19, 20 hasta may Christmas party na namo. Damo na mo. So amo na yung highlight namon 24, 25. Gayaw na kami na siguro mga pinakanubo. Ang sako na niya kay nubo mo lang due time na ako niya stock. Gayaw lang ko na mga 20 ganun. 20 kilos. 20 kabilo. 20 ka ulo. Heads. Oo. 20 na nakaulo. Oo. Sa mula na yung iba niya tag 60 tagatos 150 na iba ka heads. Ila. Oh, si Papalaw ay pa-highlight at nahuna mo na mga Pilinos. Pero hindi na ni magsaka. Mga Pilinos ang founder sa amon. Oo. Bombarlin. Pero hindi na ni magsaka ang presyo like maghimugasan na ginating Christmas party sunod nga si Mana hasta na mag 24. Bombarlin natin ang ila sinadiri nga paglantaw. Oo. Mamahal gid siya abang Bombarlin no antes magabot ang Christmas. Mga pila pang isaka. Oh, ay naman si tatay. Isa ta naman ka store abang Bombarlin. Sige, abe. Oo. Sa isa ta lang siguro ka communication do medyo dula ang aton sininga signal diri abang Bombarlin. Oo. Parang malibot na nato na sila derapay kay nagatay kita der ideya sa mga kotaran nato nga mag-order sang lechon na bala bakal ka mo sang lechon para sa paggatrilipo na sa inyong pamilya para sa inyong Christmas party. So ang medyo gamay-gamay nga lechon 8,000 kung 15 kilos to 16 kilos siya ang bili is 9,000 pesos. Bombarlin. Okay. Yes. Bombarlin na rin naman si tatay ng pangalan ng Wilson Libera. Si tatay Wilson Libera. So ino na diri. Palapit lang. Lang ka pantay lang diri. Tatay lang. Okay. Naabot na December 35 mga pila ang saka sang lechon. May posibilidad kasi 900 o 800 ang kilo per kilo. Per kilo? Oh, per kilo. Kaya siyempre ang sa Bacolod, ang presyo ng Bacolod nagkataas tungod sa taga Iloilo, Manila, Cebu. Kaya diris laga kumpra sa Negros mo. Oo. So amo na isa sa mga rason. Amo nang mga rason nga magkapasaka dito. Okay. So Bombarlin si Paano 900. mo lang may mic mo Carl? 900 ka pesos sa Grabe Bombarlin. no. Mga ano na siya nga petsa. Mga ano nga petsa na tayo? Mga dira guro sa mga Christmas pasaka, New Year. Mga antis Christmas. Yung Mga 23? mga dira guro. 23? Mga 25 basta sa New Year. 31. Okay. Bombarlin 2 days Pila before. subong, pila ang kilo subong sang buhi nga baboy yaw. 3,500 to 3,500 na Bombarlin. Hindi dito na ya sa piyak pila ang kilo subong sang buhi nga baboy. Pila subong ang kilo naman niya ako pagkuha niya sa buhay nga baboy. Ang ano lang mata-mata lang dason ti simpre ka mahal man eh kaysa Mata-mata tay man. Nablang ano kadakuon bilaway per kilo sa live buhay. Pila. Mga pila be. May ara kami nga mabakal namon sang una nga tag 3,500 subong mabakal na namon tag 6,000 sang una ang mga presyo ti subong nagataas ang demand sang mga hinti sa bukid ti. Siya pilit din kami nga magabakal din para may baligya kami kagiyatag namon sa customer namon. Sige sa lingin na bakal yung nga baboy mata-mata. Oo, ginano lang, way estimate lang. Banta lang na siya, way na ginang kilo. May tingob na pagbakal bla, may ara 20, may 30 ting banay lang baklanay. Bobo Carl, ang native nga baboy amo lang din sa mga ugsaran, ano man? Ang native na nga baboy amo na sa mga ugsaran. Mga tangkal-tangkal sa na bukid gagmay. la dahil sa
Kanlaon, Isabela, Murcia. Wala na niya sa tangkal. Huwag na yan sa tangkal, live niya. Kag hindi gina yan puro feeds ginakaon nila, mga laon Oo. pa na. Oh, ano rin ko usually ginakaon nila tay? Mga tangkong saging kung ano sa makita nila sa ugsaran Wala Hindi sila na yan. kakaon feeds. Why? Laban ginaya mga tangkong, mga ano, kay ginabuyan na sila yan. Puro unod. Oo, mga unod na sa namin, kaya kami tambok-tambok nga jutay, lain yung tigiriya nga puro unod, kay pizza ang ginakaon. Oo. So meaning, Mamo Carl, ang bakal nila subong sang buhi nga native nga baboy, size meal. O kalabanan na yung baka yung native size meal. Oo, native ang size meal na muna yung gamay-gamay. Kaya isang una, ma-order na sa tag 5 mil, subong size na sa kagasaka ang baboy. Oo. So pila na siya kung baklon mo yung nga bilog. Pila na siya kung baklon mo bilog. Sa bilog na sa muna gani, ang size namon, mga, ang pinakanubo namon di size. Why Six. kami 6? 6,000 bombarlin kay ti. Luto na nagali ang 6,000. 6,000 na hilaw pa natay no. Luto na na. Luto na siya. Okay. Meaning, sa una, 3,500 ng baligyan nila. Subong size meal. Yes, oo. Amo na bombarlin kung luto na. Oo. Size meal sa una, 3 mil lang. Sa una, 3,500, 4 mil na, ma-order mo na. Di, subong kayo nagasaka ang baboy sa bukid. Di gapilit kami nga magbabakal kami yata kami sa customer namon nga mag-booking namon para yatag sa customer. Kaya mo na size meal. Tipila ng bakal nila nasang 3,500, asang size meal. 4,500, 4,800, bagayan. So pila niyang bakal yung sa size meal ang live pa. Sa live na mo na ganit 4,500, 4,800, buwi pa lang na. 4,500. Pag-abot na di mo na size na atag na mo. Gamay na lang galit maginansya niya tayo. Gamay lang At least may sige-sige lang ang negosyo. Correct na Pila siya. na ni katuig dire. Amo ni siyang original nga once Dixon sa Bacolod. Mga pila katuig. Sugod din mga daga na ni mga 60 years siguro, 50. Eh kita tayo do. Ko, ara na ko sa once dalong taytay da sa Gaisano mo. Nagpukay lang yung buho ko di sa litsunan. Oo. So kay Tatay Lorito, 20 Siya years ganyan sa tagiya? Bombarlin. Siya gining tagiyaya? Bali nagabantay lang diri siya bombarlin. Anong ngalan gani ni sir? Sa gani liwat taton nga Si natin. Wilson Libera. Wilson Libera, bombarlin. Nagabantay lang no, sang Oo. lechonan. Nagabantay ikaw diri. Okay. Sino ginang tagiya tay? Si Apo na lang si Jojo Asibutsi. Okay. Asibuchos lechon. Si Butchie. Momo Carl, Bombarlin. mga pila ka bilog mapaubos nila subong abe, like subong nga sinimana, mga pila mapaubos nila isa kadlaw. Oo, sa isa ka daw pila mapaubos ng baboy. Depende sa baklanay. May ang minimum lang. 2, 3 pa sa kung magbinaklanay, gadugang kaming gadugang. Basta Liwat-liwat tabi kay na So, utod. total. may ara man kami nga may mga order man kami hindi mo man mapaktan ang lagan sang baklanay. Mga pila usually. May ang subong namon ngayaw 30. Oo, subong. Hasta na nasa sa isa lang ni kadlaw. So Amo meaning, na. May madugang pa na. Para Sa inyo na retail. sa retail namon 3 pinakanubo. 3 ka baboy. Bombarlin. Oo. Ang 3 ka baboy, mga pila na ka kilo. Ang 3 ka baboy, pila ka kilo tayo sa retail. May ara man nga tag 18, 20, 22. Ang pinakanubo 16 kilos. Bombarlin dalagko yung ila sini nga gina-retail. Ang usually ang ila sini nga kati wala man gid may nagabakal tag 22 kilos na gid bombarlin. So gina-retail na lang ini nila. Ang kalabanan di nga ginabakal nga bilog gid is 16 kilos, 14 kilos daw mo nang pinakataas na ginabakal kung lechon na gid bombarlin. Pwede na kabakal to Bilog. nga? Hindi. Bombarlin? Pwede ka bakal to nga. Pag may nagabakal man to nga. May ara man nga piya ka muna kilohon per kilo. Pwede man siya ya. Kung ulo abe, pila na yang iya nga price? Kung ulo tayo pila ang price? Tag 500 per kilo. Kung ulo. Ang tiil mo man. So usually pila ang sa kilo ulo? May ara nga depende sa kada kon, may ara man nga 2 kilo, 2 kag tunga may 3 ka Amo na kilo. nang range siya. Oo, amo nang pinakatayo. Sa tiil. Sa tiil mo man na 500 man.
Okay. Lain galing presyo abang for So, no? Bobo Carl, dira sa ila, 700 man ang kilo. Sa inyo, 700 man ang per kilo. Per kilo namon 700 straight fee. Pwede lang na masamo, unod kag tiil. Pwede man pero lain nun gid yang kilo sang tiil lain man ang iyasang ulo. Barato yung tiil. Oh. Bobo Yes. Carl, Parehas ano na na sila, siya? Bombardi. Dapat sa lalama na sila dira nga pareho ang presyo or pwede na yung makapanubong iban kay man kung sa ano na ginaaway na nila kanubo dito sa piyak. Hindi na siya Okay. pwede So mo. ano ni Tay? Para riyas ka mo dirita ng presyo sang per kilo o kung iban may nagapanubok pa. Maparehas gini kami kay ti Disyembre subong tiga mahal ang baboy nga ano gi kami parehas. Para riyas O kita pa. parehas depende sa presidente sang asosasyon di. Pero sa subong para riyas. 700 oh. Mahimo na magsaka pa siya to 900 and to 900 to 1,000 pesos. Yeah, so may mo ni nga masaka sa 900 to 1,000 pesos. Hindi ning 800 for 9 dira lang sa 800 to 900 pesos. Yes. Grabe ba? Isa ka adlaw ng sweldo. Isa lang ka kilo. Ang iba no for Ayaw. tunga lang. Tunga lang Oo. ato na bakal kasi tunga lang ma-afford. Grabe, no? Yes. Sige. Te, ano aton? Yes, so kung morning tiya. Na naka-withdraw ka na kuno kapon. Bobo Carl. Yes, Ma'am Marlene. Ako na namango pa. Bobo Carl, salamat, Gid. Yes, Ma'am Marlene. Gikan diri sa Purok Lechonan, Barangay 36 ini Cebu. Mga kay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of World Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Direkta dira sa may Purok Lechonan na Barangay 36. Diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod dira sa may dalan na Araneta. So, amo ni nga presyo anay sa buong 700 nga kilo sang lechon mahimo nga magasaka to 800 to 900 pesos ang kada kilo. So, good sa masunod nga semana or 23, 22, mga line of 2 hasta sa New Year. Bangko naman na sa pagsaka sang demanda. So, preparahan na kung gusto mo ginadara. Kaya mo na ni subong kamahal nagligad nga tuig. Nag-check kita dara 600 pesos ang kada kilo. Subong nga nagasaka sang isa ka gatos. May mo nga magasaka pagid. Amo na siling ko na kung magadako pagid ang demand. Sa mo ka adlaw. Sa mo ka bubulit si sa mga adlaw nga sweldo, isa lang ka kilo nga lechon. Pero ate sige lang nga, talagsama lang nino. Ako mga kayuhan na nga mga nabato, tinamig man niya kumayara sang lechon. Sa mga Christmas party daw kalain gidjaya sang tunog bala sang selebrasyon kung mayara sang ginalasa baladera. Importante nang hinahinay lang, hindi lang magpasobra kay uso nga na sa buong hypertension. So, makapulo piknit ka lang nga dira, tama na. So, ganyan Ma'am Evelyn, no? 4K, gani akong bakal idik. Paano na lang na maka-income? O, tsakto na kayang idik, subong. Pinakabulan ng pagsago dalhin sa pagbata sa iya. Ang bili, 3,500. 3,500 ang idik. Ti madugang kakapa-feeds mo. Kung hindi ka na mo nakadamo, mga ginasagod, babala nga baboy, do parola na yung nag-alkansya ka. Kakwan isa, duwa lang mo yung ginasagod, baka ginansya ka, 500, isa ka libo. Yung kakapoy mo, duwa lang yung bayad. Pero kung sa bagay, kung iba niya rason na nila, okay naman lang na. Sang-sang wagi ko may ginasagod, ya kay, kung wagi ko may ginasagod, wagi man ko kwarta. At least yun na yun, no, ginalkansya mo ganyan toon. Aba ng kalabanan nga mga alkansya, baboy, no? Kaya ang baboy toon, kung nilagyan na mo, bala mga nagafatining kadra, hindi kaya makaginansya ya sang dako. So do paro lang, nga gintipon mo lang anay, dirang imo kwarta, at least pag baligya mo sang baboy, nang tinghob man bala kwarta mo kung may rakabis nga balaklon ay kung sa bagay bala mambal kita kada sweldo set aside ako hindi ka man gapon maka tipid ano kay kutob sa mayara ka kwarta nandira nga pwede mo makuot nang gason mo man nagyapon
unless kung naka-passbook ang imo yung inang account bambu jazz kaya di mo gawa makot-kot pero kung ATM lang ang card ganin sa mga pagkadugay-dugay kwarta na mo no dokitik no ang card nung ginayatan mo sa mong perte kanin page mo wallets dugay-dugay kwarta na ti inaya matintar kagid magluwas lang yakon ng mga inang budlay balang imo yung access. Kung magatipid ka to dahil sabong dala ka lang coin purse sa bumbunits, hindi ka na magadala ATM card. Naman ko na kaisa nang mapamall ka, way ka man sa plano magbakal. Mga salig ka man na may ano mo da, maton ka mo debit, kaya swipe ka man nagyapon. Ayo katunto. Ti abaning presyo sang lechon. Diri sa aton sa Maya syudad sang Bacolod 700 pesos subong ang kilo. Kung sa bagay ni mayo man na gani kung hindi man gid kamo tama gid ka namo okay na lang basta makatilaw-tilaw iba naman yan tayo silingan nila bisa isa ka tuwing ni kami na magkatanay okay lang mo makaon na lechon pero ting maintenance hindi na makalakat. So, eat lang gid kita, eat in moderation and drink in moderation sa subong nga Paskwa. Kaya basi maglalain naman ang inyo sa ning pamatsyag ang stroke subong wala sa ginapili. Kita ninyo si Jovit Baldivino bala no, nakasubo naton ni kita maributay nga patay na siya sa edad ng 29. Nagkuan man to siya nag-experience sa stroke. So, silingan nila cheat day ni goodbye diet anay. Galing pagkatapos ang holiday season kita man nagyapon maantos. Kung sobra-sobra gid ang ato nya nga kaon, makapulo picnic kala na da bombolit so okay na no? Parang okay lang balang aton nga pag-celebrar. Kay masuffer man gyapon ni kita magka-dyspepsia kamo na dira. Hindi ka mo matunawan, magtaas ang presyon sa inyong dugo, kagaiban na pa nga mga balatian. Just 6 minutos ang nakaligada sa Nangkalasan Webes sa aga. I-check naton report ni Bombo Gracelyn Labaton because ginalantaw nga magnubo sa 5. Ang numero sang mga suspetsado nga nagpatay sa negosyante nga si Ivan Magbanwa. Dira sa may Magsaysay Street sa may Barangay Singgang Airport na nalikdan nga kagahon. Nagpa-car wash ini siya actually and then nagpauli ginsundan sa mga suspetsado nga ginapahayag nagakasanay sa motorsiklo and then dito na siya ginatiro. Actually mahirap pa ni sa nabungguan nga Toyota Vios ang Mitsubishi Mirage nga mareho ni Magbanwa ay laman na gani kay hindi kita mo na bala kadasig man nga dalagan because de dokal-dakal na nga dala na dremo. Isa sa mga dalantaw sang Bacolod Police Station 8 headed by Police Major Jory Puerto nga negosyo or sa negosyo abi na angot ang ining pagpataya sa kay Magbanwa. Because may raman sa isa man ka establishmento, may conflict bala between two parties. So ang ginkuha ang security guard, amo nga lindrin sa may security agency ni Magbanwa. However, ang gindeployan to sa mga security guard, siguro gindumtan niya amo ning tag-iya. So kabay pa sa may conflict na dara, istoryahan na lang ninyo. Kung ina siya madala man lang sa malumanay nga istoryahan na, o kung mayroon sang settlement, sa inyo yung imbolbado nga partido, amo ginaya ang the best nga imuon ninyo. Hindi nga ang tag-iya sang security agency, amo nang inyo yung inang hingabuton, amo nang inyo yung dumtanti. Anong kang tanan, abis sila sa inyo yung negosyo? Anong kang tanan sila sa conflict between you, kag sa lain man to yung party, kahit amo man lang ning ilay ang negosyo mo. Pag deployed dira sa security agency, bayaran sila bilang kabaylo sa pagbantay sa inyo nga negosyo kung sa nagka-conflict abi ka mo dira.
Tiwa man sang liwan subong nga gidalantaw nga motibo ang Bacolod Police Station 8 because halin sang nagbutang siya sila abe sang security guard sa amo to nga nag-hire sa ila ang nakabagto niya sang death threat amo ni si Magbanwa. Tisuro sa mga nakakita dira sa insidente. Mayara sang mga suspetsado nagaangkasanay sa duha gidya ka motorsiklo. Tiyan nagagwa subong amo man ni di lang nga siling yung atong nagkakasanay sa isa ka motorsiklo, amo lang to nagtira sa kay Magbanwa. Update from Bacolod Police Station 8, Bombo Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Bombo Early nagapabilin nga may kaangtanan sa negosyo ang motibo sa pagpatay sa kay Ivan Magbanwa ang biktima no sang pagpangluthang sa naligad lamang gabi dira sa may barangay Singkang Airport. Sa update naton sunay may ara na sa mga footages o kung CCTV footage nga nakuha to sa mga kapulisan only that kinapa-enhance pa nila ang video o kung na footages kay hindi maklarohan ang gunman. Mamorli nakasuksok lang sang kalo. Wala ko nung sang tabo ng iya sini nga nawang ba't hindi pagid klaro no kung ano gid ni siya nga profile. Sa investigation nila bali more or less 5 ka mga tao ang suspect sa pagpatay kay Ivan kay except sa motorsiklo nga ginsakyan sang gunman mamarling era pagid asang nagasunod nga salakyan no kag may isa pagid ka motor. Grabe ba? Grabe nga paniguro ba? Panigurado ba? Ano gid no kag ang gunman nga ini halin siya Bombo Erlin sa salakyan. Bali, sa passenger seat, according kay Police Major Jory Puerto sa ila sining investigation. Kag may driver lang yan, no? So, sang tiuna nga luthangon ang victim, nanaog ni ang gunman, ang ara sa passenger seat nga lalaki. Kag amo ni siyang nakakalo lang. No? Nag-angkas ni siya sa motorsiklo nga amo na ang sunod git no para nga luthangon ining biktima dalasang iya sini nga salakyan nga Mitsubishi Mirage kag mula labot sina may ara pag isa ka motor no may angkas duwa ka bilog tawo nagakasanay so mambata nga more or less 5 gid ka bilog ang suspect kag napadulong sila pa barangay 35 after nga kuha nila or matiruhan ining biktima mo Berlin. Okay. So, subong may ara nga grupo nga ginatumbok ang Police Station 8 kay hindi pa man pwede ma-divulge ko ano ang salakyan o klase nga salakyan ang nagasunod na sa biktima kay according kay Police Major Jory Puerto ining isa ka salakyan nga nagasunod color itom siya. Tapos isa ka motor nga halin ang kung sino naglalang biktima ra nangadaan ang motorsiklo nga ina mali mga spotter na sila Bombo Erlin. So nagatawag na dito sa kuha na din nagasunod. Yes, nagasunod na. Hasta nga naglabot na dito 50 meters away from Barangay Singkang Airport nga pangalan welcome na Barangay Singkang Airport na naglungtad ang insidente. Okay. Sige. So pamatiyata ang pahayag sa Station Commander sa Police Station 8 si Police Major Jory Puerto. May mga CCTV ito na kuha. So, nakita namon nga hindi lang sa motor ang nagabantay kasi hero ni si Ivan. May isa pa kasalakyan na backup. So, prior sa incidente, mga halos isa ka oras ang bantay nila. Isa ka dito sa nila ni Ivan. Tapos paglabay mga alas 11:30 ang ilang gitawin pagpakasto sa 35 sa Barangay. Enhance pa namon ang mga CCTV na kuha namon para makuha ang plate number sa salakyan at sang itsura sa gunman, ang gunman sa ang backrider na nagtiro. Wala face mask, wala helmet. Pero may tamo niyang nawong. Dokalo lang ito ba? Pero ginakuan pa naman sa CCTV ginapainhas naman sa mga IT.
Wala siya sang face mask or bonnet. Kaya kalo lang siya. Kalo lang gid. Kaya rin sa front seat sa salakyan, kung sakay mag-angkas paglabay sa victim. Kung sa front seat sa salakyan ka mag-angkas ka. Sunod. Okay, so isa lang gid ng zero, sir. Itong backrider lang. Okay. So, ang iya sininga na medyo kitanan sa CCTV. Ang IT pa to kay pila ka daw alis sa kauras ang nabay-labay nila. Pero gina-enhance kay IT. IT lang ang makabalo paano nila i-enhance na sa May helmet siya. sa helmet. So, ang nagpa-autopsy na sila or post-mortem? Nagpa-autopsy itong bangkay. Ano ang resulta sito? Wala naman kay ginano pa sa mga investigador kung ang resulta sa postmortem. May nadugang motibo sa initial na motive. Business kaya po. Negosyo. Wala diya kaltanan sa illegal na droga. Wala pa naman ginakuha ng droga na kay sa negosyo siya ang nagsugod ang threat niya. Okay. So, ang mga suspetsado, wala ka pa may nga person of interest sa direct? Kagapon pa naman sulod sa bilang ma'am, may ginatumbok na kami ng grupo. Ano klase nga salakyan, sir? Black. Hindi ko lang ano. Basta may salakyan na upod. Oo. Nga kailangan na sulod salakyan? Ang driver, ang passenger sa driver seat ng salakyan amo ang nag-angkas sa motor. Pag nag-upod sa motor kang muna nag-tiro. Pag mag-escape nila after the incident, upod mo sila? Oo. Sunod mo ng salakyan din to. Bakit ka sa crime scene ng salakyan? Nga may salakyan pag niya, anong purpose nila? Ati ba siya salakyan mo itong spotter, mo ito ang nagtudlo nga amo nga salakyan amo ng tirawon. Okay. Minugang ako. Kabay pang mag-opera nga amo ng mga gina-interview. Kaya may ara kami ginakuan nga daw pa ilok kayo sa pulis. So, daw may nabalaan siya pero daw kabudlay sa pagkitaon. So, ang ginaano din ng mga tao, tanan nga nagsunod sa victim, tatlo, no? Ang salakyan, ang sa motor, daw naisip ko daw 5. Ang salakyan sila, tatlo? Posible 3 sila. Kaya may motor pa ng isa mo, 2 ka motor ang balik-balik. May spotter sa pinalinan, lain man niya nagtira yun. So, 5 tanan, more or less. More or less 5. Okay, Mamo Grace. Yes, Bomberlin. Grabe, no? Pero tingnan ang ilang pagplano. So, planado, gid niya ang insidente, meaning dugay naman nila ginadumtan. Yes, amo na Bomberlin ang nagapakita sa investigation ta nga dugay na gid, no? Nga pay plano balapat yun ini ang biktima kay according sa pila nga interview naman bigad nga may death threat na gani. Oo. Mamo Grace, thank you, Gid. Yes, Bomber Erlin. Ini si Bomber Grace, din naman nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton na nagadugang ang mga shooting incidents nga dapat sulbaron sa aton sa mga otoridad sa nga tinalikdan nato ganing mga tinuig kalabanan na sa tuway pagidaya sang kasulbaran na sa subong because why man sa nga natumod ang suspetsado. Pero tingnan nato ganda na nato na dira sa Maya Bacolod Police Station 8 kabaya pang maagom man niya sa biktima ang hustisya sa sining hinali nga pagkadula hinali nga kamatayon matapos sa ginatiro ining si Ivan Magbanwa dira sa Maya Barangay Singkang Airport. 28 minutos sa nakaligad sa tanang alasan wava sa aga pagbalikan nato ng aton na nga pagpanglugayawan sa bilog nga sa iban nga bahin sang kalibutan para nga ibaloon ng ilan sa nga selebrasyon sang Paskwa.
Or okay na ta, Bombo Mike? Sige. Magabalik ang palatuntunan, Bombo Hanay Big. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang Progid. Ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sang DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan hagod nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag 39 minutos sa nakaligad sa Taranggalas San Juan sa aga. Pabalik na sa aton sa pagkapangalagad rin sa palatunturan Boboharay Big Time. 15 días na lang banwa na bilin nanda sa adlaw sang Pasko.
Ato na nga pagalilion kung kamusta ang selebrasyon sa iban nga mga pungsod sa nga Christmas. Kaya kanamo sa mga kotoran nato nga dito nga mga Pilipino. Kita nagpasalamat gida sa ilang oras. Kamusta ang selebrasyon sa Canada? Darigid lamang sa Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halangdumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lungsay. Advance Merry Christmas mga kabombo all over the world. Subong nga aga, kadto naman kita sa isa ka lugar sa kalibutan nga tubtob subong nangin uso pagyapon ang pagpakabit sang medyas. Ilabi na gid sa mga kabataan nga nagabutang sang stocking sa ilang fireplace, sa pagpati nga butangan ni Santa Claus sa mga regalo, sa paglabay sini sa Christmas Eve. Well, amo ini mga kabombo ang pungsod Canada sa North America. Kangay man sa katupad sa mga Estados Unidos, kabahin sang Christmas decoration sa mga Canadians amo ang Christmas stockings sa ila chimney wall, Christmas trees, colorful lights, iban pa nga mga dekorasyon pang Paskwa. Nagpatinad sang kultura, nagapasundaya. Nakahibalo bala kamo kung ano ang main Christmas meal sa mga Canadians? Well, mga kabombo, amoy ni siya ang roasted turkey nga may dala nga vegetable sa kilid, kag tanan nga mga trimmings sini kaangay sang mashed potatoes. Sa Canada, padayon ang pagpati sa mga kabataan na diri nga si Santa Claus amo gid ang tagdala sa mga presents o kon regalo. Kagkabahin sang Christmas Eve happenings, amo ang pagbukas sang isa ka regalo, kag ang nabilin nga mga regalo pagabuksa naman pagkaaga adlaw sang Paskwa. Sa karon ang Canada nga ang capital city amo ang Ottawa, mayara sang populasyon nga nagadangat sa malapit 39 milyones. Kaga sila ang ginapabunuan sa ilang monarch nga si King Charles III, ang ilang babae nga Governor General nga si Mary Simon, kag Prime Minister nga si ang Hank Justin Trudeau. Canada is religiously diverse, encompassing a wider range of beliefs and customs. Apang base sa ilang konstitusyon, ang Canada nagapati sa Diyos. Nagang ilang monarch amo ang ilang defender of the faith. Canada has no official church. Freedom of religion is constitutionally protected right. Duha ang official language sa Canada, ang English kag French. Siyempre, Merry Christmas! Sa French, sila nagatinamyawanay sang Merry Christmas. Joyeux Noel! Joyeux Noel! Direkta sa Ontario, Canada, yara sa piyakalinya ginapasalamatan naton. Bombo correspondent Ferdinand Galila. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga, advance Merry Christmas! Mayong aga, Bombo Erlin, kag advance Merry Christmas, kag mayong aga man sa tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Dire subong nga sabon sa medyo mabulubog na ko na aga no ka namin na ipamurong ko at bala. Kamustang temperature dira sa inyo, sir?
Bombo Arlene, subong -4 diri Bombo Arlene. So Tugnaw. perte ka tugnaw. Amo gani ari ko sa likod sa fireplace namon para Makapainit-init ka, sir. Anong oras gani dira subong, sir? ang oras sa Bombo Arlene 8:45 kay nag-daylight saving time kami effective December 1. So advance kamo da 13 hours. 13 hours lang. Okay. Sir, subong nga kay 15 days na lang ang nabilin. Do ka sinadya naman na dara, sir, no, sa Canada. Paano mabi sila ragway kung paano kamo magselebrar dara sa Pasko? Ano man diferensya man diri sa aton sa Pilipinas? Bombo Arlene, diri sa Canada, ang usually ginahimo diri Bombo Arlene, no, sang mga either Filipino community, naga-invite kami kag nagatipon sa isa ka lugar para sa isa ka Christmas party. Kag amo na Bombo Arlene, naga-patnak-patnak, may litson man. Ang litson hindi gina siya madula. Pero diriya sa balay, gina-practice namon ang combination sang Canadian kag Pilipino. May ara kami turkey. Pero medyo may litson man pero gamay lang. Tapos may ara nga fruit cake kag mashed potatoes kag ara gid ang bihon, mga spaghetti, barbecue kag madamo nga mga prutas. Anong relevancy ng sir, sang turkey nga do mayara gid dapat na siya sa inyong Noche Buena? Bombo Arlene daw ina siya nga paghanda sa Canadian way of preparation. Bali daw na anda na gid na siya Bombo Arlene daw prosperity lang Bombo Arlene, no, sa pagkabalo ko ang ang turkey. Kag usually Bombo Arlene sa aton sa Pilipinas, ang practice naton once there is a celebration, lechon gitaya. Ang lechon as much as possible nga may budget, hindi gina siya madula sa lamesa. So diri sa Canada, in Canadian way naman of celebration, turkey naman ang ila ara sa lamesa. Oo. Mga tagpila na siya, sir, kung diri abi sa aton sa Philippine peso? Parehas sa naligad, last week, nag-advance grocery na ko Bombo Arlene para sa Christmas kay kamahal man sang presyo diri. So, siguro ang nabakal ko nga turkey nasa 20, mga nasa $800, isa na siya kabilog nga turkey kag may ara na siya stuffing sa sulod bot silingon do may ara na siyang mix sang vegetables, tinapay daw, kumaga ang na-picture out mo ang kasaba pudding pero do iban lang siya nga style tapos ginabutang na sa sulod sang tiyan sang turkey. Okay. Kag ginaluto ang turkey depende sa kadakoon. Usually it takes mga 3 to 4 hours ang pagluto sang turkey. Upod na ang stuffing niya sa sulod. Nga ang stuffing niya amo na siyang isa man ka dish nga ginahanda sa Christmas kag sa iban man nga mga celebration. So gina-oven na siya, sir, or ano man? Yes, correct mo, Borling. Gina-oven na siya kag gina-check lang na siya naman kung may ara na sa nga target nga temperature kung luto na siya sa sulod. But it takes usually 3 to 4 hours ang pagluto sang turkey. Depende sa iyang kadakoon. Wala na dapat, sir, nga potahe, no? For the turkey. Yes, for may turkey siya, may ara mashed potatoes, tapos may ara man mga apple pie, pumpkin pie, may mga salad. Of course, hindi madula ang wine, beer, kag ang mga, kung anong hilig mo, whiskey or scotch. So, pero as kami din nga sa balay or sa mag-Christmas party, as I mentioned, usually, diri sa balay may turkey, pero pag ara na sa Filipino community, pag Christmas party, wala na turkey, lechon na ang ara sa lamisa. Oo. Ang lechon niya, sir, ginabakal nyo na lang niya, no? Bilog. Bombo Arlene, may classification sang lechon, no? May ara nga isa ka baboy, do deep fry siya, pero hindi na sa Filipino style nga pagluto. Pero kung sa Filipino, kag nga manog lechon, daw parehas man sa dira sa Bacolod nga makita mo ang pagka-crispy kag kanamit basta Pilipino ang mag timpla sang lechon. Okay.
Sa December 24, may mga gift naman dira sir, no? Pag open sa gift sa inyo, abi. May mga kabataan ka sir, no? Yes, Berlin. Actually, Berlin, depende sa, usually, let's say, may work kami ni Mrs., let's say 24, so ga-advance na kami family dinner, mga let's say 22nd or 23rd. Tapos sa mga friends, abi, mas schedule kami ahead of time, let's say mga ara, nasa sa 15, 18, 19. Ang mga, though the same thing man sa mga Canadian dere, usually either 22, 23, or 24. Some of them 25 gid. Gapululi na sila Berlin kag daw nakita ko Berlin daw the same tradition sa dinner nga kompleto ang family, but ang pagkalain ng daya sa Pilipinas masadya gid daya sa Pilipinas kumpara dire. Kay dira abi sir, may ubra gid kamo yamo no. For example, abi imo sa ospital ka, may ra gid kamo nga trabaho. Pero kung bisan way ka pa man niya sir sa lain ka biya nga trabaho, may duty gyapon. Wala na Berlin, parehas okay. Holiday na ang 25 Berlin, no. Holiday na siya, balik Christmas Day na ang 25. Kagang 26 amo na sang ginatawag nga Boxing Day, kumbaga mga dagko ng mga discounts ang mga balaklon, let's say ang mga TV na mga 50% off na, basta mga sapatos, mga dagko na siya nga mga discount. So sa Christmas wala gina siya holiday, gina siya except sa mga first responders, sa mga police, firefighters, mga paramedics, kag mga nurses, doctors, abi. So ara gina sa trabaho. Grabe nga pero mga schedule sales, na sa no? Berlin. No, mapili ka kung diin imo gusto. Kung first responders ka, ano imo pilion? Gusto mo mag-off sa Christmas or sa New Year? Oo. Ti ano ni sir, maka white Christmas ka mo subong. May snow, ano man. Ang subong Berlin, ang advanced nga weather network, daw medyo malabo ng mga white Christmas, pero matugnaw po Berlin, no? Pareha subong as we speak, -4 subong, so satwa, nagwa kwagina, way ko nagdugay, siguro mga 2 to 5 minutes lang ko, kay daw puwerte, gid katugnaw. Kag wala daw kagina paglibot ko, isa lang gid katawo ang nasugata ko sa 15 to 20 minutes ko nga walk, bala daw exercise naman. Lingko daw mapuli na ko, hindi ko kakwa na. So amo na bundle up Berlin, kinanagid mag bundle up kay grabe katugnaw sa gwa. Pila dapat na sir ka sampaw imo bayo? Subong ari ko sulod, may fireplace pa. May ari ko subong pang basketball sa sulod. Tapos ang akon nga sweater, tapos ang akon nga jogging pants ni Berlin, no. May ari pagid ko ni sa itong pagid siya nga tights, no. Oo. Kay perte katugnaw. Pero tugnaw man gyapon sir, no. Pero namin ni sir kami okay. Kakalo sir, ma-cover imo nga ears. Pag nami Berlin kay may fireplace di sa balay. So maliban sa heating namon, heating system, may fireplace pagid kami. So daw dako gid nga bulig when it comes sa support para sa init. Kaso lang syempre talagsama na ni Christmas time. Pero ang correct. Bill after sinagasaka man. Ano na siya sir? May kahoy na siya sir? Ano nang fireplace? O may ginasindihan nyo lang na? Wala siya Berlin, ang kahoy na siya. May ara man fireplace na kahoy gid. Pero ini siya daw design na niya nga kahoy, pero kuan na siya natural gas na ang ka-support siya kung baga kung tira sa aton gasol. LPG. Pero ang LPG ang sa aton diri Berlin, no, pipeline na diya Berlin. Okay. Suportado na di bali daw pinaka main na di Berlin daw bilog ni siya nga Canada is bilog nga Ontario. Maliban lang sa layo-layo na gid nga mga town, may ara connection sang natural gas. So liquefied natural gas na amo na sir nga nagadako man ninyo balayran. Correct Berlin, sakto gid kadako kay tubo subong nga panahon do kamahal na gid. Ano na siya sir? Dapat bilog na siyang adlaw, nagasiga lang na, nagandar lang na? May ari ko control sang room temperature din sa balay. Kung ma-reach ko ang around 22 to 24, gina-off ko na ni siya. Tapos ang isa ka natural gas nga daw makina nga ginagamit din namon, amo na siyang ginapandar din namon. Gandar, pareha subong as we speak, gandar ang makina nga natural gas man, plus
Ang fireplace nga ginaon ko kay -4 subong. Kay otherwise, Bomber Erlen, let's say kung hindi mo siya masuportahan ang imo balay sang ini nga heating system, maguba ang imo nga mga tubo, makrack na siya, mawasak na siya. Correct. So, Sa katugnawon. ang matabo, ma-flood ang imo nga basement kag ang imo nga maguba ang imo mga plumbing system. Okay. So bali sir mo na siya naga-explain kun winter nagasaka man ang demanda dira sang energy or electricity sa inyo because of the heating system. Correct, Bomber Erlen. As for me, Bomber Erlen, winter time is the most expensive time of the year. Pero okay lang. Once in a while man lang. Christmas the most wonderful time of the year. Ini siya sir pagid most expensive time of the year man na para sa inyo. Basi may tamyawan ka diri Sir Galila, sir. Maayo lang nga pagpamati sa akon mother-in-law nga si Merna Branya kag sa akon nga sister nga si Pinky Balo dira sa Talisay City. Kag sa Team Bombo Radio Bacolod, Merry Christmas sa inyong tanan kag sa tagpalamati man sang Bombo Radio. Basta Bombo number 1. Okay, madamang salamat kaya Bombo correspondent Ferdinand Galila sa Liwata. Thank you gid sir kag advance sa Merry Christmas sa dara sa inyo sa Canada. Sige, from Ontario, Canada, Bombo correspondent Ferdinand Galila. Wag gid siya nagakuana sa ato no, nagadinalog sa pagatag sa mga updated diri. Thank you so much sa aton nga mga Bombo correspondents. Diri gid lamang sa Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa Liwata, 15 diya sa Banmarabilin, antay sa ngadlaw sang Pasko. Sa mga pungsod na tuod nga nag-eksperyensya sa nga winter season, amo maning pinaka mahal. Kaya ngila sa nga heat or nagadako ang demand sa electricity, mga demand sa heating system. Parang sobrahan na tuod ka inang ma-freeze bala mga tubo bala. Nagkalawasa ka nagaresulta sa pagbaha sa pilasan ng mga pamalay. Amo na kinahanglan na inang maano gid nila nagasaka man ang konsumo sa electricity. Sa Liwata, advance Merry Christmas sa aton na siniya tanan. Amon ning adlaw para sa pagkinalipay sa nga tagsa kaga syempre ang paghirupay. Sige, 4 minutos sang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Okay na ta? Sige. Oo. Sige. Balikan na nato ng awarding ka sa ato sa ning winner. Dari sa ato na sa ning promo sa 1-2 panalo part 21 na promo ng Bomba Radio and Star FM. Para na kita sa week number 3. So balik nga award nato na sa buong premyo ini sang uli naton nga winner para sa week number 2 kay sugod sa Lunes. Amo na ni ang aton nga week number 3 sa aton nga daily draw sa 1-2 panalo part 21 promo ng Bomba Radio and Star FM. So pwede pagid kamo nga makapalaga sa yung entries para sa week number 3 tubda bala sa 12 karon sa udo dire na ninyo ihulog sa aton nga studio sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Direkta sa Studio B, Bombo Dennis Rubica. Come in. Yes, Bombo Orlin, live kayo na sa Studio B. Ari matot sa ni katapusan nga winner kahapon, Friday, December 9, sa ato sa ni kaduang semana sa ato pagpanagdag papremyo sa 1-2 panalo part 21 promo. Ready before 8 o'clock, ready si Ma'am Gloria Casipi sa Banwa sa Murcia. Aga pa sa mag-claim siya sa nga padya. Ma'am Gloria, good morning. Good morning. Kamusta? Okay lang. Ano oras na ito nagalin sa Murcia?
quarter to 7. Quarter to 7. Lapit mo lang no? Before 8 nakabot na siya, no? So nabatian mo kagabi mo nga lang ginawag. Oo, nabatian na mo sa magulang ko. Motirga no kagito sang nabatian mo ngalan mo ginawag nga last winner ta kahapon kay ngagaw ka pa Friday. Ako ya, galanta ko TV. Ang magulang ko ang pamati sa radyo. Okay na. Subong first time mo nga daw sa Wanto na? Wanto pa 21 promo? Oo, first time pa. Last week, second week, way ka daw? Na, perfect. Ay, na po, kanugon to tani, no? Sige lang Tiya, rewa. Kung imo ginaya ko nagligad to, ay kingagaw, subong niya ngagaw, gid. Okay. Ano na ang premyo mo? 500 pesos cash, kag 500 pesos nga worth sa groceries, no? Nabutang ni sa mabakod, no? Mapuslanon nga baldi sang Orocan, no? Ari ay, ang imo ko ay 100 pesos. Be, humlad palad, be. Duwa ka, kung mahulog na karon isa, kanugon, ha? Una nga tag! 100. 100 pesos. 100 pesos. Dugangan sa kapanid. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 Ikalima. 500 pesos. Bako, manang 500 pesos mo. Anong tana ang 500 pesos? Ay, bakal ko ni uli for proper purchase para makahulog ko sa dasol. Matitip ka mo di, may dala ka nga entre? May ara, gapon may atumang ko to gihulog About sa Marcia. terribly, no? Damo-damo. Ano obra ni Nanay Gloria? Wala, sa balay lang, nagasagod-sagod baboy. Gasagod-sagod baboy, ga part-time mo entre. Terrible. Tanong taning ko si Rita, oh? Manug birthday ang bana ako sa 17. 17? 17 manug birthday siya. At May luto. may kuwano sus may luto na siya sulbar ng lulutoon sa birthday ni Mister. Tamiwa, Mister, mati to? Gapamati gid sila. Tamiwa, may panamyato sa Murcia kag pagpangagdabe. Kung may gana man kamo da pag intra sa 1 to panalo. Intra man kamo para makadaog man kamo pareho sa akon. Para may paaboton man kamo. Si Mr. Tamiyobi, advance sa birthday, di pa mati? Siyempre. Ang bana ko, advance happy birthday sa December 21. Ay, December 17. 17, wag na pala. December 17. Tinato na rin ako atong lutoon sa Pasko mo, sa birthday mo, sure na? Ari na sigurado na gid niya. Sino ngalan ni Mister? Nestor Kasipi. Nestor Kasipi, ba sigurado na solve na ang lulutoon sa kuana sa birthday? Okay na? Okay na. Why na ko utang? Why na? Okay, ara namin kami sa Bomberlin aton nga winner kagabi. Last winner naton sa kahapon si Ma'am Gloria Kasipi sa Banwa sa Murcia. So Ma'am Gloria, congratulations. So direkta diri sa Studio B. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Kolabo sa aton nga tiyampo diri sa Paratontoran, Bombo Haray Big Time. Iban nga mga informasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Dirikit lamang sa matudtod nga numero 1. Updan kita sa Lunes sa Mauman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio! Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa katong matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sano ka maabot? Basi sa madason nga adlaw. Ang maayo man. Si Lola Armina, kaupod mo man bala siya papauli? Matinir man bala kamo diri? Ako lang mapauli doon na. Hindi na makaupod si Lola. Kagdila na ako matinira sa isla for good. Pero, ane ka? Ano tong siling mo nga hindi na makaupod si Lola Armina? May natabok bala? Sugiri ako. I'm sorry, Joshua. Okay lang ako doon, ha? Nabaton ko ng tanan. Nakapahuway na si Lola sa ginapatyag niya. Hindi na siya mabudlayan pa. Nalipay ako nga makapauli ka, Josh. And condolence, ha? Salamat.
Ginasikaso ko na lang ang dapat nga sikasuhon diri sa ospital. Ipa-cremate ko na lang siya. Pagkatapos, dalawang ko lang pauli ang iyabo. Sige. I'll see you in a few days, okay? Okay. Bye. Bye. Wala na si Lola Armina. Pero nanginbahin man siya sa kabuhi ko. Kani hindi ko malikawan. Nga hindi ako magbatsyag sa kasubo sa kamatayo niya. Kaginasubuan man ako para kay Josh. Tungod palangga gid niya katama si Lola Armina. Nagdako siya. Kag natubuan sang buot si Josh. Nga si Lola Armina ang kaupod niya. Ay hala. Nalipat gali ako. Kinahanglan ko pagli nga pakauno ng akon kuring. Nag-obra gid ako. Agod nga makasupot ako sang kwarta. Para nga makabaka lang ako sang kuring nga ini. Nakahibalo ako. Ngatagan man ako sang nag-adoptar sa akon sang kuring nga ini. Apang mas ginpili ko nga sa kaugalingon ko nga pagtingwa maghalin ang kwarta nga ibakal ko sang kuring nga ini nga amo ang kalingawan ko. Makadto ako sa kusina. Ihanda ko ang pagkaon ni Marcia. Marcia? Marcia! Ay, sa diin na balang kuring nga ato man? Anay ka? Basi ko naglagaw naman siya sa gwa? Ay, malakat ako sa gwa. Ay. Marcia! Marcia! Oh, hindi. Ang akon kuring? Ato sa piyak sang dalan. Kag nagapungko siya sa may gutter. Kag kaupo niya ang tigulang nga babae. Anay ka? Daw kinapangilala ko siya. Ara, nagtulog siya sa akon kag nagayhom. Una ko siya nga nakita. Sa tong first year high school pa lang ako. Pero ginapawalaan ko lang siya. Kay wala man siya nagapalapit sa akon eh. Pero sining karon lang. Masami na niya ako nga ginasunod. Bisan diin ako magkadto. Makita ko gid siya. Kag makita ko nga nagatulok lang siya sa akon. Na-report ko na gani siya isa ka bes sa pulis kay siling ko. Stalker siya. Apang suno sa pulis, wala ko no ako sang dapat nga kabalakan. Kay makalilingaw ko no ang tigulang nga magtulok sa akon. Kay kanawunggid ko no ako sang iya ginaatipan sadto. Apang may lain gid ako nga nabatyagan bisan sa iya panulok. Daw kasubong bala nga may sikreto siya sa iya pagkatao nga wala ko mahibalaan. Ka-word sa iya ah. Daw nagakairita ako sa iya. Matabok na lang gani ako sa dalan ah. Apang madistansya lang ako sa iya. Marcia? Marcia? Ay, ari ng pagkaon mo, oh. Oh, ba? Naghulag matuod siya. Apang wala siya nagpalapit sa akon. Sa baylo, ginkaros niya ang iyako ko sa bati isang tigulang. Ano palang ginpakaon sang tigulang nga ini kay Marcia man? Nga daw naghagop ini sa iya.
Ginhakwat niya ang kuring ko. Kag nagpalapit siya sa akon. Ari na siya agalon. Agalon? Ginatawag niya ako nga agalon? Kuwaon kong kuring ko. Abi, Nagahilapit na ang imo pagbalik agalo. Ano palang ginapanghambal niya? Buang gid sigurong tigula nga ini ay. Ang binhi nga ginhatag ko, nagatubo na ini sa imo. Mas madali kung tani ang pagdako sini kung wala mo lang ginakontra. Batunon mo sang lubos ang matabo dura. Batunon mo! Kalain sang kadlaw niya. Nagapala nindog ang balahibo ko. Ay, malin ako diri. Masulod ako sa balay kag magpanirado. Hari naman. Hindi ko naman malikawan nga magsakit ang akong tugan. Aragay. Tagsa nga makita ko ang among tigulang. Nagkasakit ang akong tugan. Aragay. Kagsa hinali. Natugtuman ko ang mga laragway nga sa akong damgo. Aragay. Hindi. Hinali lang nga nagsulod sa akong kaisipan ng laragway sa isa ka babae nga nagakarab-karab ang lawas niya. Nagsingkit siya sa kasakit. Tungod ginalamon sang kalayong lawas niya. Puno sang kaakig. Kag nabatyagan ko ina sa kasing-kasing ko. Nga kasupong balang nga naagyan kong amo nga balatyagon. Kag ako mismo ang nagakasunog. Nauyatan ko sang hindi hungod ang pindan sa akon kalintas. Nga ginregalo ni Joshua sa akon kaadlawan. Sa tung high school pa lang kami nga duwa. Kag wala ako makaibalo kung saan o nagsugod ang pagdayaw ko kay Joshua. Habang isa kahapon sila, sanggin hapit ko kay Chin ang libro nga ginhulam niya sa akon. Dito sa kapihan nga ginaobrahan niya. Wala pa kita ko nalipat sina. Ay, hala, kagwapo git sa iya. Kag feeling ko, na love at first sight ako sa iya eh. Oy, Duna. Aha. Cute siya, no? Ha? Sino ba lang inatumod mo? Sino pa? Kundi ang crush mo? Oy, kag sadiin mo naman nakuha ang ideya nga ina. Kag pwede pala, hinaya lang ang tingog mo. Kay basi bala kung may iban nga makabati sa aton, makahuluya. Sino ang nagchismis sa imo nga crush kong lalaki nga ina? Basta lang may nagsugid sa ako na.
Sino gani nagsugid sa imo? Siyempre, ang mga mata mo. Ano? Magabiyang kita doon. Kagula ka sa malikom sa akon. Oh, come on. Nakita ko kung paano mo siya ginhimutaran kay na, no? Kag sa iban pagid nga mga kagayunan. Kung makita mo si Joshua, wala ka na sa iban pa nga makita, kundi siya na lang. Exaggerated ka man, no? Denial. Man kung pwede lang siguro nga matunaw sa panulok mo, kay na pa sa nangin mansya sa salog mo. Kagkaina pa ko nagambal dire, pero doon nagahambal ko sa hangin. Oh, hala. Nagapamati ko bala. Sige, be. Ihambal be sa akon kung anong nabatian mo nga ginahambal ko kay na. Nga nagtindo ka, ho? Kinahanglan ko na nga maglakat. May buluhaton pa ako nga mga assignments, no? Nugay na, malikaw ka naman. Kaya nga, nagabutig ka. Hindi, Anong hindi? Sige na, kaya mabalik naman ako sa obra ko. Tapos naman break ko eh. Sige Bitbiton ko na lang ining cup nga nasudlan sang kape. Imnon ko na lang ini samtang nagalakat sa gwa diri sa kapihan. Okay, bye. Bye. Balik dun ko abing crush ko antes ako maggwa diri. Ay, hala. Kakyot kid sa iyo. Maggwa na ako diri Ouch! Ay, hala. Nag-alwak ang kape. Kag nag-agsik sa blouse ko. Kag sa puti nga uniform sa nabungguan ko. Sino pala ang... Ay, hala. Si Bugs. Bullshit! Bulag ka bala? Bulagin ka pa niya si Bugs. Tapos kita karon. Let's see ka. Gintampa mo ako? Ha? Gintiklod mo ako? Ano ka? Manakit ka sang babae? Si Joshua? Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Unang hatag! 100. Ika-2! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5! 500 pesos. Kag 500 pesos worth of gift pack. Ako si John Ray Parcon, taga Barangay Panokoy, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag worth 500 pesos nga gift packs alin sa Bombo Radio kag Star FM. Madamo nga salamat. Ang 500 pang tigana balon sa mga bata kag bakal bugas sudan extra. Kag sa mga palamati dira pagintra mo kay base isama mo sa magdaog sa 1-2 panalo sang Bombo Radio kag Star FM part 21. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang na naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Sorry ha. Gusto ko nga mag-apologize sa imo, Jaya. Nagpangako ako nga madiner kita. Nagpangako ako nga tawagan ka, apang wala ko nahimo. Okay lang Hindi na kinanglan ang patahag mo. Kinahanglan gid, Jaya. Gusto ko nga makaibalo ka sang rason. May emergency meeting kami sang nagligad. Kag sang Lunes, nagabot ang sister ko halin sa iba niya pungsod. Kag nangin masako ako sa pagbulig sa iya sa mga kinahanglanon niya para madala pa balik si Jan. Ay ho, gali. Ginhatagan pa gani isang farewell party si Jan sa mga classmates niya, hindi bala? Ato ditong sister ko, wala bala ka mo nakasugilanon? Oh, wala. Nga man. Nag-attend ako sang seminar for first aid. Amo gali? Napatawad mo na bala ako? Ha? Napatawad sa ano? Nga wala ko nagpanawag sa imo. Wala ini, Benji. Kag isa pa, ari ka naman hindi bala? Sa mga tinion niya ni. Nagapangibabaw nga akong kahidlaw. Nga makaupod liwat ang babae ngayon ni. Kasi pagpati ko, napatay na sa sulod sa malawig na panahon. Hindi ko na siya pagsugiran. Ang halos tanan kong ation. Ginusi ko sa pagtukib sang iya matuod ng pagkatao. Oh, ano ba yung lalaki niya ini man? Doon nagkakaurungan siya sa akon. Kag wala gid siya huluhambal, oh. Benji, okay ka lang? Hoy! Ha? Anong siling mo? Naano ka? Nga hinali ka lang nga nagkakaurungan, aw? Kwan.
May hinali lang nga nagsulod sa una-una ko. Daw may nakita ako nga natingalahan ko sa nawong mo eh. Sa din mo gusto nga magkaon? Ano? Ginaimbitar mo ako nga magkaon sa Guasubong? Oo. Nasutso pa man lang eh. Kag sigurado ako nga wala ka pa naman nakapanyapon. Paano ka nakahibalo? Daw masako ka sa pagpamalansya eh. Ay, oo, matuod no. Well, makahulat pa man ako. Basta ka makatapos ka. Bisan makaon lang kita dira sa malapit lang. May mo kita nga makakadto sa mas manaming lugar sa madason nga kahigayonan. Ay hala, may madason pagid gali? Sige na, padayunan na lang papamalansya mo. Ay hindi na Husto na ini. Madama pa man ako sa masuksok dira Kagisa pa, daw ginakapoy naman ako eh. Oh, sigurado ka bala nga gusto mo gid ako imbitaron sa gwa? Sigurado gid. Ba, sa din ang telepono diri sa sala. Daw wala man ako sa nakita. Ang phone mo gali nagaring. Ay, madali lang gid Ay, hello? Nay! Okay lang ako oo. Hindi ka magkabalaka, Nay. Kagpalihog hambal kay tatay, nga wala sang problema dire. Okay, Nay. Salamat, gid. Bye. Nga blang naging tabunan mo sang trofilo ang telepono mo. Kakwan May nagapanawag abi nga kun kaisa, kun sabton mo. Wala man nagasabat. Kun kaisa naman, wrong number. Nagakairitar ako Ilabay pa kung may ginaobra ako. Kagdisturbo, usik lang sa tsimpo. Amo bala? Sige Masulod anay ako sa akong kwarto Mailis lang ako. Sige. Mahulat ako dire. Gaab papauli mo ako, Hilda. Nag-enjoy pa gani ako sa akong bakasyon. May dako kita nga problema, Merto. Ano ina? Buhi si Jaya. Nabatian mo bala ako? Oo nabatian ko ikaw. Abig pa anay kung matindo ang pagtrabaho sa mga bata-bata mo. Nga asubong, hinali lang nagtuhaw si Jaya. Patay sila tanan. Kagwala sa mga bili nga buhi. Napilitan ako sa pagpatay sa inatanan tungod nakita nila ako sa hideout Nakilala ko sang utod ko. Ginainto ka lang sa naghambal sila sa imo, Hilda. Si Benji ang nagsugid sa akon. Kag may contact siya sa mga babae. Kag hindi siya maghambal sila kung hindi siya sigurado. Si Benji ang nagauyat subong kay Jaya? Kado nagapatay ka nga buhi si Jaya. Ginpapalagyo bala ninyo siya sang tion nga ato? Hindi. Nag-abot na ginakadlukan ko kation. Ini masami nga nakatublag sa akon. Kaniti ko pagkatulog sa Mayo. Wala ko maghuna-huna ka subong na ini maabot. Sabta ko, Merto! Wala gani ako makaibalo. Kag hindi ako pagsinggiti, Tungod panimalay ko ini. Kag wala ka sang mataro nga bastuson mako. Panimalay mo? Hindi ba lang ang parte na isang kwarta nga ginbaldog mo sa pamilya ko? Maghinay-hinay ka sa pagtikab sang baba mo, Kag halungi mga tinaga nga nagagwa sa mga bibig mo. Sa ribalaan ko, mas dako ang kwartang nakuha mo. Kag ginwaldas mo lang sa wala sang punos. Kag hindi mo kwarta ang ginpatindog ko sang balay ngayon
Nakahangop ka? Ba, nagapala mula siya sa kaakig. Daw kauno niya ako bilog. Nakibalo ako. Nadelikado siya kung maakig. Wala labot nga dako ang kita niya sa illegal niya nga negosyo. Apa mas dako ginaganahan niya sa illegal nga negosyo. Ilabi ng droga. Madamo siya sang connection. Kag hindi ako gusto nga maakig siya sa akon. Nga hinali ka lang naghipos. Ha? Ano karon kung matuod ang ginasiling ni Benji? Paano kung hinali lang mapakita si Jaya kag isugid ang matuod? Ha? Masabit kita nga duha, Hilda. Ang pamangkot kung matuod ang ginasiling ni Benji. Kibalo ka naman. Hindi ordinaryo nga tao si Benji. Ang siling pagani niya. Gabase ko no kung maging buhat ako kay Jaya nga hindi maayo. Gani hindi ini gusto nga magpakita sa akon. Tarantado kitang Benji gina. Isinigabi natin nga buhi ang utod mo. Nga nakapalagyo sa santo sa mga bata-bata ko. Kag nahulog sa pilas, kaginbayaan na lang dito agad nga mapatay. Pero nabuhi matuod. Madali na nga pahugon. Tugod wala na gani magpakita eh. Ha? Natimingan lang siguro ni Benji nga nakita ang utod mo. Pero kung makatilaw inasang hindi marisig ang pamahog. May ko madumduman pa niya nga siya gari si Jaya? Hindi bala ako dapat nga magkahadlo kay Benji? Ma-influensya ang ila pamilya. Apang problema ini sa atong pamilya. Wala sa saglabot. Gani pwede ba na? Hindi na pagproblemahi ini. Ako na bahala dira. Abayo pa siguro mainom na lang kita. Agad nga madula ang ara sa huna-huna mo. May dako pa ako nga problema, Merto. Ano yun? Dako ang utang ko kay Mr. Lee. Hindi ako makabalik sa kasino. Kibasi bala kung anong buhaton niya sa akon. Mr. Lee? Nga wala mo tayong ginsugit ina sa akon. Ako na bahala sa iya. Makigambar ako sa iya. Nga hindi ako magpasugot nga sakit to niya ang paborito kong inablos. Base ko maghinulsol siya. Gusto mo nga isugid ko sa imo, Ethel. Daw wala man Masami bala ka mo nga nagagwa sa pagpanyapon. Masami pa siya nga nagastandby sa balay mo. Nagalagaw ka mo pirmi. Upod ka mo pirmi sa pagsimba. Tapos, masiling ka nga wala. Ethel, friend lang kami ni Benji. Please lang Hindi paghatagis ang kolor ang kaayos ang tao sa ako, no? Ang silingon mo, may gusto sa imo si Benji. Ano? Kag sa ano ka naman nakasiling sina? Basta lang. Pero, aton-aton lang ini ha.
Ano? May gusto ka man kay Benji? Medyo. Ay, hala! Kiligid ako Uti, anong ginbuhat mo? Nagpakita ka man bala sa motibo? Wala, no? Makahuluya na iya. Nga aman. Aba, ako yasang una kay Roger. Torpe na siya. Kag sa nahibalaan ko gikan kay Jaya, nga amiga ko sang una, nga may ginapangaluyagan siya nga lain, wala na ko yung nag-usik sang panahon. Mas dasig pa sa kilat, gagin paagi ko sa pakusog. Over ka, ha? Matuod, ina. Husto ka. Kag nadumduman ko pa, ina. Anong siling mo? Nadumduman mo pa, ina? Ay, kakakwan. Ang buot ko silingon, nadumduman ko man ang ginhimo sadto sang kilala ko sa probinsya. Amo pala? Ay, pero ini na bagay sa edad ko nga buhaton, ina Ethel. Kay wala man ako makasigurado sang feelings ni Benji sa akon. Hindi ko siguro madala. Hindi ko siguro madala kung balibaran ako sang amigo ninyo. Malipayon ako sa sitwasyon namon subong. Sa pila ka adlaw, hindi ka na makontento sa amo lang sina. You will want more. Kag mangita ka sang bagay nga makahigot sa iya sa imo. Kay balo ka naman, wala sang kaayawan ng tao. Not me, Ethel. Mandugay na ako na anad nga makontento lang kung anong ara sa akon. Hindi ko na kaya ang mahimo pa nga matabo. Nadumduman mo naman ang natabo ng aksidente sa imo sadto? Oo. Hindi ko man na tumadumduman gitsang lubos. Apang sa gihapon, mabatyagan ko ang kasakit. Ari paghihapon. Maayo lang gani kikabuot sa mga ginikanan ko sa akon. Wala nila ako ginpabayaan. Ay, ho, gali. Nagkadto ako sa doktor kaina. Kag? Nagadala na ako. Makaangkon na ako liwat sang baby. Ay, matuod ka, Ethel. Congratulations, ha. Ate, pila na kabulan, ina? Duha na kuno kabulan. Kag excited na kami ni Roger. Kag abi mo, kung babae lang ini, pangalanan namon siya kay Jaya. Ha? Oo, Jaya. Sa sina, kung diin man subong ang amiga namon, malipay gid siya. Siguro, very special gid siya sa imo, no? Husto ka. Kag-ari gihapon siya sa kasing-kasing ko. Abi mo, Jaya. Ginuyatan niya ang kamot ko. Kaginali lang nga nagsubo ang nawong niya. Matapos ko mahibalaan nga patay na siya. Pamatsyag ko. Napatsyan man ako sang isa ka utod. Kagsugod sad to. Nabudlayan na ako magpangita sang isa ka tampad nga abyan. Nga man. Daw nahadlok na abi ako eh. Nga basi kung madula man siya liwat. Madamo ako sa mga abyan. Apang hindi ka subong niya. Tubtob nga nag-abot ka. Old flame has to die. No more tears to cry.
Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. We'll sing my Hindi man sa siguro nga taguan mo na sa sulusang malaway mo nga uniforme. Oo, sir. Madali lang. Kay ubahog ko ining akon blouse para mahapos sa imo ang pagmasahe sini. At Ilan na ba ka lalaki ang
Agis mo.